among kampyonato nga nagdangat na karon sa 5. Samtang ang France amo ang most recent champion sa giniwat nga 2018 FIFA World Cup nga giniwat naman sa Russia. Ang vitamin D mayras ang madamo nga papel sa aton lawas. Essential ini sa pag-angkon sa good health. Ang mayor nga papel sang vitamin D amo ang pagsugo sa mga cell sa aton gut o kuntyan agud mag-absorb sang calcium kag phosphorus. Ang duha ka mga minerals nga importante sa pagpabilin nga makusog kag healthy ang aton nga tulan sa kalawasan. Buot silingon, ang vitamin D nagabuli gini sa pag-absorb kag pagpabilin sang calcium kag phosphorus sa aton lawas. Our heart, muscles, and nerves also need calcium to function properly. Sabay naman sang phosphorus, ang main function sini among pagporma kag pagpatubo sang bones and teeth. Kung kulang naman kita sa vitamin D, mangintunaan ini sang pagdevelop sang pila ka seryoso nga mga balatian, kaangay sang osteoporosis, cancer, depresyon, muscle weakness, kag manginhalinan sang kamatayon kung lala na ang balatian. Makapila ka beses kung magpangapisa sa kadlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bagod may aray ini sa ini mayo nga efekto sa lawas. Apang paano bala mibuan kung masobrahan na kita sa kape? Nahibaluan nga ang 400 mg sang caffeine o kung kapin-4 katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults. Apang, dapat naman ini nga haganaganon kung makabatsyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo nga nasubrahan ka na sa kape. Ini ang ginalakipan sang pagsakit sang ulo, hindi makatulog, anxiety, kag masami nga ginanerbiyos kalakip na ang paglingin sang ulo, pagka-iritable, masami nga pagpangihi, pagpalangurog sang unod, kag pagdasig sang kuba-kuba sang dughan. Gani mga kabombo, hagan-hagan lang sa kape. Pamangkot, sino sa inyo ang may tanom nga saging nga saba sa inyo balay o kun uma? Kagaangay sang halos kalabanan, paborito man bala ninyo ang saba nga saging? Nga wala labot pwede makaon kon fresh, luto o kon bisan hilaw, pinaagi sa pagtanok sini. Paborito ini naton nga snacks kun imuon nga banana Q, banana chips, crisp banana fritters o kun turon, namit man ini prituhon, plus ginahimo man ini bilang ketchup, banana ketchup. Kag ang luto nga saba, ginalunod ini sa mga potahe, kaangay sang pochero, yum yum. Well, sa mga utod naton dira nga hindi kumpleto ang ila adlaw kung hindi makakaon sang luto nga saging nga saba, good news! Bangod tuman kadamo gali ang makuha naton nga benepisyo sa pagkaon sang saba nga saging. Ang saging nga saba ang mahimo matawag Cardava banana. Gina-classify ini botanically bilang Musa acuminata ex balbisiana, isa ini ka hybrid cultivar nga native sa aton sini nga mga pinalangga nga mga tagplamati. Sa aton si Masuki. Sa mga nakatune na sa aton sininigasigabong frequency ang 630 kHz 630 sa Lilusoan sa inyo si Tagsa Kamaradyo. Sa aton sini nga mga pinalangga nga mga tagpalamati sa aton si Masuki. Sa mga nagatune na ka nag-enjoy sa aton sini iyang live audio streaming pinaagi sa pag-log on sa aton sini official website ang www.bomboradio.com www.bomboradio.com. Gina-enjoy kita sa bugos nga Pilipinas kay sa bugos nga kalibutan. Yara man sa aton sini nga 630 kHz as always, no? Sa mabutan sa aton si Paguragwag. Ang aton sini iyang radyo nga normal nga pwede gid maliso. Para nga makapili kamo kag ma-enjoy ninyo ang aton sini iyang estasyon. Nagasigabong 630 kHz 630 sa Lilusoan sa inyo si Tagsa ka mga radyo. Sa tanan dira nga naga-idag-idag, naga-pulupungko, naga-patunaw-tunaw. Kay kung bago lang gid bala naka-ano bala? Naka-kaon, though late na ang lunch, no?
nagapatunaw-tunaw Isamta nagapatunaw-tunaw updanay kita diri sa aton sinipalatuntunan kahapon lamang mga kabombo. Sa nag-enjoy man sa aton sining Bombo mobile app sa ila sinitag sa ka-cellphone. Ang cellphone nato na kinahanglan well-equipped ini mga kabombo, no? Ang cellphone nato na kinahanglan iyari diri ang aton siniyang Bombo mobile app. Agad any time of the day, no? Makapamati ka mo sa aton si Crystal Clear nga live audio streaming sa mga naka-download sang Bombo mobile app sa ila sinitag sa ka-cellphone. Agad nga well-equipped, embedded ang aton siniyang Bombo mobile app for the Crystal Clear nga live audio streaming. Abi i-try ninyo ang Crystal Clear nga live audio streaming sa DYWB Bombo Radio Bacolod. Siyempre pa sa mga nag-enjoy mo dira sa aton siniyang Facebook Live, hello and good afternoon. Sa mga nagalantaw dira sa aton siniyang mga viewers, no, sa aton si Facebook Live kag sa YouTube channel, good afternoon, good afternoon. Sa liwatan niyang inyo alagad sa kanginan, si Bombo Jazz de Jesus Madrigal. Si Miss Jazz para lamang sa inyo sa silingadlaw sang Biyernes, no? Petsa 19 sa bulan sang Agosto 2022. Ano lang gid sang panahon, no? Kadasig sang panahon, dugay-dugay. Setyembre naman. Dali na lang gid ang first month of the Burr months, no? First month of the Burr months, which is September. Dali na lang, no? Pwede na kita dahil makapamati isang mga ambahanon, no? Nagambal gani ang iban nga, ops, Jose Marichan, hindi anay magkanta, ha? Kaya wala pa man natapos ang Agosto. No, kanta lang kung mag-Setyembre na. Of course, we're proud of our Ilonggo singer Jose Marichan. Kaya siniya mga ambahanong Christmas songs sa Chief Ernie Senato, no? Kaya siniya mga ambahanon niya ti pambansang awit during holiday season, during Christmas, mga kabombo, no? Let's sing Merry Christmas and a happy holiday. Wala pa hindi wala anay, no? Kay sa September pa. So it's the 19th of the month of August pa lang kita sa sinituig 2022. Ari anay balaho ang aton sini nga pambukas nga banon para nga makauluanwan kita, ma-tune in or kung sa ano pa mabagay nato ng aton sini nga modo nga magpahuway-huway kita dira, no? This is the lighter side of the program sa DYWB Bombo Radio Bacolod. Makauluanwain kita, maka-relax kita, samtang si Miss Jazz ang bahala diri sa inyo, no? Basa sa inyo siniyang nga mga true to life stories, no? By the way, padala na kamo sa inyo mga true to life stories, i-email sa aton sa email address bombo_bacolod@bomboradio.info. Again, i-email sa aton sa email address bombo_bacolod@bomboradio.info. Okay, nakita dira. Ari anay hua. Sa nasiling ko na ang ginapabugal taged ang ambahanong nga produkto sang Bombo Music Festival. Ang Third National Bombo Music Festival. Third pa lang ni kay ti isang nagpanumbalik bala sa liwat ang aton siniyang tuigan nga paindis-indis sa pag-compose ng original beautiful songs from Ilonggo Music Festival to Bombo Music Festival. So that was 2016 sa liwat nga nagbalik ang aton siniyang nga paindis-indis. This time, no, sa 2017, 18, 19, 20, 21, or 20, mga kabombo. Sa itong 2020, amo ni siya ang third National Bombo Music Festival. Kaysa ang 2019, among second. Kaysa ang 2018, amo na to ang first National Bombo Music Festival, mga kabombo. No? Nationwide na ang aton siya paindis-indis sa pag-compose ng mga original beautiful songs, no? Kaga amo na ini ang siningangalan, Bombo Music Festival.
from Ilonggo Music Festival. Yari mga kabombo, ang aton sila pambukas nga bahanon, no? Ang bahanon ginatiguluhan sa Tagalog, no? Sabi ko naman sa iyo. Ang ining nga bahanon gin-compose ng day Ernie John Colores kag Glenn Bawa, no? Ang mag-interpret sini ang gwapohon man kag with a beautiful voice, Julian Christopher Macalindol. Ang ining nga bahanon, sabi ko naman sa'yo, I told you so, siling ko na gid sa imo, no? Angot sa natabo ini nga epic fail, o ko nangin palpak sa ginplano nga pagpakasal. Simuloan nga ang lyrics sa sining bahanon, pamatian ta ang beautiful lyrics bala. No ginsunod ini Bombo Anthony, God bless you and enjoy. Si Bombo Michael na ang subong ang akong sining partner sa technical side. God bless you, Bombo Anthony. Naglabay si Bombo Anthony with the waving hands, no? So, simboloan na ang lyrics ng sining bahanon, ginsunod sa isa ka wedding speech, no? Isa ini ka wedding speech ginsulat, no? Sa isa sa mga composers sa sining kanta nga si Glenn Bawa. Ayan sila ginhanda nga wedding speech nga kuntani pagabasahon sa tubang sa iya siniiya nga bride sa natalana nilang kasal ay ahay, wala baya na dayon, no? Sa uli iya ginhatag ang ini nga sulata sa iya gid nga napangasawa na lang, no? Sa bulig sa abyan ni Bawa nga si Ernie John Flores kaysa ka audio engineer ining si Ernie John Flores, no? Songwriter kag dugong musikero gid. No nareglo kanabutangan ini sang melody kaning isa na kamatahom nga kanta. Ang sabi ko naman sa iyo. Sa malipot nga pulong, ang bahanong na sabi ko naman sa iyo, collaboration sa mag-abyan nga sanay Ernie John Flores kag Glenn Bawa nga taga San Pablo City, Laguna. Kag iga-interpret, no? Ari na to naton. Gin-interpret ni Julian Christopher Macalindol, mga kabombo. Yari, aton si pambukas nga bahanon, sabi ko naman sa iyo, during that grand performance night, sang third National Bombo Music Festival or the 2020 edition ng Bombo Music Festival. Here it is, mga kabombo. Sabi ko naman sa'yo, ako ang lyricist. At ako po naman po yung gumawa ng melody at arrangement. Nagsimula po yung awitin namin sa idea namin nung wedding speech. Wedding speech ko sa kasal na hindi ko nabasa during reception. So, after some time, napag-usapan namin ni EJ. Yes. Gawin natin kanta yung letter. Pagtagpiin natin yung letra. So, ako yung mainly lyricist. Natapos ko yung lyrics. Then, Tapos, ginawa ko naman ang arrangement para kung iminatch ko dun sa mismong kwento ng kanta. So, yun. So, primarily, of course, para sa asawa ko yun. Pero niniwala kami na applicable yun sa mga every kind of relationship. Sa lahat. Sa mga mag-asawa especially. Heto na ang araw natin, ang araw na di dapat palampasin. At sa ilang sandali, bawat agam-agam mo ay mapapawi. Heto na ang araw natin, na ihahayag ang ating mga damdamin. At sa harap ng dambana, sana ay
kapag sinabi ko, paniwalaan mo, paniwalaan mo. Nagtataka ka siguro kung bakit ako ay sadyang porsigido. Makapito mo na akong tinanggihan, di kita sinukuan. Nagtataka ka siguro kung bakit ako ganito kaseryoso. Iniibig na kita kahit nung una ay di mo pa ako kilala. At sabi ko naman sa'yo, ang ibang kaya ko na magmamahal sa'yo ng totoo. Sabi ko naman sa'yo, wala na lahat, mananatili ang pag-ibig ko ito. Hindi ka iiwan at hindi ka bibitawan. Sabi ko naman sa'yo, pag-ibig ko'y totoo kapag sinabi ko. Kapag may luwa'y papahirin, pagkukulang di bibilangin. Kapag sinabi ko ay gagawin ko, pagkat mahal kita at di ako magbabago. Sabi ko naman sa'yo, paniwalaan mo. Sabi ko naman sa'yo, hindi ka iiwan at hindi ka bibitawan. Sabi ko naman sa'yo, pag-ibig ko'y totoo kapag sinabi ko. Paniwalaan mo. Sabi ko naman sa'yo, paniwalaan mo. Sabi ko naman sa'yo, paniwalaan mo. Sabi ko naman sa'yo, paniwalaan mo. Sabi ko naman sa'yo. Wow, there you have it mga kabombo. Ang aton sa pambukas ng bahanon para gid sa aton sa mga pinalangga nga mga tagpalamati sa aton si Masuki, no? Produkto sa Bombo Music Festival 2020 edition mga kabombo. Ang compose ni Ernie John Flores and Glenn Bawa, kag-interpret ni Julian Christopher Macalindo. I told you so. Sabi ko naman sa iyo, hambal ko gid sa imo, magpati ka lang bala sa akon. Okay, mga kabombo, no, pwede ka mo dira iya nga at the same time, no, samtang nga wala pang aton sining paindis-indis, compose na kamo dira, no. I have been encouraging and reminding you nga mag-compose ka mo sa mga bahanon para nga kon may tsansa naman nga maka-entra kag magpadaan kita sa aton si paindis-indis, mga kabombo, no. It's a big thing. Kita mo, dugay-dugay na ni, ang ining mga bahanon, mga kabombo, pero sa gihapon niya ti ang aton siniyang pagpabati sa inyo adlaw-adlaw nga tanan. Ara, samtang may bombo radyo, kag samtang mabatian kita, makitaan kita sa Facebook Live, ka sa YouTube channel, every day from Monday to Saturday, mga kabombo, diri sa atong palatuntunan kapon lamang, ang inyo sini nga mga gin-compose nga mga bahanon, no, ang inyo sini nga mga matahom nga composition ka madala sa top 12, bisan sa top 12 lang, bisan hindi pa kamo magdaog abi sa grand prize naton, no, sa gyapon madala ina nga gina-replay, gina-pabati every day, no,
bisan sa aton sini nga pag sugod bala kun aga antes kita mag on air, no? Di kundi nagaano na siya. Kung sano pa prelude, no? Preliminary. Mabatian man din ang aton siniiyang nga mga matahom nga bahanon produkto sa Bombo Music Festival. So, why not, no? Mag-pareser na kamo or mag-sulat na kamo dira parang it's a big thing, big break. Kag grabe ang media mileage, no? Not only here sa Bombo Radio kahapon lamang, kundi sa Star FM, ang aton siniiyang counterpart sa FM band, mga kabombo. So, kung may mga ano kamo dira, may mga na-compose na kamo dira, ti kinanglan ang inyong siniyang composition, itaguon yung anay para lang din sa Bombo Music Festival. Okay? Kamusta kamo dira man? Kamusta ang aton si mga pinalangga nga matag palamati? Kamusta ang aton si mga suki? Sa mga nagaulo enjoy dira karon ho sa pagpamati. You know what? Siguro yuhom gid sila. Especially kung mabatian ang ila siningangalan, no ti paiwalang kita na sa aton si mga greetings pang mayoriya na lang niyang aton siniyang nga mga greetings, no, diri sa aton palatuntunan kahapon lamang. Hello and good afternoon sa inyo. Nagayuhom gid sila. You know what? It's good to smile. No, kay suno sa research, no, magyuhom labi na gid magharakak ka makalamho, no, makadulot may therapeutic effect ina sa aton. Tell you, mind you, no. So isa na dira ti kung sano pa dugay kaya dugay kaya bala magtigulang. Sa imo sini nga face is because you're always smiling and you're always making harakak. Basta ga-smile ka harakak nga may rason, ha? Kaya kung wala rason, ti lain na iya. Hindi na yung maayo. So, if you are a smiling face, kaano lang sa imo kapos sa imo pagkadlawon, kapos sa imo iyang payuhom mo, no? Hindi hindi abala sila nga kinusamod ka lang everyday. Which is very sad, no? Very bad. Kaya mo inang dali sa aton nga magtigulang kita, no, confirm kita naga kinusamod, no. Abi smile da. Isa sa aton si mga antidotes, no, one of the antidotes of fighting stress and problems, trials in life is to smile, no? Smile though your heart is aching. Smile. Amo na kuno mo. Bisan nga nagasakit ang dughan, abil magyuhom. Amo na kon may mascara, no? Pwede naton matago ang aton siniiyang real feelings for the good of everybody, no? Hibi lang tayo sa aton sinibalay or hibi kita sa aton si mga friends, but not sa kadamaan sa mga tao balang ati. Wala kita nagapalapnag sang pampa-good vibes. Kundi malat na ng tao sa kasubo nimo, no? Permi ka lang imo yan kinusamod, permi ka lang imo yan pinakakig, no? Permi ka lang imo yan pinanghakroy. Di kundi ang imo siniiya nga presence sa sulod sang mga tao nga sa tupad mo, no? No, hindi man niya manami. Although nga maintindihan man naton okay sa, pero abi mag-yuhom dira wa. Mag-uluanwan kita anay diri sa atong palatuntunan kahapon lamang. No? Kaya this is life. Although life is full of trials, full of kung sa mga sa mga rosas pa, full of thorns underneath. Pati kaya amo ginaiya. Amo ginayang pangabuhi, no? Wala sang tao nga wala sang problema. But you know what? Kung sa manamit pa nga menu, no? Ang inang manamit nga menu, damo na siya sahog. No? Ang mga problema sa atong kabuhi, kabahila na sa sahog. No? Sa aton siniya nga pagpangabuhi din sa kalibutan. That makes our life here so colorful, no? Madinuago ng aton siniya pagpangabuhi din sa kalibutan. And we have our own story to tell, no? That is why may kahapon lamang kita. Parang makater nato ng inyo si makasaysayan. Aber may kasaysayan ka mo dila
Si Miss Just from time to time, yan, nagabuya man di sa akon siniyang bits and pieces of my life story, no? Na binagid love story. Wow. Iti, ang aton si pagpangabuhi diri sa kalibutan, kaangay man ninyo na may mga kapalpakan, may ara man niya nga kadalagan, no? Not only in the field of love, but in all aspects, no? Sa aton si pagpangabuhi. Ti, kung may ara ka mo dira sa mga kasaysayan, aber, i-share diri, i-email sa aton si email address, bombo_bacolod@bomboradio.info. Again, email sa aton si email address, bombo_bacolod@bomboradio.info. Kung napunan sang mga paghibi, pagbakho, no, pagtangis, ay gidya problema. I-share ta diri. Kay bisan amo ina ang mga nagakatabo or nagkalanabo sadto sa inyo before, but look at you, no? Nalampuasan ninyo ini with flying colors. Ari pa kita diri. Si Miss Just damo man sa una kapalpakan, no? It's my personal testimony that I've been sharing to you, no, mga kapalpakan sa patagsang paghigugma, no? Mga kapalpakan sa patagsang akong sininga career, no? Sa akong sininga relationships with other people and with my family, no? Ti amo kita sinaya, no? Duna sa aton nga makakomiter sa mga kapalpakan, sa mga salides because nga ti tawo man lamang kita. So Miss Just pareho man ninyo ako, no? Kung ano dang imo sing batsyag, ginabatsyag ko man na, no? Kung ano dang imo siniya nga mga klases ang pagpangabuhi, may mga kakulangan sa kwarta, inugpriti sa una mag-eskwela, si Miss Justy, naagyan ko man na no? Kag kung naagyan ninyo ang maghatag sang promissory note para nga makakuha exam, no? Kung wala sa inong bayad si tatay kasi nanay, tinaagyan ko man na. So we really have our own story to tell. Kada isa sa aton kag ulo ka angay man lang no? That is why makarelate kita. Bangod kay kulo ka angay ang aton si mga problema, aton si mga naagyan sa kabuhi, ang aton si mga kahapon lamang. And that is the so-called tao man lamang kita, no? Palarehos ang aton siniya nga naagyan sa kabuhi. Kung nadasma ka sa patag sang paghigugma, ti na-experiensyahan mo na ni Miss Jess. No? Antes pa man ako ay nagpakasal, ti may mga love stories man ako na ti mambal ko yung ati sa unay naghigugmagi ko yung sang tunay. Ugaling kay ti eventually, hindi galian mo. It's because na maging talana, gidya gali sang Diyos. Maging talana ng Diyos para sa akon. Just like you man, no? Nga abi ninyo, kamo na gid. Bao, grabe itong imo si mga paghigugma. Pag sang nadula siya, grabe imo si tuwak-tuwak, hibi. Pero without much or ang ang wala balakaw nagpalapad sa imo si panguna-una bala nga. Uy, may kintigana gidya gali Diyos sa akon, no? Pila kadlaw, no? Kag subong, tingayuhom ka na lang because you are with someone ang ginahatag sa Diyos sa imo, no? So, makarelate kita tanan, no? That's life. Whatever it is, life is still beautiful. Kag dapat i-enjoy naton. Every day sa aton si pagpangabuhi dili sa kalibutan, no? Ang importante sa tanan ang subong. Wala na kita sang may mahimo pa sa mga nakalipas. Wala na kita sa may mahimo pa sa mga kahapon lamang naton. Pero ang mahimo, tadaya pwede naton ma-unearth kag pa-ambit diri, no? Agun nga makuhaan sa leksyon ka inspirasyon. Why magkita sa may mahimo sa aton buwas kag sa aton sining buwas damlag sa future. Ang may mahimo lang kita, that is today, no? Today, August 19, 2022. Let's make a difference. Let's make a story that will become history. No? Nga nami, dumdumon bala. Pero kung dasma, okay lang, tindog lang. Tindog lang gidya. O hindi na
pabilin nga na nakadusmo ka kag agay kada hibi no tindog bata ka sa Dios. You have the second chance, third chance, etc., etc. Because our God is a God of many chances, no? Okay, nakita dira mga pampag-good vibes ni Miss Jazz, mga kabombo, no? By the way, antes kita magbuya sa aton siniiyang pila ka mga panumdom. Yari anay hua. Ginapanawagan ko sa mga bagong henerasyon subong. Ginapanawagan ko sa mga young people of today, no? Kay may ipamangkot si Miss Jazz sa inyo. Subong adlaw may nadumduman kamo nga tawo sa petsa 19 no sa bulan sang Agosto. May nadumduman kamo nga kada Agosto 19 may ginadumdum kita mga kabombo. May ara kamo sang madumduman? August 19? Well, kung nalipat na kamo sa aton sining mga pinalangga nga mga tagpalamati, sa aton si Masuki, kay sa mga katigulangan man naton, kita man abi, no? Sort of refresher. Kaning kabahin ini sa maragta sa aton si Pungsod Pilipinas. When we say presidents, no? The presidents of the Republic of the Philippines, whether kung ano man na ilaya nga klase sang administrasyon, manami man o kung daw lawlaw, no, hindi na ma-erase sa ila sinangalan sa annals, no, sa aton siniiyang history, sa maragtas sang aton siniiyang Pungsod Pilipinas. And every birth anniversary or death anniversary or mga big events sa ila sinitag sa kakabuhi, madala gina naton diriya. No, ara gina sa aton sininga history kag sa aton sininga subject nga history, mga araling panlipunan, no? So today, August 19 is a very special day. Kay subong adlaw, mga kabombo, no? August 19 sa kaangay nga petsa. Subong adlaw sa tuig 1878, mga kabombo, no? 1878. Sang natawo ang aton sini nga presidente. Manuel Luis Quezon. Abi, hands up, may nadumduman kamo nga subong gali nga adlaw ang adlaw sang pagkabunag sa aton siniya naging presidente sa aton sining pungsod. And today is Manuel Quezon Day, mga kabombo, no? Manuel Luis Quezon. That was August 19 of 1878. Sa ini siya ang natawo, mga kabombo. 144 katuig na ang nakaligada. That was August 19 of 1878. Ara sa aton sininga Facebook Live, kag sa aton sininga YouTube channel, ang pila ka mga memorabilias, no? Sang itsura, no? Sang picture, no? Ni Manuel, ni Presidente Manuel Luis Quezon, ama ng wikang Pilipino, ama ng ating pambansang wika, Manuel Luis Quezon. August 19 of 1878, 144 years ago, saang presidente sa aton pungsod na si Manuel Luis Molina Quezon ang nabunag sa Baler sa distrito sang El Príncipe. Ukon ang karon nga amo na ang Baler sa probinsya sang Aurora. Ang amay ni Manuel Quezon amo si Lucio Quezon. Kag ang iya sini Iloy amo si Maria Dolores Molina. Amo na ang rason ko nga ang iya sini iya nga middle initial M, hindi sila nga L, ha. Manuel Luis Quezon. Amo na yang iya sini nga duha ka ngalan. Iya sini nga middle initial is M, no? Manuel Luis Molina Quezon.
Si Presidente Quezon nagserbi bilang ikaduha nga presidente sa aton pungsod. Humalin sa tong 1935 tubtob 1944. Upod siya sini nga Vice Presidente sadto nga si Sergio Osmeña nga sang ulihi amo naman ang nagbulos sa pagka-presidente. Si Presidente Quezon amo ang nagduso sa paghimo bilang national language ang Tagalog. Amo na ang rason kung nga siya ang ginakabig bilang ama ng wikang Pilipino. It was his advocacy nga mangin pambansang language, national language naton, ang Tagalog. So subong adlaw, 144th birth anniversary ni Presidente Manuel La Quezon. Isa ini siya ka lagting nga abogado, of course statesman, soldado, politician, sa tong panahon sa Commonwealth of the Philippines, sa tong 1935, tub-tub sa nga kamatayon sa tong 1944. Manuel Luis Quezon was the first Filipino to head a government of the entire Philippines, as opposed to the government of previous Philippine states. Kaginakabig ni siya bilang second President of the Philippines after Emilio Aguinaldo sa tong iya sang Aguinaldo administration from 1899 to 1901. Kung sa diin, ini ginlutos ni Quezon si Aguinaldo sa tong 1935 nga presidential election. Sa tong presidency o kung sa nagapungko nga presidente si Quezon, ang iya siniya nga gintutukan amo ang mga problema sa mga peasants o kung mga mamumugon, mga imol naton nga makauturan nga wala sang duta, no? Sa mga countryside, sa mga kaumhan. Kaiban pag iniya nga mga major decisions, ginakipan sang reorganization sang military defense sa aton sini nga isla. Ang pag-approve sang recommendation for government reorganization, ang promotion sang settlement and development dito sa rehiyon sang Mindanao. Ang pag-deal sa mga foreign stranglehold sa Philippine trade and commerce. Damo ni siya proposals para sa kayuhan pagpasanyog sang land reform kag nagpamatok ini siya sa bayan sang graft and corruption within the government. Di nagsugod, no to graft and corruption. Quezon administration pa lang ya nangin panawagan na ini. No? Si Manuel La Quezon amo ang nag-establish sang government in exile dito sa Estados Unidos. Sadtong nag-ibwal ang World War II ukon ikaduwang inaway pangkalibutanon. Bangod sang threat sa mga Japanese forces sanggin invade kita diri sa mga trupang Hapon. Ang mga mangin alamon ukon mga scholars nag-describe sa leadership ukon klase sang pagpamuno ni Manuel Quezon bilang de facto dictatorship, and that he was the first Filipino politician to integrate all levels of politics into a synergy of power. Ginpangkakas niya ang mga term limits bilang presidente kag ginhimo niya ang Senado sang Pilipinas bilang extension sa executive pinaagi sa constitutional amendments. Si Manuel Luis Quezon, mga kabombo, ang nagtaliwan bangod sang iya siniibalatian nga tuberculosis. Dito sa may Saranac Lake
sa New York sadtong ini siya ang gin-exile, no? Nagtaliwan siya bangon sang TB, no, sa ato siya na exile sa Saranac Lake sa New York. Kag ini siya mga kabombo ang lubong sa Arlington National Cemetery. Tub-tub sang natapos ang World War II. Kag ang iya sini nga remains ang ginkuha kag ginbalik diri sa Manila. Kaya sini karon nga final resting place yara sa Quezon Memorial Circle, mga kabombo. Sa itong 2015, ang board sang International Raoul Wallenberg Foundation ang nag-approve sang posthumous bestowal of the Wallenberg Medal para sa kay Presidente Quezon ag sa mga pumuluyo diri sa Pilipinas for having reached out between 1937 and 1941 sa mga biktima sang grabe man to ang natabo nga Holocaust, mga kabombo. Known as the Shoah, ang genocide nga natabo sa mga European Jews, mga kabombo, sadtong World War II between 1941 to 1945. No? Ginatagan kita sang prestiyosong medalya, ang Wallenberg Medal. Si Presidente Benigno Aquino III o kung si the late President Noynoy Aquino ang iyas kag siya Maria Zenaida Quezon Avancendia, 94 anyos na time, ang anak no sang anay presidente ang gin pabalo sang siniiya nga posthumous award, no, sa pag-recognize sa kay Presidente Quezon. Antes pa man makabombo, antes naton nga padayuno naton si kapon lamang Today in History. Mayara kita sang Justin Report, isa ka call center agent nga ginaligar, ginabdak kahapon, nakapauli na sa o kung nakapauli na kaina, no? Suno sa iya, siya ang ginimuslan sa 3 ka mga suspetsado. Mag-report sa aton si Patrol, si Bombo Gracelyn Lubaton. Bombo Gracelyn, come in. Okay, ready na si Bombo Gracelyn Lubaton sa aton sininga linya. Bombo Gracelyn, come in. Kay ang ini nga call center agent, mga kabombo, no ginaligar ini nga ginabduct kahapon. So ang pinaka-latest update sini, nakapauli na siya kaina, no? Kag according sa iya sini nga claim, ginlugos siya sang mga suspetsado. Ay kasubo man sini, no? Are we ready? Okay. So by the way, sa aton sini kapon lamang Today in History, no? Ang grabe man yung kasaysayan ni Manuel Quezon, mga kabombo, no? Ahay, wala siya napatay sa kung ano man. Unlike sa iban nga mga presidente, no, sa mga plane crash o kung sa mga sadtong nag-ibwal inaway, kaduwang inaway pangkalibutanon, kundi nagtaliwan siya bangod sang TB o kung tuberculosis, mga kabombo. Dito sa may Saranac Lake sa New York, United States of America. Ay dito siya natabuan. No, sa ini siya ang exile dito sa gin-invade kita abi sa mga dumuluong nag-invade diri sa aton sa Pilipinas. So ready na si Bombo Gracelyn Lubaton sa aton sa linya. Bombo Gracelyn, come in.
Okay, dali lang kay Bombo Gracelyn ha. Kaya daw, hindi gina mo ang imo sini nga sulod ka gabawod-bawod ang imo si pagsulod. You're coming in 2 by 2. 2 by 2. Abi, anadanay Bombo Michael, no? Ang pinaka-latest update. May kanta ng siningin na aligar nga ginabduct sa mga suspetsado kahapon. Pero kapauli na siya, no? Unfortunately, may bagong mga gina-claim ang biktima. So, for the second or third time around, Bombo Gracelyn Lubaton, come in. Ay si Presidente Quezon gali nakatilaw pa yung ginlubong no sa famous nga Arlington National Cemetery. Iti dito siya una napatay mo ginpatapos ang ikaduwang inaway pang kalibutanon kag ginkuha ang yasining remains no gin-exhume kag ginbalik diri sa Pilipinas sa Manila kag diri na no gin lubong as sa subong mga kabombo no. Okay na, Bombo Michael? Yara sa aton sining linya si Bombo Gracelyn Lubaton. Bombo Gracelyn, come in. Bombo Jazz, ining ginatawag or ginaestoryahan sa karon no nga may sa 23-year-old nga babae gin-abduct no, allegation na gin-abduct tapos gin-rape pag ini siya. Subong mo Jazz, ara na sa iyang puluyan. Baligin nulong niya siya sa investigator no sa police station 3 sa ila kini nga pulian na Bombo Jazz kag amo na niya nga ginahambal sa ato sining mga kapulisan na ini siya ang gin-abduct dason ginhimuslan pa so kagapon ina siya natabo Bombo Jazz August 18, 2022 sang hapon wibis nga adlaw kag ini siya ang taga norte nga bahin sang probinsya kat diri sa siyudad sa Bacolod natabo ang insidente, no? Alleged abduction and at the same time ginhimuslan. So, just according kay Lieutenant Arlene Torrendo, ang head sang Women and Children Protection Desk, nga ini nga hitabo padayon pa sa gihapon ang pagkandak sang thorough investigation, no? So, natabo kay may ara, just na hindi bala consistent, no? Ang iya sa nga pahayag. That's why hindi pa makabuya isang information regarding sa kung sa diin gid siya gin-abduct, so ingid siya ginhimuslan, o kung ginhimuslan bala siya, no? O kung gin-abduct siya. So, ako pa na mo just ang gina-confirm sa karon, but ang ining 23-year-old nga babae, just ara naman sa maayo kayong tangan. Regarding naman kung may pilas in siya, padayon pag sa gihapon, no? Kay gina-conduct man or ginpaidalo man sa medical examination. So, hultunta na lang, Bombo, just po ano ang resulta. Kasi ang examination nga gin-conduct sa iya. So, a certain Tintin, no? Or Christine ni ang iya sinidanay nga pangalan nga ginapalayag ta Bombo, just sa kahanginan. Okay. So, Bombo, just mamatian ta, may pahayag diri ang head sang WCPD sang siyudad sa Bacolod. Ginkuha na siya sang ato investigator on case kag chief sang police station 3 sa iyagi nga lugar, no? Kay as far as information is concerned, ang office ng WCPD wala kaya naka-conduct na isang investigation sa ating nga biktima. But ini nga sa ginabuhat sang investigator on case sa kapulisan, dili kita makalanta, kung makalabalo kung ano din ang mga information na mahiling sa iya. Okay. Ma'am, ang alleged ni nga gin-abduct siya, ginimuslan, matuod ginaya? Hindi pa ko ka-disclose kasi ang tanan din na-conduct pa ang during ng investigation. Okay. So, Mag-check na kita sa medical examination kung anong mga indications kada ma-conduct pa ang police sa investigation kung paano mag-sugod, di natabo, paano natabo. Pero dire sa area sang police station 3 gid no sa Barangay Bata. So area sa police station 3, but as far as the investigation is concerned, so malawig pa ni, madamo pa sa posibon.
Okay, ma'am. Pero ang ining victim, ma'am, okay man na siya subong. I mean, wala siya kilas. Sige, gasabat man siya eh. No, Wala siya kilas. Amo nang hindi ka number kahit isa bukong ongoing kahit medical siya. Dila ta ma-establish ko na ng mga indications of injury. Pero kagapon na natabo, ma'am. Pagapon. Okay. Just to correct lang, no, ang ining babae padayon pa sigahapon sa pag-undergo sa atong mga kapisan sang investigation sa iya sini kay okay man siya kuno nagahambal man siya but amo nang allegation niya no ini himuslan siya sa tatlo ka mga lalaki nga diri nayon sa bahin sang area of responsibility sang police station 3 Pamojaz. Pamojaz dugangan tani karon ang mga information kag to confirm man sa mga allegations no karon sa aton nga iban nga mga program affairs sa Bambaradyo Bacolod. Okay, Mama Gracelyn? Yes, Pamojaz, ini si Bambog Grace Baton, nag-report para sa Masang Radyo ng Pilipinas Consistent. Overall, number 1 sa Bacolod. Basta Radyo. Bumbo! Maraming salamat sa kay Brombo Gracelyn Lubaton na pinaka-latest update, no? May kantalan sa alleged abduction. No, sa sining isa ka babayi, isa ka call center agent, no? Nga may bago naman karon nga nga latest update ang iya sining nga gina-claim no nga ginaligar niya nga siya ang ginhimuslan sa mga suspetsado nga nag-abduct sa iya mga kabombo, although na nakapauli na siya. So more of this, no, atong kompleton sa pila ka mga public affairs program sa DYWB Bombo Radyo Bacolod. May kantanan sa subong Manuel Quezon Day, mga kabombo. Ayan sini humble beginning no dito sa may Baler, no? Sa distrito sa El Principe, tamo na karon ang Baler Aurora. Aton si second President of the Republic of the Philippines, that was August 19 of the same day today, 1878. Sa nasiling nang yasi maginikanan, ang Musanday Lucio Quezon Y. Velez, ang nagtaliwan sa tong 1898, kagagya sining Eloy si Maria Dolores Molina, nagtaliwan sa tong 1893. Ang iya sining amay, isa ka maestro, no? Isa ka primary grade school teacher. No, that is why nga when sa education niya, nangin focus man ini sang administrasyon ni Manuel Luis Quezon, mga kabombo. Kaya sini maginikanan lunsay mga manunudlo, no? Kaya sini nga amay nga isa ka teacher, primary grade school teacher, nagikan dito sa may Paco, Manila. Kag nag-retire ini bilang Sargento de Guardia Civil, Consurgent of the Spanish Civil Guard sa tong panahon. Kaya sini nga Eloy, isa man ka maestra, no? Isa man ka primary grade school teacher sa ila sini nga hometown. Kaya sini nga Maya nagambal niya, nagambal ka nagatudlo sang Espanyol. Isa ka Spanish teacher at the same time ang iya sining amay. Sunod pa gani sa historian nga si Augusto de Viana. Kag sunod pa sa nasulat no sa timeline sa maragtas sang Baler sa Quezon nga ang amay ni Manuel Quezon nga si Lucio, isa ka Chinese mestizo, no? Nga nagikan sa isa ka distrito no sa Chinatown outside Abisa Intramuros ining Parian, no, sa Paco, Manila. Although sa ulihi nakatuon ini siya nga maghambal kag ang sa ulihi nagtudlo gid sang Spanish sa tong panahon nga siguro siyang naging Spanish Guardia Civil ang sining amay nga si Lucio. Tub eventually nakilala niya ang matahom nga babayi ng Iloy ni Manuel Quezon nga isa ka Spanish mestiza iya, no? Nga ang iya sining amay, no, isa ka katsila nga pari, no? Si Father Jose Orbina de Esparagosa.
nga nag-abot sa Baler sa tong 1847 nga amo aningin parish priest sang amo nga Banwa, mga kabombo. Although both of Quezon's parents must have contributed to his education, he received most of his primary education from the public school established by the Spanish government sa Yasininga village. Bilang pagtukod man sang libre sa itong pampublikong edukasyon o kung sistema sa pampublikong edukasyon diri sa Pilipinas. Kag mismo si Quezon nakatestify gid during sa iya sininga mga speech na gin-deliver sadto sa House of Representatives sa United States sang gin-diskusyonan ang Jones Bill sa tong 1914. Kag sang ulihi, ini siya ang nag-board sa Colegio de San Juan de Letran. Dili siya nagtuon, dili siya nagbuto, kaging kompleto ang iya sininga secondary school kag nagraduar with highest honors. Sa nasilink na naton, isa kalagting abogado si Manuel Quezon, si Presidente Quezon, na kay nagtapos ini siya, nagtuon ini siya sang abogasiya sa University of Santo Tomas o kon UST. Agod, tub-tub nga nag-entra siya, no? Sa isa ka independence movement. Sa tong Philippine-American War naman, nangin aide de camp ni Emilio Aguinaldo si Quezon. Kag tub-tub nga nagsaka ang yasining nga ranggo bilang major, kag mismo nagpakig-away ini siya, no, dito sa may Bataan. Sang ulihi sa nag-surrender sa tong 1900, o sa diin naghimo siya sa iya sininga first break dito sa American Press. Si Presidente Quezon ang nagbalik sa university kag nakapasar sa iya sininga bar examinations sa tong 1903, achieving 4th place, mga kabombo, no? Top 4 or 4th place sa bar examinations si Presidente Manuel Quezon. Grabe, no? Ang iya siniyang of course iya siniyang napangasawa. Amo si Aurora Aragon Quezon. Mayara sila sang 4 tanan ka mga kabataan. So subong adlaw mga kabombo, ginadumdum ang birth anniversary, no? Ang ika-144 nga birth anniversary sang aton sini nga second president, ikaduha nga nagpungko nga presidente sa aton pungsod Pilipinas, Presidente Manuel La Quezon. Sa aton si mabagong henerasyon na kinanglan kilala naton, no, bisan history na ni, pero dapat nga nakaibalo kita sini in order sa aton si bagong henerasyon nga ma-appreciate, no, kung ano ka maragtason, madinuagon ang aton sini mga nagliligad nga sa karon niya ti gina-enjoy na naton ang ang bunga sa baka-bakahan sa aton sino nga forefathers, no? Ang ginatuwag freedom ang aton kahilwayan. Philippine Standard Time, 56 minutos na ang nakalipas sa takna ng alas 2. Magabuya kita na sa pila ka mga panumdo, magabalik atong palatuntunan kahapon lamang pagkatapos gilamang sini. Kung ang ampang basketball amo ang mas ginakakunyagan naton nga mga Pilipino, apang salos tanan nga parte sang kalibutan, ang nagapanguna o kon most popular sports in the world, amo ang football, better known as soccer sa US kag Canada. Sunod sa latest world statistics sa sining nga tuig 2022, ang football amo ang nagapanguna ilabi na gid sa Europa nga nagadangat sa masubra 4 billion followers. May kantanan sa football, isa sa ginahulat sa mga football or soccer enthusiasts worldwide, amo ang FIFA World Cup. Sa ika-22
nga tuig sini nga paghiwat bilang Quadrennial International Men's Football ang pungsod Qatar sa Western Asia amo ang venue, the first World Cup ever to be held in the Arab world. Ang magpainit-init sa silaksang adlaw sa aga ang makadulot sa kaayuhan sang aton ikaayong lawas. Sunod sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide, kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ila na pamatudan nga ang sun o kung si Haring Adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called the sunshine vitamin. Ang pamangkot, paano ang proseso sang pag-angkon sang aton lawas sang vitamin D? Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight dili na kag mahimo ang vitamin D gikan sa cholesterol sa aton lawas. Ang ultraviolet o kon UVB rays nga yara sa silak sang adlaw magaigo ini sa cholesterol sa aton skin cells, providing the energy for vitamin D synthesis to occur. Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sarang mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sarang nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Nakaibalo-bala kamo nga ang bantugon nga simbahan sa Banwa sa Valladolid diri sa probinsya sa Negros Occidental nga ang Our Lady of Guadalupe ukon ang Nuestra Señora de Guadalupe ang mas magulang pa diin ang edad sini kung ikumparar sa amo nga banwa. Tuig 1852 sa gintukod ang kumbento kag simbahan sa Nuestra Señora de Guadalupe, walaw ka tuig antes pa man natukod nga mangin isa na kabanwa ang inubayan ang ngalan ukon pagtawag sadto sang Valladolid sang tuig 1860 sa sur nga bahin sang probinsya. Ang simbahan ang gintukod sa mga Recollect missionaries tubtub nga ginpatahong pagid ini kag ginpadako sa tong 1877 nga may baroque style nga fasad kag basic nave o kon central part sang simbahan sa pagpamuno ni Recollect priest nga si Father Carlos Ubida. Ang matahom na nga kumbento kag simbahan ang natapos antes pa man nagsugod ang pag-ibwal sang Philippine Revolution sa tong tuig 1897. Sa paglipas sang malawig nga tinuig, madamo naman nga mga renovations ang ginpadigayon sa sining nga simbahan tubtob nga natapos antes pa man mag-abot ang 20th century. Sadto ang isa sa nagapatahom sa Our Lady of Guadalupe Church amo ang tuman katupong sang tanan nga parte sang simbahan kag isa na diri ang original nga Doric columns kalkip na ang may design nga salog padulong sa matahom nga elevated nga altar. Ang dingding sang baroque style nga fasad sini nga simbahan human sa coral stones. Throughout all this, the Lady of Guadalupe Church has remained to be one of the most beautiful among all Negros churches. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kag isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala kamo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pag-transport sang oxygen sa cell sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod gina-stimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage.
Nakahibalo bala kamo nga ang makitaan nga dako nga konkreto nga simbahan sa sudad sang Sinai, probinsya sang Negros Occidental nga San Diego Pro Cathedral ang nahuman pagid lamang sadto sa kawayan ni pa Kugon kag Amakan. Mga 246 na katuig ang nakaligan. Tuig 1736 sang gintukod ang parish sang Banwa palamang sadto nga sila ay kag nagpatukod ini sang pinakauna man nga simbahan nga nahuman lamang sa light materials. Sa pagbulig sang administrasyon sa nagpungko santo nga Gobernador Silio nga si Alejo Severino kag sang pinakauna nga pari sa lugar nga si Padre Alijo Ignacio Di Molinas nga taga Pungsod, Espanya. Ginhingadlan ang simbahan nga San Diego Parish Church sunod sa ngalan santo sa patron sini nga si San Diego de Alcala nga isa ka Franciscan saint. Tuig 1841 sangang isa naman ka parish priest nga si Father Eusebio Locsin ang nag-initiate nga bagatukod sang mas permanente nga simbahan nga nahuman sa bato kag kahoy. Ginsuguran ini sa pagpasanyog sang atop ang galvanized iron kag iban pa nga parte sang simbahan. Apang sang nag-ibwal ang revolusyon sa tong Nobyembre 5, 1898, wala ini natapos kag naunta. Tuig 1925 na sang ang mangaranon nga sila noon kag sugar baron nga si Don Jose R. Ledesma ang nagdonar sang dako nga kwarta sa pagtukod sang dako kag bag-o nga simbahan. Ang Italian architect nga si Lucio Bernasconi amo ang nagdisenyo sang bag-o nga simbahan kag sang ulihi ginhimo pa niya ini nga modelo sang pagbalik na niya sa Italia. 1927 sang nakompleto tukod ang simbahan nga may twin bell towers base sa Romanista o kon Renaissance nga disenyo. Disyembre 25, 1974 sang ang Santo Obispo sang Diocese of Bacolod nga si Monsignor Camilo Gregorio ang nagdeklarar bilang Pro Cathedral, rason kung nga nga ginatawag na ini sa karon nga San Diego Pro Cathedral, the only Catholic church to be declared as Pro Cathedral in the Philippines. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapila bala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittle brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinluan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka bes kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Ang 2022 FIFA World Cup natala na sa Nobyembre 21 tubtob Disyembre 18, 2022. 32 tanan ka mga teams gikan sa nakalinlain nga mga kapungsuran sa bugos nga kalibutan ang magapaindis-indis agud amo ang makakuha sang FIFA World Cup trophy nga nahuman sa Bulawan kag ginakabig bilang one of the most expensive trophies in sporting history. Nga sa karon nagabalor sang 20 milyones dolyares. Sa maragta sang sini nga hinampang, ang Brazil National Football Team amo ang may pinakadamo nga kampyonato nga nagdangat na karon sa 5. Samtang ang France amo ang most recent champion sa giniwat nga 2018 FIFA World Cup nga giniwat naman sa Russia. Ang vitamin D, mayira sang madamo nga papel sa aton lawas. Essential ini sa pag-angkon sa good health. Ang mayor nga papel sang vitamin D amo ang pagsugo sa mga cell sa aton gut o Philippine Standard Time, 7 minutos na nakalipas sa taknang alas 3 hapon mga kabombo. No? Daw na alang-alang kita sa panahon para sa aton siniya nga pagbasa sa inyong nga sulat. Itigan na tayo ni Buwas mga kabombo kay ti may impalupok kita diri nga pinaka-latest update angot sa natabo nga ginalagar abduction to diri sa aton si area of responsibility. Kang pinaka-latest update, nakabalik na siya pero may bago siyang claim, no? May bago siyang ginaligar nga ginlugos siya sang mga suspetsado nga nag-abduct sa iya. Sa pila ka mga public affairs program no sa DYWB Bombo Radio Bacolod aton ini nga kompletuhon ang ini nga balita mga kabombo. By the way, buwas sa subong ti mabatian ninyo dira ang rekorida naton sa may Bacolod Central Market
Kay buwas nga adlaw aga pa kita ang Team Bombo kag Star FM yara dira magapanghatag, magapamudmod sa dalagko nga mga papremyo sa Bacolod Central Market, no? Sa mga ara dira sa may Bacolod Central Market, preparar kamo kay magagahod ang aton sini nga area dira, no, sa Central Market. Kag sa mga kaiping nga mga lugar, hindi lamang diri sa may Bacolod, gusto ninyo nga magkadto dira buwas, may mga drop boxes kita nga pang butang dira kay dira kamo magahulog sa inyong mga entries, no? Damo nga mga paindis-indis ang aton siniiya nga gina tanay sa inyo buwas, no? Sa aton sini nga third week, no, bahin sa aton siniiya nga enhanced swerte sa palengke on the ground promo na ina, no? Isa ka pamaagi dira mismo sa may merkado publiko, no? Diri sa syudad sa Bacolod Central Market, no? Dalalag ko nga mga papremyo, cash prizes, and of course ang mga gift packs, no, magabaha dira buwas kag tanan klase sa mga entertainment, no, kadto kamo dira buwas, no? Magasugod ang programa 7 o'clock tomorrow morning. So antes pa man, mga alas 6 pa lang adaan, kadto na kamo dira. No, preparar kamo, hulog kamo sa madamong entries. For the more entries you send, the more chances of winning, mga kabombo. Antes makita mag-say bye-bye, yari aning aton si Words of Wisdom, precious words of God from the Holy Bible. Kung ang isa ka tawo may maghambal abi sa aton, kaya sinihambalon sa imo, I have loved you with an everlasting love. Palangga ko ikaw, ginpalangga ko ikaw. Ang klase sang pagpalangga nga wala sang tupong kag wala sang katapusan. Sa subong nga panahon daw hindi na kita na makakita. I'm sorry ha, pero daw sa subong nga panahon niya, kung nabalon kita sinasangaton siniiya nga nagapalangga sa aton daw hindi kita magpati, no? Kasi subong daw kalaka na lang ginaiya. Amakon mo, balon ka nga, I have loved you with an everlasting love. Pero bangod kay dinalan ini sa balaan kasulatan sa Dios. Mo silingon, ini nga dinalan gikan mismo sa tigipusoon sa Dios, ginahambal niya sa aton. Kaya sini nga mga kabataan. Sa Jeremiah 31:3, dira naghambal ang Dios sa aton. I have loved you with an everlasting love. Kinaya patihan ginaton nga wala sang duda. Kaya napamatuda na naton ina, no? Sige padala sang Dios sa si bugtong anak nga si Jesus kagin lansang sa krus nga pinaagi sa sini hamili nga dugo nga nag-agay matagang kita sang panibago nga kabuhi, panibago nga paglaom kag dalan padulong sa amay sa langit, no? So kung tao ni mambal sa aton ti questionable. But since this is from God, no, dilanan ini sa sini nga balaan kasulatan sa sini nga Holy Scriptures sa book of Jeremiah chapter 31 verse 3, nagahambal dira ang Dios sa aton. Ikaw, yes, ikaw dira nga nagapamati, ikaw dira nga nagahambal, kita tanan nga sini obra maestra, His masterpiece. Inambalan niya kita, I have loved you with an everlasting love. Nami-nami pamatsyag talo. Nami-nami batyagon nga apisan sa aton sini nga mga kahuyangan, sa aton sini nga higko, o sa aton sini iya nga wala kita sang right nga magatubang sa iya, but because of His love ti initanan niya, gintabunan niya, gin-erase niya. Pag daw kaangay nga sa isa ka snow ang kaputi naton sa atubangan sang Dios. Mao kay ti gintubos na kita sa aton mga sala. Palangga na kita tubtub sa katubtuban, everlasting kind of love. It's bye-bye time na. Inisagapon niyo alagad sa kanginan Bombo Jazz, de Jesus Madrigal. Si Miss Jazz para lamang sa inyo. God bless us all. Para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall, #1 sa Bacolod. Basta Radyo Bombo!
Kunang hampang basketball amo ang mas ginakakunyagan naton nga mga Pilipino apang salos tanan nga parte sang kalibutan ang nagapanguna o kon most popular sports in the world amo ang football, better known as soccer sa US kag Canada. Sunod sa latest world statistics sa sining nga tuig 2022, ang football amo ang nagapanguna ilabi na gid sa Europa nga nagadagat sa masubra 4 billion followers. May kantanan sa football, isa sa ginahulat sa mga football or soccer enthusiasts worldwide amo ang FIFA World Cup. Sa ika-22 ka tuig sini nga paghiwat bilang quadrennial international men's football. Ang pungsod Qatar sa Western Asia amo ang venue, the first World Cup ever to be held in the Arab world. Ang magpainit-init sa silaksang adlaw sa aga ang makadulot sa kaayuhan sang aton ikaayong lawas. Sunod sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide, kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ila na pamatudan nga ang sun o kung si Haring Adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called the sunshine vitamin. Ang pamangkot, paano ang proseso sang pag-angkon sang aton lawas sang vitamin D? Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight dili na kag mahimo ang vitamin D gikan sa cholesterol sa aton lawas. Ang ultraviolet o kon UVB rays nga yara sa silak sang adlaw magaigo ini sa cholesterol sa aton skin cells, providing the energy for vitamin D synthesis to occur. Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sara nga mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sara nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Nakaibalo-bala kamo nga ang bantugon nga simbahan sa Banwa sa Valladolid diri sa probinsya sa Negros Occidental nga ang Our Lady of Guadalupe ukon ang Nuestra Señora de Guadalupe ang mas magulang pa diin ang edad sini kung ikumparar sa amo nga banwa. Tuig 1852 sa gintukod ang kumbento kag simbahan sa Nuestra Señora de Guadalupe, walaw ka tuig antes pa man natukod nga mangin isa na kabanwa ang inubayan ang ngalan ukon pagtawag sadto sang Valladolid sang tuig 1860 sa sur nga bahin sang probinsya. Ang simbahan ang gintukod sa mga Recollect missionaries tubtub nga ginpatahong pagid ini kag ginpadako sa tong 1877 nga may baroque style nga fasad kag basic nave o kon central part sang simbahan sa pagpamuno ni Recollect priest nga si Father Carlos Ubida. Ang matahom na nga kumbento kag simbahan ang natapos antes pa man nagsugod ang pag-ibwal sang Philippine Revolution sa tong tuig 1897. Sa paglipas sang malawig nga tinuig, madamo naman nga mga renovations ang ginpadigayon sa sining nga simbahan tubtob nga natapos antes pa man mag-abot ang 20th century. Sadto ang isa sa nagapatahom sa Our Lady of Guadalupe Church amo ang tuman katupong sang tanan nga parte sang simbahan kag isa na diri ang original nga Doric columns kalkip na ang may design nga salog padulong sa matahom nga elevated nga altar. Ang dingding sang baroque style nga fasad sini nga simbahan human sa coral stones. Throughout all this, the Lady of Guadalupe Church has remained to be one of the most beautiful among all Negros churches.
Madamos ang sahi sa pagpamasahe kag isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala kamo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pagtransport sang oxygen sa cell sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod gina-stimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. Nakahibalo-bala kamo nga ang makitaan nga dako nga konkreto nga simbahan sa sudad sang Sinay, probinsya sang Negros Occidental nga San Diego Pro Cathedral ang nahuman pagid lamang sadto sa kawayan, Nipa, Kugon kag Amakan. Mga 246 na katuig ang nakaligan. Tuig 1736 sang gintukod ang parish sang Banwa palamang sadto nga silay kag nagpatukod ini sang pinakauna man nga simbahan nga nahuman lamang sa light materials. Sa pagbulig sang administrasyon sa Pungko Santo nga Gobernador Silio nga si Alejo Severino kag sang pinakauna nga pari sa lugar nga si Padre Alijo Ignacio D. Molinas nga taga Pungsod, Espanya. Ginhingadlan ang simbahan nga San Diego Parish Church sunod sa ngalan santo sa patron sini nga si San Diego de Alcala nga isa ka Franciscan saint. Tuig 1841 sangang isa naman ka parish priest nga si Father Eusebio Locsin ang nag-initiate nga bagatukod sang mas permanente nga simbahan nga nahuman sa bato kag kahoy. Ginsuguran ini sa pagpasanyog sang atop ang galvanized iron kag iban pa nga parte sang simbahan. Apang sang nag-ibwal ang revolusyon sa tong Nobyembre 5, 1898, wala ini natapos kag naunta. Tuig 1925 na sang ang mangaranon nga sila noon kag sugar baron nga si Don Jose R. Ledesma ang nagdonar sang dako nga kwarta sa pagtukod sang dako kag bag-o nga simbahan. Ang Italian architect nga si Lucio Bernasconi amo ang nagdisenyo sang bag-o nga simbahan kag sang ulihi ginhimo pa niya ini nga modelo sang pagbalik na niya sa Italia. 1927 sang nakompleto tukod ang simbahan nga may twin bell towers base sa Romanista o kon Renaissance nga disenyo. Disyembre 25, 1974 sang ang Santo Obispo sang Diocese of Bacolod nga si Monsignor Camilo Gregorio ang nagdeklarar bilang pro cathedral, rason kun nga nga ginatawag na ini sa karon nga San Diego Pro Cathedral, the only Catholic church to be declared as pro cathedral in the Philippines. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapilabala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kang sa gabi gamit ang isa ka soft brittle brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinluan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka bes kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Ang 2022 FIFA World Cup natala na sa Nobyembre 21 tubtob Disyembre 18, 2022. 32 tanan ka mga teams gikan sa nakalinlain nga mga kapungsuran sa bugos nga kalibutan ang magapaindis-indis agud amo ang makakuha sang FIFA World Cup trophy nga nahuman sa Bulawan kag ginakabig bilang one of the most expensive trophies in sporting history. Nga sa karon nagabalor sang 20 milyones dolyares. Sa maragta sang sini nga hilampang, ang Brazil National Football Team amo ang may pinakadamo nga kampyonato nga nagdangat na karon sa 5. Samtang ang France amo ang most recent champion sa giniwat nga 2018 FIFA World Cup nga giniwat naman sa Russia. Ang
Ang vitamin D mayroon sang madamo nga papel sa aton lawas. Essential ini sa pag-angkon sa good health. Ang mayor nga papel sang vitamin D amo ang pagsugo sa mga cell sa aton gut o kuntyan agud mag-absorb sang calcium kag phosphorus. Ang duha ka mga minerals nga importante sa pagpabilin nga makusog kag healthy ang aton nga tulan sa kalawasan. Buot silingon, ang vitamin D nagabulig ini sa pag-absorb kag pagpabilin sang calcium kag phosphorus sa aton lawas. Our heart, muscles and nerves also need calcium to function properly. Sabay naman sang phosphorus, ang main function sini amo ang pagporma kag pagpatubo sang bones and teeth. Kung kulang naman kita sa vitamin D, mangintunaan ini sang pagdevelop sang pila ka seryoso nga mga balatian kaangay sang osteoporosis, cancer, depresyon, muscle weakness kag manginhalinan sang kamatayon kung lala na ang balatian. Makapila ka beses kung magpangapisa sa kadlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bagod may ara ini sa ini mayo nga efekto sa lawas. Apang paano bala mibuan kung masobrahan na kita sa kape? Nahibaluan nga ang 400 mg sang caffeine o kung kapin-apat katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults. Apang, dapat naman ini nga haganaganon kung makabatyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo nga nasubrahan ka na sa kape. Ini ang ginalakipan sang pagsakit sang ulo, hindi makatulog, anxiety, kag masami nga ginanerbiyos kalakip na ang paglingin sang ulo, pagka-iritable, masami nga pagpangihi, pagpalangurog sang unod, kag pagdasig sang kuba-kuba sang dughan. Gani mga kabombo, hagan-hagan lang sa kape. Pamangkot, sino sa inyo ang may tanom nga saging nga saba sa inyo balay o kun uma? Kagkaangay sang halos kalabanan, paborito man bala ninyo ang saba nga saging? Nga wala labot pwede makaon kon fresh, luto o kon bisan hilaw, pinaagi sa pagtanok suni. Paborito ini naton nga snacks kun imuon nga banana Q, banana chips, crisp banana fritters o kun turon, namit man ini prituhon, plus ginahimo man ini bilang ketchup, banana ketchup. Kag ang luto nga saba, ginalunod ini sa mga potahe kaangay sang pochero. Yum yum! Well, sa mga utod naton dira nga hindi kumpleto ang ila adlaw kung hindi makakaon sang luto nga saging nga saba, good news! Bangod tuman kadamo gali ang makuha naton nga benepisyo sa pagkaon sang saba nga saging. Ang saging nga saba ang mahimo matawag Cardava banana. Gina-classify ini botanically bilang Musa acuminata ex balbisiana, isa ini ka hybrid cultivar nga native diri sa Pilipinas. Ginatawag man ang saba bilang praying hands. Bangod daw kaangay sang mga kamot nga nagapangamuyo ang kortes ni. Yari ang pila ka mga surprising health benefits nga mahatag sang saba nga saging. Number 1, manggaranon sa potassium ang saging nga saba nga kinahanglan gid sa aton lawas para sa pag-function sa mga nerve cells kag muscle cells. Kalakip na diri ang aton nga korason. Mas naton mabatian nga kun daw malupog ang isa ka tawo, bangod nagapalang luya ang iyang nga mga tiil kag tuhod, ginapakaon ini sang saba nga luto. Ang Cardava banana naghatag man ini sang mineral nga importante sa pag-regulate sa aton blood pressure, fluid balance kag makapaayo man sa aton nerve and muscle function. Uy, agud nga mapaiway ang pagbatsyag sang muscle cramps kada tapos exercise, magkaon sang saging nga saba to avoid cramps. Manggaranon man ang saging sang vitamin C kag B6. Kalakip na ang magnesium, potassium kag magnesium rich nga saba banana makabulig sa aton lawas to regulate healthy heart rate besides lowering blood pressure. Ang isa ka tawo nga palakaon sang saba nga saging naganubo ang risgo nga magkabalatian sa korason. Sa karon nga may pandemic, mapuslanon gid ang pagkaon sang saba nga saging bangod napamatud-an nga makapaboost ini sang immunity bangod sang ginaangkon nga high concentration sang vitamin C. Sa pagpamahaw kun aga upod ang pagkaon sang saging, makapa-kickstart ini sa aton nga immune system kag makaamlig sa aton nga lawas batok sa mga infections. Dala na ang pagpabakod sang antioxidant sa aton nga lawas. Gani wala labot sang apple, mahimo man mahambal. A banana a day keeps the doctor away and does your body a bunch of good.
Ano ang dengue hemorrhagic fever? Ang dengue hemorrhagic fever isa kabalatian halin sa virus nga nagalaton paagi sa kagat sang babayi nga lamok nga ginatawag Aedes aegypti kag Aedes albopictus. Ini nga lamok nagakabuhi sa sudod kagwa sa palibot sang balay, nagaistar sa matinlo kag wala nagailig nga tubig kag nagapangagat sa adlaw, humalin sa kaagahon, tubtob sa kahaponanon. Paano makaangkon sang dengue ang isa ka tawo? Kung ikaw ang makagat sang lamok nga nakasuyop sang dugo sang pasyente nga may dengue. Kung ikaw ang makagat sang lamok nga halin sa pagkaitlog may dala nga virus. Ano ang mga palatandaan o kung sintomas sang dengue? Hinali nga hilanat nga nagadugay sang duha, tubtob 7 ka adlaw, bleeding o kung pagdugo sang ilong, panit o kung baba, kag pagsuka o kung paghigko nga may dugo, sakit sang ulo, pagpalangluya, pagdula sang gana sa pagkaon, sakit sa tiyan kag pagpalanakit sang tutunan, pagpalamula, rashes, shock, pagpalangyami, pagpalamugnaw, pagpalanglapsi, pagpalangitom, pagdasig apang mahina nga pulso, pagkalipong, pagsalasala o kon delirium. Sa karon nga uso naman ang dengue kag nagasugod na ang tigululan, ginapanugyan sa tanan nga magpanglimpyo sa aton palibot kag ugsaran, pakulbon o kon pangulaon ang tanan nga mga suludlan o kon bisan ano lang dira nga may stagnant o kon nagsupot nga tubig, agud matapna ang pagbreed sang mga lamok. Pahanumdum, nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Basta Radio, Bombo! Isa sa mga makabig heritage churches diri sa probinsya sa Negros Occidental amo ang Our Lady of Peace Church o kun Nuestra Señora de la Paz nga yara makitaan sa Dalan La Paz, siyudad sang La Carlota. 1870 sang ang ini nga simbahan isa lamang sadto kakapilya nga nahuman sa Kugon kag Kawayan. 1873 sang si Father Eustaquio Casgaro amo ang nagpungko bilang pinakauna nga pari sa banwa pa lamang sadto nga La Carlota, tubtob nga ringin parokya na gid ini sadtong 1876. Sang pagkasunod nga tuig 1877 sang nagpungko naman si Father Andres Torres bilang first Recollect Parish Priest sa amo nga simbahan. Si Father Torres amo gid ang nagsugod kag nagsupervise sang pagtukod sang dako na nga simbahan sa Romanesque architectural design nga nahuman sa red bricks gikan sa banwa pa lamang sadto sang silay kag puti nga coral stones nga ginkuha naman sa isla sang Guimaras. Gintapik ini nga mga material pinagi sa lime nga ginmixklahan sang itlog sang pato. Apang bangod sa natabo nga Philippine Revolution sadtong 1898 wala gid lubos nga natapos ang ini nga simbahan. Apang sang Enero 23, 1936 sa pagpamuno sang nagpungko sadto nga duha ka Recollect priests nga sanday Father Abondio Frias kag Jose Cuesta ginpatigayon ang blessing sa human na nga simbahan sa idalom sang patronage sang Our Lady of Peace. A unique feature of the Our Lady of Peace Church are its massive arched windows that reveal the thick walls of the church. FIFA World Cup 2022 Trivia. Nakahibalo bala kamo kung ano ang nadula sa Iranian national team isa ka semana antes ang 2018 World Cup match? Pagkatapos nga mag-withdraw ang US sa Iran nuclear deal, kag-restore ang mabugat nga economic sanctions sa pungsod Iran. Ang Nike nagpagwasang pahayag nga bilang sanction ini nagakahulugan bilang isa ka US company hindi na sila makaprovide sa mga sapatos sa mga humalampang sang Iran national team sa mga tion. Kung sila mag-violate sang sanction, ang Nike executives mahimo mapamatbatan sang criminal penalties tubtob sa $1 billion ukon pagkapriso sa sulod sang 20 katuig. FIFA World Cup 2022 Trivia. Mga carcinogenic foods o kuntigi nga mga pagkaon mangintunaan sang cancer.
Nakahibalo bala kamo nga ang mga tigi o konsunog nga parte sang pagkaon, kaangay sang barbecue kag inasal makabig nga carcinogenic o kon mangintunaan sang pagtubo sang cancer sa aton lawas. Kung maghambal kita carcinogen o kung carcinogenic, amoy ni ang substance, radionuclide o kung radiation nga nagapapromote sang carcinogenesis o kung pagporma sang cancer. Madamo ang mga carcinogenic foods nga nangin paborito naton. Kaangay sa mga processed meat, overcooked foods, kag mga fried foods like french fries. Abaw! Ang paborito ta nga pork barbecue kag chicken inasal. Nga gina-request tagid nga well done ang pagluto o kung ginapatigi-tigi tagid. Makabig nga carcinogenic, processed meat, overcooked foods, and fried foods may increase risk of some types of cancer. Ang mga chemical nga ginausal sa processed kag cured meat, kaangay sang nitrates nga isa ka food preservatives para sa bacon, subong man sausages kag ham, mahimo makaproduce man sang carcinogens. Wala labot sa mga carcinogenic foods, mayara man nga ginatawag non-radioactive carcinogens nga mangintunaan man sang cancer. Kaangay sang paghaklo naton sang asbestos kag aso sang sigarilyo. Gani, likawan gid ang pagkaon sang batok o kon sunog nga pagkaon. Isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Lisari Street, Barangay Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ini nga simbahan tuman katahom bangod sa pagsampot pagid lamang sa fasad sini, yara ang pinasahi nga portiko o kon porch, kag sa pagtangla sa tubang sang simbahan makitaan ang clean lines, ang twin towers nga may magagmay nga domes sa ibabaw sini. Sa pagsulod sa simbahan, mapawaw ka sa disenyo. Tastefully designed and preserved, the church's interiors have avoided the catastrophic fate of misguided renovations. Sa pagpadulong amat-amat pakadto sa altar, magatampad naman sa imo ang mahogany colored altar nga gindekorahan sang gilt curvings nga amo ang ginabutangan sa tunga sang santo patron sang simbahan nga amo si San Nicolas de Tolentino, isa ka Italian saint kag mystic. Sa wala kag tuo, yara ang imahe ni San Ezekiel Moreno kag San Rafael, kag sa ibabaw yara si Jesucristo. Samtang makitaan ang kapinasahi sang pattern sang salog sang San Nicolas de Tolentino sa Talisay, bangod sa design nga checkerboard nga itom kag puti nga kunlantawon may placing contrast sa dingding sang simbahan. Makitaan man ang rows of iron chandeliers nga madamo nga nagalinyada sa atop sang simbahan nga nagahatag sang kasanag sa palibot, ilabi na gid sa tupong sini nga aisles sa salog, separated by a row of Corinthian pilasters at stylized flat arches. Ang pundasyon sang karon nga San Nicolas de Tolentino Church una nga gindihon sadto sang isa ka pari sang Order of Augustinian Recollects nga si Father Fernando Cuenca nga nagabot diri sa Negros sadtong 1848. Samtang ang karon nga structure gintuko dinhi sa sulod sang 3 ka tuig humalin sang 1933 tubtob 1936. The Church of San Nicolas de Tolentino reminds us not only of the work of Father Cuenca but stands as a testament to the unity and faith of the people of Talisay. Matapos nga nagbalatian ang bugos sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, sunod sa World Health Organization o kon WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatulaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox, apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintulaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na eradicate na ini sa tung 1980, apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sa
sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade ukon subtype ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis. Ukon isa ka sa isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization ukon WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit ukon malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit ukon internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba ukon tutunlan sang pasyente, respiratory droplets kag mga contaminated objects ukon materials kaangay sang beddings. Samtang base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA nga kun matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghinanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tubtob nga magmangin flat patches ini. Amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tubtob nga magbinitog-bitog kag mangin pus-filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5 tubtob 7 ka adlaw. The rash heals by scabbing over. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Samtang pamangkot, may bulong na bala ang monkeypox? Well, dugang pa sa fact sheets ng WHO nga ang vaccines nga ginusar sadto sa pag-eradicate sang smallpox sa bugos sa kalibutan amo man karon ang ginatublok sa mga tao batok sa monkeypox kag ang antiviral agent nga gin-develop para sa smallpox treatment nangin lisensyado naman para sa treatment sang monkeypox. Newer vaccines have been developed of which one has been approved for prevention of monkeypox. FIFA World Cup 2022 Trivia. Sa din balalabing una nga ginpatigayon ng World Cup. Ang 11 nga FIFA World Cup ang ginpatigayon sa Uruguay sa Hulyo 13 tubtob 30, 1930. Sa final round, ang host kag pre-tournament favorite nga Uruguay ang naglutos sa Argentina sa score na 4-2 sa atubang sa manuglantaw nga nagalapot sa 68,346. FIFA World Cup 2022 Trivia. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories sa ginakonsume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasi nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Ano-ano ang mga pagkaon nga makakuha kita sang vitamin D? Well, pila sa mga ini ang mayara sang significant amount sang vitamin D nga mahatag sa aton lawas ginalakipan sang cod liver oil, swordfish, salmon, canned tuna, beef liver, egg yolks kag sardines. Uy, ang sardinas! Samtang gina-advise nga nagakadapat gali nga kauno naton ini o kung i-consume naton nga ini nga mga pagkaon sa halos matag adlaw
adlaw nga tanan hagod nga makaangkon ang aton lawas sang enough vitamin D. Outdoor direct sunlight skin exposure of the face, arms and hands for 5 to 10 minutes 2 or 3 times a week combined with vitamin D supplements is required to ensure vitamin D sufficiency. Gani, ano pa ang ginahulat ninyo? Magwa na kun aga kang magpainit-init o kung magpabalhas samtang naga-ulo exercise bagod maayo ang dulot sini sa aton ikaayong lawas. Sa tuman ka kapoy, pag-abot sa balay, kung kaisa nagkakatulugan na lang ang isa ka persona. Apang sa babayi antes magdulog, may mga ritual pa nga dapat himuon kaya nga isang paghukas sang makeup. Ano ini ka importante? Ang pagkakas sang makeup kag pagpanghilam o sang guya antes magtulog ang maayo para sa panit bangod ginakakasini ang mga cosmetics, impurities kag higko sa surface sang skin nga makatugas ang iritasyon o kung pagpadasig sang pagtigulang sini kung hindi mahimo. Ginabuhinan man sini ang risgo sa pagdevelop sang pimples, pagpula sang guya, blackheads kay iban pa nga size sang blemishes. Naga-promote man ini sang cellular renewal paagi sa paghukas sang dead skin. Importante ang paghukas ang makeup bangod ginapahanugutan sini ang panit nga makaginhawa. Ano ang masami nga rason sang pagsakit sang aton tiyan? Ang pagsakit sang aton tiyan, ang bangod sa sahi sang pagkaon nga aton masami ginakaon. Suno sa oncologist nga si Dr. Isaac David Ampil II, ang masami nga pagsakit sang tiyan ang bangod sa hyperacidity. Suno diri, ang pagsaka sang acid ang nagatuga sang pagsakit sang tiyan. Ini ang ginatumod nga sinisikmura o kung stomach ache. Ang usual nga ginatunaan sini amo ang pagkaon sa mga pagkaon nga mataas sa acid content, kaangay sang citrus fruits, kag labaw sa tanan ang spicy food. Ang iban nga sources amo ang alcohol, coffee, kag masami ang pagpagutom. Ang stomach pain ang bangod man kung kaisa sa ulcer kung sa diin ginadigest sang acids ang lining sang stomach. Apang agud masiguro ang gintunaan sang stomach pain, mas maayo nga magpakonsulta sa doktor. FIFA World Cup 2022 Trivia. Ano ang pinakadasig nga time o kon oras nga nakagol sa World Cup history? Ang Turkish soccer legend nga si Hakan Şükür ang nakascore batok sa South Korea sa 2002 World Cup bronze medal match 10.6 seconds pagkatapos sa opening whistle. Yes, 10.6 seconds. Amoy na kadasig mga kabombo. FIFA World Cup 2022 Trivia. Masami nga ginalakot sa madamo nga mga pagkaon o kon mismo ginasudaan sang madamo nga mga Pilipino ang salted egg. Ang salted egg ang nahibaluan nga masamihimo sa itlog sang bibe. Ang 50% nga mas madamo ang unod nga calories sang sa itlog sang manok. Kag ini ang nagaunod man sang pila ka mga essential nutrients. Ang calorific content sang itlog sang bibe ang nagikan sa protein, fat, kag carbohydrates. Ang protina nga makita sa itlog ang isa kasahi sang high quality protein kung sa diin ang kada isa nga itlog sang bibi ang makitaan sang 9 grams sang protein. Samtang ini ang nag-unod man sang 9.6 grams sang fat kag 1 gram sang carbohydrate. Ang nasambit nga mga nutrients ang makabulig agud nga ang lawas ang makaproduce sang energy. Mas mangin maunod kag masuportahan ang bilog nga ikaayong lawas kaangay sa muscle, panit, buhok kag iban pa. Mga kabombo, ilabilagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila. Isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa ginapatihan sang kadamaan, wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kada
makakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamag-an sang breast pain kag nagatuga pa sang mas komportable nga pagtulog. Bangod wala sang major benefits ang pagsuksok sang bra samtang nagakatulog, wala man ini sang major negative nga konsekwensya. Ang importante, matinlo kag masami ini nga ginalabhan agon nga malikawan ang mga skin issue tugasang balhas kag bacteria. Nakahibalo bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi? Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefits ang coconut milk sa aton nga lawas. Suno sa pagtuon sa mga dermatologist, ilabi na gid sa kay Dr. Rahul Nagar sang Max Healthcare Institute Limited, isa ka hospital chain nga nabase sa New Delhi, India, nga napamatud-ana nga may amazing benefits ang coconut milk sa aton buhok, guya kag panit. Ang gata sang lubi manggaranon sa vitamin C, E, B1, B3, B5 kag B6 kalakip ng iron, selenium, sodium, calcium, magnesium kag phosphorus. Coconut milk also contains good concentration of lauric acid, isa ka medium chain fatty acid nga nag-convert sa monolarin sa aton lawas. Ang monolarin isa naman ka compound nga nagaangkon sang antiviral kag antibacterial properties. Kaangay sa pagpati ka ginhimo sa aton nga katigulangan, ilabirigid sang aton mga lola, napamatudan man sa research nga may maayo nga madulot ang pagnusnos o kon pagmasad sang aton scalp kag buhok sa ulo gamit ang gata sang lubi. Ini bangod nga nagapa-restore sang pagka-dry, brittle kag pagka-damage sang aton buhok kaangay sang split ends. Ang coconut milk ang may ginaangkon nga excellent moisturizing properties nga makadulot sang good nourishing effect. Uy, makabulig man patubo sang buhok ang gata sang lubi pagod sa mga essential nutrients sa pag-angkon sang healthy, shiny hair. Ginpanugyan nga mag-apply sang homemade coconut milk sa aton buhok. I-gentle massage ini sa sulod sang 3 to 5 ka minutos kag padasunan sa pagbutang sang hot towel. Pagkatapos sang 20 minutos, shampoohan ini. Samtang maayuman nga makeup remover kag facial scrub ang coconut milk upod sa olive oil. Hindi lamang nga ginatinluan sini ang aton guya, ginanourishman sini ang aton skin deeply. Apang, importante nga pahanumdum. Rub it gently. Maayuman nga cleanser ang gata sang lubi, bangod may antibacterial properties ini, makabulig sa pagtapna sang pagtubo sang punggod kag acne sa aton guya. The fats in coconut milk do not clog pores, thereby preventing acne. Samtang ang gata sang lubi epektibo man sa paghatag sang alibyo sa sunburns bangod sang ginaangkon nga anti-inflammatory properties sini. Ang coconut milk napamatud-an nga makapaayo man sa mga skin ailments bangod sang excellent moisturizing effect sini sa dry skin conditions kaangay sang eczema, dermatitis kag psoriasis. Ang natural fatty acid sa gata sang lubi ang makabulig sa dry kag irritated skin, kalakip na nga ginakakas sini ang mga harmful bacteria sa aton panit. Ano pa ang ginahulat nyo? Maggamit na sang homemade nga coconut milk for it really works wonders. Ang alom ang normal nga makitaan sa panit sang isa ka tawo. Apang paano bala mabalaan ko ng isa ka alom cancerous? Ang normal nga alom ang nagaduag sang brown, tan o kon black spot sa panit. Posible ini nga flat kung nagabukol kag masami man ini nga bilog o kon oval. Mayara man sa mga alom nga yara na nga daan humalin sang ginbunag ng isa ka tawo, apang kalabanan sa mga ini ang nagatubo sa mga bata. Kalabanan sa mga ini ang harmless, apang importante nga mahibaluan ang pagbago sa mga alom kaangay sang kadakuon, shape, duag, kag texture bangod posible ini nga senyales nga nagadevelop ang melanoma. Isa sa mga senyales ang melanoma, ang bag-o nga spot sa panit o kun ang spot nga nagalain-lain ang size, shape, kag duag. Importante man nga senyales kung ang spot ang mas lain sang sa iban nga alom sa panit. Kung may makitaan nga amo sini nga warning signs, dapat magpasikyar na sa doktor. Diri
Sa syudad sang Bacolod, ang sentro sang pagsimba, ilabi na gid sa mga tumuluo sang simbahan Romano-Katoliko, amo ang San Sebastian Cathedral nga yara na hamtang sa downtown area sang syudad. Nakahibalo bala kamo nga ang ini nga simbahan ang pinakauna nga gintukod sang tong 1825 o 197 katuig nang nakaligad sang isa ka pari nga taga Barcelona, Spain, si Father Julian Gonzaga, nga amogid ang nag-envision sang pagtukod sang simbahan. Si Fray Gonzaga amo ang nangin ikaduha nga nagpungko bilang parish priest sang isa ka village o kun minuro nga amo na karon ang capital nga Bacolod City. Ang ini nga minuro gintawag sadto nga Sebastian de Magsungay o kon Pueblo de Sebastian sadtong 18th century nga amo ang ginsundan sa ngalan sang San Sebastian Cathedral kag bilang sunod sa nangin santo patron sini nga si Saint Sebastian. Sadto ang una kag original nga simbahan na human lamang sa kahoy kag galvanized iron roof apang sang pag-abot sang Abril 27 sadtong tuig 1876 o kun 146 katuig na ang nakaligad diri na gin-construct ang current structure o kun stone church sang San Sebastian Cathedral sa pagpamuno naman sang Spanish priest nga si Fray Mauricio Ferrero sang Order of the Augustinian Recollects. Si Bishop Mariano Cuartero sang Archdiocese sang Haro amo ang nag-consecrate sang simbahan sa bispera sang gabi sang kapiestahan ni Saint Sebastian sadtong January 19, 1882 tubtob 1885 sang gintukod naman ang duha ka mga tore sang lingganay sang cathedral. Ang makitan nga dako nga relo sa tunga sang San Sebastian Cathedral sa gwa nga bahin ang gindonar ni Don Luis de Luzuriaga nga ringin gobernador sadto sang Negros Occidental. The San Sebastian Cathedral is a late 19th century church in Bacolod, Negros Occidental in the Philippines. It is the seat of the Roman Catholic Diocese of Bacolod. Luyag mo bala nga buliga ng imuguya nga magmangin mahining ukon makaangkon sang top of the line highlighter nga pwede lamang maangkon na sa sulod sang balay. Huo mga kabombo! No fancy skincare products, no messy do-it-yourself masks, kag ini ang pinaagi lamang sa ice cubes nga madamo naman ang nagahimo sini kag nagahambal nga epektibo ang ini nga beauty regimen kag skincare tip. Suno sa mga dermatologist, makabuligid ang pagnusnos sang ice cube sa aton guya adlaw-adlaw. Ang ice makadulot sang pagpahugot sang aton panit sa guya bangod gina-constrict sini ang mga blood vessels diri. Rason nga nagakipot man ang mga pores kag wrinkles sa aton guya. Nagapakupos pa ini sa mga inflammations kaangay sang eye bags kag pagpalangharok sang aton mga mata. Ang pag-rub sang ice cube sa aton guya makahatag sang soothing effect kung may nagatubo nga acne. Kag ang kabugnaw sang ice nagapapanas ang pagpalamula sang panit dulo sang dalalagko nga mga punggod nga nagatubo kalakip na ang sunburns kag rashes. Makabulig man ang pagnusnos ng ice cube sa aton guya sa pag-reduce sa mga aging signs kaangay sang fine lines kag wrinkles ukon pagkurinot sang panit. Ini bangod nga ang coldness sang ice nagabulig sa pagpahugot sa mga pores sa aton panit, making your skin look firmer and younger. Apa ang importante nga pahanumdum, kung mag-rub o kung magnusnos ang ice cube sa guya, dapat inanay lang kag in circular motion for best results. Makaisa man lang ka best kada adlaw, dapat nga mag-apply sang ice cube sa guya. Gani, ano pa ang ginahulat mo? It's time for Ice Ice Baby! Kunang ampang basketball amo ang mas ginakakunyagan naton nga mga Pilipino apang salos tanan nga parte sang kalibutan ang nagapanguna o kon most popular sports in the world amo ang football, better known as soccer sa US kag Canada. Sunod sa latest world statistics sa sini nga tuig 2022, ang football amo ang nagapanguna ilabi na gid sa Europa nga nagadangat sa masubra 4 billion followers. May kantanan sa football, isa sa ginahulat sa mga football or soccer enthusiasts worldwide amo ang FIFA World Cup. Sa ika-22 tuig sini nga paghiwat bilang Quadrennial International Men's Football. Ang pungsod Qatar sa Western Asia amo ang venue, the first World Cup ever to be held in the Arab world. Ang
magpainit-init sa silak sang adlaw sa aga ang makadulot sa kaayuhan sang aton ikaayong lawas. Suno sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide, kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ila na pamatudan nga ang sun o kung si Haring Adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called the sunshine vitamin. Ang pamangkot, paano ang proseso sang pag-angkon sang aton lawas sang vitamin D? Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight dili na kag mahimo ang vitamin D gikan sa cholesterol sa aton lawas. Ang ultraviolet o kun UVB rays nga yara sa silak sang adlaw magaigo ini sa cholesterol sa aton skin cells, providing the energy for vitamin D synthesis to occur. Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sarang mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang koneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sarang nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Nakaibalo-bala kamo nga ang bantugon nga simbahan sa Banwa sa Valladolid diri sa probinsya sa Negros Occidental nga ang Our Lady of Guadalupe ukon ang Nuestra Señora de Guadalupe ang mas magulang pa diin ang edad sini kung ikumparar sa amo nga banwa. Tuig 1852 sa gintukod ang kumbento kag simbahan sa Nuestra Señora de Guadalupe, walo ka tuig mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Si Tuyang Ermitanya, nagapuyo ako sa isa ka kuiba. Siling nila, aswang ako, pero hindi ina matuod. Siling pagin sang iban, buang ako. Pero layo pagin ina sa patad. Ako, isa lang ka normal nga tinuga, nga maluyagon mag-isahanon permi. Hindi ako maluyagon magtanaw sang TV. Wala ako siyang huyog sa sugal, amo man sa politika. Pero nagapamatagin ako sang mga balita, kag drama sang Bumbu Radyo. Madamo man ako sang nahibalan nga istorya, kinaraan man ukon moderno. Kag kun maluyag ka mo mamati, kari ka mo, mag-istoryahanay kita. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Insulat ni Elizabeth Batiduan Navarro. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Kagaron, suguran ko na ang akon pagsaysay. One day, isasadto ka adlaw sa pagsugod gid sang akon kasaysayan. Ara na matulom na, patayo ng suga, kag libre na ko sini nga maka hurikap. Aber, hikapon ko sa sabatiis. Uy, wala siya nagahulag? Wala siya magreklamo? Siguro gusto yaman ay. Anay ka, sa dughan abi, tilawan ko nga hikapon. Nabawa ka nami. Uy, wala hikapon magulag oh. Siguro kursunada yaman ko ay. Palagawon ko blang kamot ko. Kanami kadan sang kurba sang lawas niya oh.
Bawa ka nami, gid hindi pareho kay ika nga pulos lang tulan. Oh. Wala ko magunahuna nga swerte gid ako sa gabi nga ini. Wala labot nga mahiligdaan na ako. Maka-score pa ako. Oh. Kamusta ang tulog mo kagabi? Ate Mayo man, Choy, bro, Choy? Kagabi ba lang naikapan ko ang bata mo nga talaga? Daw kayami sa iyahaw? Daw siya nagapalamugnaw siya? Natural lang mayami na siya. Mansang isa kasi mana pa siya nga napatay. Oh, ano? Oh! Karon nga adlaw siya namon ilubong. Hindi. Huling, kung hindi ako magsala, makabayad na gid ako sang akon utang sa inyo mo. Ate, maayo. Kay malipay gid sina sa imo si Alvina. Nakahibalo ka? Nagsulod ako nga bilang kabulig Ano? Ikaw, nanging kabulig lang? Gimik lang ina, no? Para ba lang ma-rape kong akon amo? Balo na siya huling. Kagwapo pa. Macho siya kaayo. Kag manggaranon pa. Kag huling, napatod ko nga makuha ko gid siya. Kag sa hindi madugay, mangin asawa niya ako huling. Sa katapusan, makapamanagid man ako sang manggaranon nga balo. Ato ang amo ko ho. Nagabasa siya sa periodiko. Dira man ako maatubang nga. Dira ko sa tubang niya manarapo sa mga sofa. Kagdason, matuwad ako para nga makita niya ang ganhaan sang langit. Uy, hala. Wala siya gyapon mag-react how. Abaw, react. Makanta-kanta ako La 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 la. La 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 la. La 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 la. La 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 la. Uy, nagtulog siya sa ako, no? Oh, hala. Doon sa naurungan siya. Sang makita ako nga nagatuwad. Nakita na niyang akon legs nga nakakasilaw. Chacha! Nga sir? Dali ito ba na isa akong kwarto? Ay, salamat. Dumdum ko. Indik na niya ako matulog pangdan. Magsunod ka sa akon, ha? Sir. All the time,
Isira ang puerta. Oo, sir. Piho na. Isara pagid ang bintana. Patya ang suga. Oh, hindi. Amo na ini. Amo na ini. Ay, maluyagon man siya gali sa madulom. Sir, ara na. Napatay ko na ang suga. Karon, palapit di sa akon. Ati, oo sir, hindi. Ano niya ako man? Basi kun ripo niya ako dayon. Sir, anong buhaton mo sa akon? Madali lang ha, kay ipakita ko sa imo. Uy, may ginkukot siya. Basi kung ipakita niya sa akon ang iya tinago. Sir, ano na aw? Madali lang. Kay pauyatan ko ini sa imo. Uy, pauyatan ko na niya sa akon? Oh, hala. To, ano ayan kadako ang pauyatan niya sa akon man? Abi ang kamot mo. Uyatis ang mayo, ha? Kadako, no? Ay, ano ni? Reluman ni? Tanawa bala. Kay perti ka sanag sa dulom, no? Tulukas ang mayo. Samtang ginatulok mo sa dulom, labi na nga nagasanag. Bag-o na nga mutil eh. Class, ang aton leksyon subong, amo ang ikaayong lawas. Ano ang mga maayong nga ginatudlo sa inyo, sang inyo ginikanan, nga makabulig sa aton ikaayong lawas? Pipa? Yes, ma'am. Kon makatapos ka on, hindi ka magsagad lumpat-lumpat. Sa ano nga rason, Pipa? Para hindi ka ma-appendix. Very good. Ako naman yung tuksoon ni mama. Filimon? Di daw. Filimon? Ano ang masami nga ginahambal sa imo ni nanay mo? May nagasilensya akong si nanay, ma'am. Nga hindi ako magtulog kung bago lang ako makatapos paligo. Sa ano nga rason, Filimon? Kay mabasa ang ulunan.
Maano kita diri atan? May bagong kasaldi ah. Pakaisa ko. Basi maka iskop ta. Makauluya. Aga pa gani, manglingling na kita. Hindi na sila magdua-dua. Hindi sila magdua-dua. Pakuno-kuno lang tanga garunda. Sige na. O ara na kabati ka. Sige na kuno, sige na. Karon lang bala. Kapoy pa ko. Na. Ang pakaisa ko na nga hilaw. Kapoy sa kono. Kapoy sa ano? Sa dugsing eh. Nagkapalanakit ang akon. Kalawasan. Kuna mo, batihan na lang. Na. Batihon ko na lang? Piho ka? Di kapoy ka man bala? Kadako, no? Ay! Hindi parehas. Ang isa gamay. Ang isa dako. Abel? Isa ka chorizo kag duha ka itlog. Busog na ako sini. Hindi. Pero, ano ang mas mayo man? Batihon kong itlog o kon lagaon ko na lang? Ano kuno atan? Lagaw ng itlog. O sige Han ha. Dara ka lang anay. Kay lutuon ko ining itlog sa kusina. Palpak ka naman atan. Sa liwat, siguraduha kung manglingling ka ha? Ho. Ay, siya na lang nila ang akong pagsaysay. Buwan, makitaan naman kita. Mabuhay kita tanan. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Mga kasaysayan nga makalingaw sa inyo tanan, bata o kuntigulang. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Insulat ni Elizabeth Batiduan Navarro. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Bombo Radio Philippines. Patuloy na #1 sa drama. Fast Paradio Bombo! 6.5 million pesos cash siyahan. Total prizes ang ipamimigay nationwide sa Enhanced Swerte sa Palengke 2022 ng Bombo Radio at Star FM. Balde-baldeng papremyo na, may cash pa. Narito na ang isa sa mga weekly winners. Una nga hata! 1,000. Ikaduha nga hata! 2,000. Ikatatlo nga hata! 3,000. Ikaapat nga hata! 4,000. Kag isa ka baldesang orokan. Orokan. Yung 1,000 worth of gift pa. Dabugid nga salamat sa Bombo Radio
ag sa Star FM. Ako si Percival Novicio, taga Purok Paraiso, Barangay Mansilingan, Bacolod City. Winner sang second prize sa studio. Kaswerte sa palengke. Ako nagbaton sa 4,000 pesos kag isa ka balde nga gift pack worth 1,000 pesos. Padamogin nga salamat Bombo Radio kag Star FM kag sa mga sponsor. Inagbakal ko ako mga bulong. Tanan ng mga taga-Mansilingan, mag-intramang kamo pare sa akon, nagdaog sa ang kwarta kag isa ka balde nga ang orokan may unod na mga gift pack. Madamogin nga salamat sa Bombo Radio. Basta Radio Bombo number 1. Star FM is all for you. Kung ang hampang basketball amo ang mas ginakakunyagan naton nga mga Pilipino, apang salos tanan nga parte sang kalibutan, ang nagapanguna o kon most popular sports in the world, amo ang football, better known as soccer sa US kag Canada. Sunod sa latest world statistics sa sini nga tuig 2022, ang football amo ang nagapanguna ilabi na gid sa Europa nga nagadakat sa masubra 4 billion followers. May kantanan sa football, isa sa ginahulat sa mga football or soccer enthusiasts worldwide, amo ang FIFA World Cup. Sa ika-22 katuig sini nga paghiwat bilang quadrennial international men's football. Ang pungsod Qatar sa Western Asia amo ang venue, the first World Cup ever to be held in the Arab world. Ang magpainit-init sa silaksang adlaw sa aga ang makadulot sa kaayuhan sang aton ikaayong lawas. Suno sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide, kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ilan na pamatudan nga ang sun o kung si Haring Adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called the sunshine vitamin. Ang pamangkot, paano ang proseso sang pag-angkon sang aton lawas sang vitamin D? Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight, dili na kag mahimo ang vitamin D gikan sa cholesterol sa aton lawas. Ang ultraviolet o kon UVB rays nga yara sa silak sang adlaw magaigo ini sa cholesterol sa aton skin cells, providing the energy for vitamin D synthesis to occur. Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sarang mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sarang nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Nakaibalo-bala kamo nga ang bantugon nga simbahan sa Banwa sa Valladolid diri sa probinsya sa Negros Occidental nga ang Our Lady of Guadalupe ukon ang Nuestra Señora de Guadalupe ang mas magulang pa diin ang edad sini kung ikumparar sa amo nga banwa. Tuig 1852 sa gintukod ang kumbento kag simbahan sa Nuestra Señora de Guadalupe, walo ka tuig antes pa man natukod nga mangin isa na kabanwa ang inubayan ang ngalan ukon pagtawag sadto sang Valladolid sang tuig 1860 sa sur nga bahin sang probinsya. Ang simbahan ang gintukod sa mga Recollect missionaries tubtub nga ginpatahong pagid ini kag ginpadako sa tong 1877 nga may baruka style nga fasad kag basic nave o kon central part sang simbahan sa pagpamuno ni Recollect priest nga si Father Carlos Ubida. Ang matahom na nga kumbento kag simbahan ang natapos antes pa man nagsugod ang pag-ibwal sang Philippine Revolution sa tong tuig
1897. Sa paglipas sang malawig nga tinuig, madamo naman nga mga renovations ang ginpadigayon sa sining nga simbahan tubtob nga natapos antes pa man mag-abot ang 20th century. Sadto ang isa sa nagapatahom sa Our Lady of Guadalupe Church, amo ang tuman katupong sang tanan nga parte sang simbahan, kag isa na diri ang original nga Doric columns, kalkip na ang may design nga salog padulong sa matahom nga elevated nga altar. Ang dingding sang Baroque style nga fasad sini nga simbahan human sa coral stones. Throughout all this, the Lady of Guadalupe Church has remained to be one of the most beautiful among all Negros churches. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kag isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala ka mo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pagtransport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod gina-stimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. Nakahibalo-bala kamo nga ang makitaan nga dako-dako nga konkreto nga simbahan sa sudad sang Sinay, probinsya sang Negros Occidental nga San Diego Pro Cathedral ang nahuman pagid lamang sadto sa Kawayan, Nipa, Kugon kag Amakan. Mga 246 na katuig ang nakaligan. Tuig 1736 sang gintukod ang parish sang Banwa pa lamang sadto nga silay kag nagpatukod ini sang pinakauna man nga simbahan nga nahuman lamang sa light materials. Sa pagbulig sang administrasyon sa Pungko Santo nga Gobernador Silio nga si Alejo Severino kag sang pinakauna nga pari sa lugar nga si Padre Alijo Ignacio Di Molinas nga taga Pungsod, Espanya. Ginhingadlan ang simbahan nga San Diego Parish Church sunod sa ngalan santo sa patron sini nga si San Diego de Alcala nga isa ka Franciscan saint. Tuig 1841 sangang isa naman ka parish priest nga si Father Eusebio Locsin ang nag-initiate nga bagatukod sang mas permanente nga simbahan nga nahuman sa bato kag kahoy. Ginsuguran ini sa pagpasanyog sang atop ang galvanized iron kag iban pa nga parte sang simbahan. Apang sang nag-ibwal ang revolusyon sa tong Nobyembre 5, 1898, wala ini natapos kag naunta. Tuig 1925 na sang ang mangaranon nga sila noon kag sugar baron nga si Don Jose R. Ledesma ang nagdonar sang dako nga kwarta sa pagtukod sang dako kag bag-o nga simbahan. Ang Italian architect nga si Lucio Bernasconi amo ang nagdisenyo sang bag-o nga simbahan kag sang ulihi ginhimo pa niya ini nga modelo sang pagbalik na niya sa Italia. 1927 sang nakompleto tukod ang simbahan nga may twin bell towers base sa Romanista o kon Renaissance nga disenyo. Disyembre 25, 1974 sang ang sadto obispo sang Diocese of Bacolod nga si Monsignor Camilo Gregorio ang nagdeklarar bilang pro-cathedral, rason kung nga ginatawag na ini sa karon nga San Diego Pro Cathedral, the only Catholic church to be declared as pro-cathedral in the Philippines. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapilabala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri bilang ko sa dagat na apoy, di makahinga sa init na dumadaloy. Ialay mo ang bagong pag-asa sa tulad kong nasadlak sa pagkakasala. Provincial Jail, kasaysayan sa mga tinugang ang inakabuhi, naging bahin sang Provincial Jail. Sa diin ang apat kapamusod sang pader, naging lulubngan sang ilang mga handom kag mga kadipay, nga naging saksi man sang ilang mga pag-antos, kag kabudlay kag paghinulsol. Litong-lito
Provincial Jail. Makig-upod kita sa ila pagpanarambiton, kag makigbahin kita sa ila kalipay, kag pag-antos, nga ilaman na agong sa Provincial Jail. Bilang ko sa dagat na apoy, di makahinga sa init na dumadaloy. Ialay mo ang bagong pag-asa sa tulad kong nasadlak sa pagkakasala. Sa liwat may ngadlaw sa inyong mga palangga namong nga tagparamati. Sa karon nga adlaw padayunon naton ang kasugpunsang sulat nga ginatagan naton sang kabuhi diri sa aton panatuntunan Provincial Jail. Bahin sang nagligad. Ginsugiran ni Maya si Gina nga nadakpan si Carlos ang pulis tungod isa ini ka drug dealer. Kag sa maayo nga palad, wala madala si Emilio tungod hungod ini nga nagpauli sa ila. Samtang nagahulat si Carlos ang pabatbat sang kaso niya, may nakilala naman si Emilio nga isa kaagi kag gintanyagan siya sang isa ka trabaho kag ini amo ang extortion. Diri sini nga bahin, padayunon ko ang kasugpon sang akon pagsaysay. Diri sa Provincial Jail. Extortion? Ano ina man? Mahapos lang ina iya. Mayara ka ba lang nga girlfriend sang una? At iuwi kadamo? Kag nakuhaan mo bala sang kamera ang inyo pagromansahanay nga duha? Oo Ginabuhat ko ina. Kabadamo ako sang file dito. Oy, ara mo lang gali ina. Dako nga kwarta ina. Ha? Dako? Sa ano nga paagi? Pahugon mo ang girlfriend mo nga ipost mo sa Facebook ang inyo laragway nga duha kung hindi siya magbayad sang dako nga kantidad. Gusto na. Abot ko ng but mo silingon na. Abot mahayo na. Okay gini na. Do 5 ka babaeng nakuhaan ko sa naragway mo nga tama ka nami. Kaya man kung mag-sex kami, all the way down gid. Di kung amon ng gamiton ko sa pagpahog sa iya, mabayad sa bisan pila kung pila man ang isukot ko. Kag natural, may ara ko dira. Tugod akon bala ina iya idea. At natural may ara ka gid. Dire ka lang ha. Ipakita ko sa imong file ko. Hulat ka lang di. Wow! Sobra pa ini sa bold ining kuha ninyo nga duha. Sino? Sino ining babae nga ini nga matahom? Ha? Sino ini? Si Gina ina. Uy, siya ang pinakamatahom sa tanan. Kagpatod nga madamo sang lalaki nga handa nga magtilaw sa iya. Ibaligyan natin siya online, ha? Ate, sige. Itugyan ko ang butang ina si mo, Aldo. Kay mangita pagid ako sang iban nga mapusla naton. Gamitang imo kagwapo nga ina Emil, ha? Gamita. Kinahanglan nga makakwarta kita sang madamo. Kagangaton gamiton ina mga babayi nga ina. Ayam buta ya, mga gaga, mga barat, mga malaway.
Nga ba lang karon ko lang ikaw makilala, Gina. Saan mo ako makilala? Kay siling mo. Sa seminaryo ka nagatiner. Kung sa bagay, Kag siling mo, mapari ka. nagbagong pinsar ko sang makilala ko ikaw. Hala, base akong akigan sinasang parents mo ha? Hindi ah. Walagin man ako sang handom nga magpare. Ugaling ginpilit ako sang akon iloy nga magpare. Isang una, ginpangako niya sa mahal nga birhen nga kung makaangkon siya siyang anak nga lalaki, buhaton niya nga pare. Kag sang matawa ko, amoy nang ginhimo ni mama. Ginpakuha niya ako sang bukisyon nga pare. Pero sining uli nakibalo ako nga wala ko sang huyog nga magpare. Ilabi na sang makilala ko ikaw. Te, piho nga ako gid ang maakigan sang imo iloy eh. Kay kung wala mo ako makilala, di kundi madayon gid ang pagpari mo. Ginahigugma ko ikaw, Gina. Kaganda ko nga magpakasal sa imo. Sa tiyon nga batunon mong akon pagigugma. Pabay lang Mario ah. Kay mamensar ako sang maayo. Ano? Nagapaminsar ka nga batuno ng paghigugma ni Mario? Oo, Maya. Nakita ko nga sincero siya eh. Kag hindi siya makahibalo magbutig. Manog pari mo. Pero nagsiling ka na bala nga hindi ka na magpamana sang ginbayaan ka ni Emilio? Oo. Tungod ang laom ko, amo inang matabo sa kabuhi ko. Apang nagbagong pamatod ko sa makilala ko si Mario. Nga hindi ko pagatagan sang isa pakakahigayunan ang kaugalingon ko sa isa ka lalaki nga pariho kay Mario. Husto ka gidra, my friend. Buang lang ang wala nagabag-o sang pinsar. May nakilala si Gina nga isaanay ka seminarista kag luyag ini magpangasawa sa iya. Sa pagpadayon ko pagid, sinoy nang si Mario. Siya nga akong bago nga boyfriend, Nay. Ano? Bago nga boyfriend? Ay, base kon pareho man ina kay Emil ang iyang batasan? Nga isa ka sindikato? Aba, hindi, Nay Manog pari ini siya. Apang sa makilala ni ako, nagbagong iya pamatod. Amo gali. Maayo gali sang batasan ang Mario nga ina. Hamak mo? Manugpari na siya. Nagwa lang siya para sa imo. Ayhan, siyang gintigana sang mahal nga Diyos sa ako, Nay. Kabay pa. Kabay pa nga wala ka lang magsala sang pamatod mo. Kabay patani. May sugid ako sa imo, Mario. Ano ina, Aldo? Kay balo ka bala ko ano ginahimo sa ni Carlo dito sa Bilibid? Ha? Ngahaw, anong ginahimo niya dito? Ay, nagasigi gihapon sa sang baligya sa mga shabu dito. Matuod? Oo. Kagatuman ditong big time nga drug lords. Gani, siga maghihapon ng ilang nga negosyo dito. Sa ano kasi na nakaibaluman?
Sa pariho man nila nga drug lords, nga ari pa sagwa. Tugod maayo ko ng ilang nga igo dito. Inalang ko galing, madamo sila sang ginabayaran man nga mga gwardya dito. Kay balo ka naman sa bilibid, daw sa Juta lang Las Vegas. Amo gali? Yes. Kag wala na sanggana nga magwa dito si Carlo, marmasadya dito mo. Grabe yung sinugal dito. Ay, amo gali ha? Bawala gumagunahuna ba? Nga amo gali sinakasadya dito sa prisuhan? Kag lamang hindi na gid man dito yung magwa si Carlo. Ako naman ang maatipan sa imo. Ako naman ang mangin sugar mommy mo. Makahuluya man si mo, Aldo. Uy, ano nga makahuluya? Si Carlo ang kaupod man naton. Kag natural man, nga atipan nun ko man ang iyagin bayaan nga ilo sa iya paghigugma. Abi mo, madugay na gid man matuod ako nga may crush sa imo, Emil. Apang, abi kay ara man Carlo nga ina. Gani nga naghihipos na lang ako. Kag maghulat na ako sang tsansa nga bayaan ka ni Carlo. Kag nag-abot gid man na nga akong ginahulat. Gani sugod karon. Akon ka na, Emil, ha? Akon ka na. Pagustuhan ko ikaw. Ihatag ko ang tanan-tanan nga gusto mo. Ate, okay Aldo. Napabing mahimo ko. Ay, siyempre. Kag, pwede bala? Hindi mo lang pagbayaran ang aton sideline nga duha, ha? Kinahanglan naton, ina. Tugod kinahanglan naton ang madamo nga mababayi nga makwartahan naton. Kag ang imo nga kapital, amo ang kagwapo mo. Ano ining nabaton ko nga sobre man? Medyo madamol ini ah. Buksan ko, abi. Ari na. Ano ini man? Oh, Diyos ko! Mga retrato namon ini ni Emilio ah. Kag-ari kami sa isa ka kama, sa isa ka hotel. Kag nagahublas kami nga duha. Hindi. Ginkuhaan niya kami sa laragway. Ginkuhaan niya sa laragway ang ginbuhat namon. Wala ka sang huya, Emilio. Wala ka sang huya. To hindi ako makapati nga mabuhat mo ini. To sa hindi ako makapati. Bilang ko sa dagat na apoy, di makahinga sa init na dumadaloy. Ialay mo ang bagong pag-asa sa tulad kong nasadlak sa pagkakasala. Mga biyanso na gininyo sa pagpamati, ang katapusan nga bahin sang sulat nga aton ginatagan sang kabuhi diri sa panatuntunan, Provincial Jail, sa direksyon ni Melvin Gatuslao. Iahon mo ako sa nagliliyap na apoy, na aking matikman ang tamis ng sandali. Bombo Radio Philippines. Patuloy na #1 sa drama. Basta Radio Bombo!
6.5 million pesos cash siyahan. Total prizes ang ipamimigay nationwide sa Enhanced Swerte sa Palengke 2022 ng Bombo Radio at Star FM. Balde-baldeng papremyo na, may cash pa. Narito ang isa sa mga online winners mula sa Sari-Sari Stores at Mini Groceries. Una nga hatag! 1,000. Ikaduha nga hatag! 2,000. Kaya isa ka balde sang roka, meron nga 1,000 pesos worth of gift bag. Ako gali si Eric Pula sang Barangay 35 nga nagdaog sa Bombo Radio kag Star FM. Nagapasalamat ako sa Bombo Radio kag Star FM sa akon nga gindaog nga 2,000 bilang consolation prize. Kani kamo nga mga tagpalamate magintraman kamo sa Bombo para ba may chance mga kamo nga magdaog. Gamiton ko galing kwarta sa padugang ko sa akon nga negosyo para magdamo man liwat. Kani kapasalamat gid ako sa Star FM kag Bombo Radio. Basta radyo! Bombo number 1. Kunang hampang basketball amo ang mas ginakakunyagan naton nga mga Pilipino, apang salos tanan nga parte sa kalibutan ang nagapanguna o kon most popular sports in the world amo ang football, better known as soccer sa US kag Canada. Sunod sa latest world statistics sa sini nga tuig 2022, ang football amo ang nagapanguna ilabi na gid sa Europa nga nagadangat sa masubra 4 billion followers. May kantanan sa football, isa sa ginahulat sa mga football or soccer enthusiasts worldwide amo ang FIFA World Cup. Sa ika-22 ka tuig sini nga paghiwat bilang quadrennial international men's football. Ang pungsod Qatar sa Western Asia amo ang venue, the first World Cup ever to be held in the Arab world. Ang magpainit-init sa silaksang adlaw sa aga ang makadulot sa kaayuhan sang aton ikaayong lawas. Sunod sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide, kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ilan na pamatudan nga ang sun o kung si Haring Adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called the sunshine vitamin. Ang pamangkot, paano ang proseso sang pag-angkon sang aton lawas sang vitamin D? Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight dili na kag mahimo ang vitamin D gikan sa cholesterol sa aton lawas. Ang ultraviolet o kon UVB rays nga yara sa silak sang adlaw magaigo ini sa cholesterol sa aton skin cells, providing the energy for vitamin D synthesis to occur. Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sarang mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sarang nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein. Sang una ko ikaw nga nakita, naglaom ako nga nagtalang ako, kag nakasulod sa isa ka matahom nga dalamguhanon. Ikaw ang babae nga madugay ko nga ginapangita kag ginahulat. Nagpangako ka nga kamatayo lang ang makapabulag sa imo kag sa ako. Apang karon, ina lang ang masiling mo. Sorry. Sorry. Nga. I am so sorry. Okay, just go. Apang hindi na magbalikin. Hindi mo ako makita nga nagahibik. Bangod ang akong mga luha. Ari lang sa sulod sang akong duham. Apang kung magabot ang tiun nga pahibiun kanina. Magbalik ka sa ako. Ari lang ako, Dre. Kag nagahulat gihapon sa imo. Argay! Gintampa mo ako? Akig ka kay ginalukan ko ikaw? Torpe. Sorry pero I love you. Promise.
Kadamo sang tsansa ang ginhatag ko sa imo para halukan mo ako. Tapos, isa lang mo sarangan mo? Torpe! Mga tinaga nga masakit, masubo, masadya, nga halin sa mga lamharong nga kasing-kasing nga nagahigugma. Initanan makita naton sa mga pinanidlang sang isa ka diary. Kagini, hatagan naton sang kabuhi diri sa aton palatuntunan, Dear Diary. Dulot sa inyo sang Bumbo Radio. Basta Radio Bumbo. Dear Diary, tawag lang ako kay Connie. Nagapanoy ko na ko sa 18 anyos, kag college student. My boyfriend ako nga tawagon ko lang kay Errol. He loves me and I love him. Si Errol, malagon sa hampang nga basketball. Kag badamo nagalantaw sa ila kung paghampang siya. Bagod siya ang pambato sa ngamon school. Sa pagpadayon ko pagid. Nga ari ka diri? Maano ka diri ya? Samtang ang iban, nagasinadya dito sa stadium. Nalipat ka bala? Nga subong ang gampang nila? Nagainit ang ulo ko kung magdantaw ko sang hampang nila. Oh, nga ahaw? GF ka niya. Kag isa pa, makahatag ka sang inspirasyon sa iban nga fans. Inspirasyon guro sa iban? Uy, do wala ka sa mood subong haw? Naginaway bala ka mo na Errol? Wala Suya lang kuya kung maghampag sa sang basket. Kikadamo sa mga girls nga nagasunod-sunod sa iya, bisan din siya magkadto. Amoy na kun nga tamaran kung magtanaw sang hampang niya. Oy, nagjealous ka galit, no? Wala, no. Nagalikaw lang kuya sa gamo. Base bala kung makaaway pa ko sa mga girls nga nagapaduding sa iya. Kagamo na wala na ako nag-aupod kung maghampang siya ya. Basi kung madayunan nga maagaw si Errol sang iban nga babae dira ha? Kundi makaluluoy ka Oro yo. Ako yung love ni Errol ya. Kagdason, ginasumpaan namon nga walang iwanan forever. Walang forever no? Sa sini lang na. Gani ang buhaton mo, dapat nga ara ka pirmi sa tupad niya. Para nga makita ka niya pirmi. Hindi ka niya sinamalimtan. Irish, ano abing buhaton ko man? Magupod ka sa iya kung naghampang siya sang basketball. Kag natural no, may mga girls man nga naga-cheers sa iya. Mag-cheers ka man sa iya Kung nagasinggit sila, magsinggit ka man Kag sa sina, hindi niya malimtan ang tingog mo. Makashoot pa gani si Errol sing isa na lang. Masinggitan man ko. Sige pa! Isa pa, Errol! Isa pa! Na! Shoot! Shoot! Shoot another one, Errol! Shoot naman! Oh! Come on! Sige pa! Kay I will marry you! Si Errol, my love ko. Amiga, pakita kasi na. Ay, fantastic. Oh, wow! Ako naman! Shoot!
ganda ko sinama na-excite ko eh. Eh, bilo ka, boyfriend ko si Errol. Ano sa mapatay ako makashoot siya? Oh, ano naman? Another one like that, Errol! Another one! Agay! Ay, ako naman yung imogin sumbag yaw! Mahalin ko di gani, Di man, nagpaling sila. Kundi, ako na nag-isa diri. Right? Irish, swaki ng plano mo? Wala na sa nangatindog sa likod ni Errol kung magbasket sila. Ano kay, nagakalasikuhan ko sila kung magwaras ko mo kung makashot si Errol? Ha? Di man, nagsalaylo sila sa malayo. Di kundi, magupod ka perme kung may hampang nga basket si Errol eh. Ati, oo eh. Hindi na kuya magbulag sa likod niya, no? Sugod sa nagkaraigo ko sang akon waras ang mga fans ni Errol, nagapalayo na sila kung may hampang ini. Sa pagpadayon ng pagid. Kuni, kung maghampang sila ni Errol sang basketball, wala nagapalapit ang mga girls, no? Ha! Oo eh. Nahadlok sila sa akon mo. Kay ti, nagakaigo sila sa tapongol ko kung ara sila sa kilid ko, no? Kadason, nakaibalo na sila nga girlfriend ako ni Errol. Gani nakaibalo sila nga wala na sila sang tsansa. Te, kundi, dudla sila. Ay, good morning, Mrs. Ruiz. Good morning, Connie. May kinahanglan ka kuno sa akon? Oo. Nagakinahanglan ako sang bulig mo. Ano nga bulig, ma'am? Sa Lunes, mahampang ang Women's Football League diri sa aton. Kag ikaw ang napilian nga magpamuno sa pag-cheer diri sa aton team. Akong mamuno sa pag-cheer sa aton team, ma'am? Oo. Kag bangod nag-champion ang aton men's football, amo ina, nga gusto sang board, ikaw ang mamuno sa pag-cheer sang aton women's football team. Ate, oo. Oo, ma'am. Hindi ko yan makaibala mag-cheer sa football nga ina. Mapus lang Basta magsinggit ka lang kag mag-cheer sang matunog para sa aton team. Kung may magsulod nga bula sa goal, magsinggit ka kag magsaot, kag magsipa sang imo tiil. Kag para nga manami tulokon, kag ang iban masunod sa imo.
Ay, kamusta ka, Kuni? Salamat. Kay kintuaw mo ako. Si Rolya, wala nagbisita sa akon. Oh, inga aman haw. Akig siya. Nawya sa kuno para sa akon. Sala ko bala kay napirdi ang aton team. Hindi sila kabalo maghampang, no? Ano? Amo na, kay bisan ng kontra naton kung makasulod sang bula, nag-cheer kagihapon para sa ila. Di kundi, sila ang nagdaog. Ano? Oo. Akig si imo ang mga girls. Kaya nag-cheer ka sa pihak kung makapasulod sila sa goal. Sa aton kontra kaya nagadampig. What? Wala ko ya kabalo. Siling mo, basta may magsulod nga bola sa goal, ma-cheer ko sang todo. Kag ang malain, kaya ako na lang isang nagasingkit todo. Ang iban, nagililipos na. Naakig sila gani. Kay kung makapasulod sang bola nga aton kontra, nagasinggit ka pa, kag nagapalak-palak ka pa sa kasadya. May... Ano? Wala ko ya kabalo sinaya. Naperde ang aton team. Kag pati ang aton maestra sa math, akig sa imo. Aya, ako pagalining akon makuha. Sandom ko nga makabulig. Hindi na kuya. Hindi na ko mag-cheerlewan. Ay Kuni, manughampang naman liwat ang team ni Irol. Kinahanglan, ma-cheer ka dito ha. Hindi na kuya. Ulagani siya nagduhaw sa akon. Samtang nagkalapaos ko sang singkitan dito. Suluhon niyang yatem. Te, paano kung mapulungyot naman sa iya likod ang mga girls? I don't care. Ma-break na kuya kay Errol. Ma-break na ko sa iya. Araw-araw ka-text kita, minu-minuto chinachat mo pa. Ang sabi mo, mahal mo na, pero bakit? Araw-araw kasabay mong kumain, madalas hinahatid mo pa ko sa amin. Ang sabi mo, mahal mo na, pero bakit? Bakit ba naghihintay? Bakit ba hindi mapalagay? MU malabong usapan, MU malanding ugnayan, MU mag-isang na bang umiibig, umasa palagi na lang. Ang matuod, hindi ko man mabuhat ang mag-break kay Errol. Apang wala na ako magkadto sa hampang, kinahuya gid ako. Ginakadlawan ako sa mga girls kung makita nila ako. Si Errol, nalipay man, sang wala na ako nag-cheer sa mga hampang sa schools. Hasta ganin na lang ang akong pagsaysay, tubtob sa liwat Dear Diary, Connie. Amoy adto ang matahom nga sugilanon nga ginhatagan naton sang kabuhi diri sa Dear Diary. Matamo gid nga salamat sa inyo pagpasakop. Basta Radyo Bumbong.
Kunang hampang basketball amo ang mas ginakakunyagan naton nga mga Pilipino apang salos tanan nga parte sang kalibutan ang nagapanguna o kon most popular sports in the world amo ang football, better known as soccer sa US kag Canada. Sunod sa latest world statistics sa sining nga tuig 2022, ang football amo ang nagapanguna ilabi na gid sa Europa nga nagadagat sa masubra 4 billion followers. May kantanan sa football, isa sa ginahulat sa mga football or soccer enthusiasts worldwide amo ang FIFA World Cup. Sa ika-22 ka tuig sini nga paghiwat bilang quadrennial international men's football. Ang pungsod Qatar sa Western Asia amo ang venue, the first World Cup ever to be held in the Arab world. Ang magpainit-init sa silaksang adlaw sa aga ang makadulot sa kaayuhan sang aton ikaayong lawas. Sunod sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide, kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ila na pamatudan nga ang sun o kung si Haring Adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called the sunshine vitamin. Ang pamangkot, paano ang proseso sang pag-angkon sang aton lawas sang vitamin D? Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight dili na kag mahimo ang vitamin D gikan sa cholesterol sa aton lawas. Ang ultraviolet o kon UVB rays nga yara sa silak sang adlaw magaigo ini sa cholesterol sa aton skin cells, providing the energy for vitamin D synthesis to occur. Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sarang mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sarang nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Nakaibalo-bala kamo nga ang bantugon nga simbahan sa Banwa sa Valladolid diri sa probinsya sa Negros Occidental nga ang Our Lady of Guadalupe ukon ang Nuestra Señora de Guadalupe ang mas magulang pa diin ang edad sini kung ikumparar sa amo nga banwa. Tuig 1852 sa gintukod ang kumbento kag simbahan sa Nuestra Señora de Guadalupe, walaw ka tuig antes pa man natukod nga mangin isa na kabanwa ang inubayan ang ngalan ukon pagtawag sadto sang Valladolid sang tuig 1860 sa sur nga bahin sang probinsya. Ang simbahan ang gintukod sa mga Recollect missionaries tubtub nga ginpatahong pagid ini kag ginpadako sa tong 1877 nga may baroque style nga fasad kag basic nave o kon central part sang simbahan sa pagpamuno ni Recollect priest nga si Father Carlos Ubida. Ang matahom na nga kumbento kag simbahan ang natapos antes pa man nagsugod ang pag-ibwal sang Philippine Revolution sa tong tuig 1897. Sa paglipas sang malawig nga tinuig, madamo naman nga mga renovations ang ginpadigayon sa sining nga simbahan tubtob nga natapos antes pa man mag-abot ang 20th century. Sadto ang isa sa nagapatahom sa Our Lady of Guadalupe Church amo ang tuman katupong sang tanan nga parte sang simbahan kag isa na diri ang original nga Doric columns kalkip na ang may design nga salog padulong sa matahom nga elevated nga altar. Ang dingding sang baroque style nga fasad sini nga simbahan human sa coral stones. Throughout all this, the Lady of Guadalupe Church has remained to be one of the most beautiful among all Negros churches. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kag isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo bala kamo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas.
Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pagtransport sang oxygen sa cell sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod gina-stimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. Nakahibalo bala kamo nga ang makitaan nga dako nga konkreto nga simbahan sa sudad sang Sinay, probinsya sang Negros Occidental nga San Diego Pro Cathedral ang nahuman pagid lamang sadto sa kawayan, Nipa, Kugon kag Amakan. Mga 246 na katuig ang nakaligan. Tuig 1736 sang gintukod ang parish sang Banwa pa lamang sadto nga Silay kag nagpatukod ini sang pinakauna man nga simbahan nga nahuman lamang sa light materials. Sa pagbulig sang administrasyon sa pungko santo nga Gobernador Silio nga si Alejo Severino kag sang pinakauna nga pari sa lugar nga si Padre Alijo Ignacio Di Molinas nga taga Pungsod, Espanya. Ginhingadlan ang simbahan nga San Diego Parish Church sunod sa ngalan santo sa patron sini nga si San Diego de Alcala nga isa ka Franciscan saint. Tuig 1841 sang ang isa naman ka parish priest nga si Father Eusebio Locsin ang nag-initiate nga bagatukod sang mas permanente nga simbahan nga nahuman sa bato kag kahoy. Ginsuguran ini sa pagpasanyog sang atop ang galvanized iron kag iban pa nga parte sang simbahan. Apang sang nag-ibwal ang revolusyon sa tong Nobyembre 5, 1898, wala ini natapos kag naunta. Tuig 1925 na sang ang mangaranon nga sila noon kag sugar baron nga si Don Jose R. Ledesma ang nagdonar sang dako nga kwarta sa pagtukod sang dako kag bag-o nga simbahan. Ang Italian architect nga si Lucio Bernasconi amo ang nagdisenyo sang bag-o nga simbahan kag sang ulihi ginhimo pa niya ini nga modelo sang pagbalik na niya sa Italia. 1927 sang nakompleto tukod ang simbahan nga may twin bell towers base sa Romanista o kon Renaissance nga disenyo. Disyembre 25, 1974 sang ang Santo Obispo sang Diocese of Bacolod nga si Monsignor Camilo Gregorio ang nagdeklarar bilang Pro Cathedral, rason kun nga nga ginatawag na ini sa karon nga San Diego Pro Cathedral, the only Catholic church to be declared as Pro Cathedral in the Philippines. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapila bala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kang sa gabi gamit ang isa ka soft brittle brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinluan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka bes kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Ang 2022 FIFA World Cup natala na sa Nobyembre 21 tubtob Disyembre 18, 2022. 32 tanan ka mga teams gikan sa nakalinlain nga mga kapungsuran sa bugos nga kalibutan ang magapaindis-indis agud amo ang makakuha sang FIFA World Cup trophy nga nahuman sa Bulawan kag ginakabig bilang one of the most expensive trophies in sporting history. Nga sa karon nagabalor sang 20 milyones dolyares. Sa maragta sang sini nga hilampang, ang Brazil National Football Team amo ang may pinakadamo nga kampyonato nga nagdangat na karon sa 5. Samtang ang France amo ang most recent champion sa giniwat nga 2018 FIFA World Cup nga giniwat naman sa Russia. Ang vitamin D mayira sang madamo nga papel sa aton lawas. Essential ini sa pag-angkon sa good health. Ang mayor nga papel sang vitamin D amo ang pagsugo sa mga cell sa aton gut o kuntyan agud mag-absorb sang calcium kag phosphorus. Ang duha ka mga minerals nga importante sa pagpabilin nga makusog kag healthy ang aton nga tulan sa kalawasan. Buot silingon, ang vitamin D nagabuli gini sa pag-absorb kag pagpabilin sang calcium kag phosphorus sa aton lawas.
cells. Our heart, muscles, and nerves also need calcium to function properly. Sabahin naman sang phosphorus. Ang main function sini among pagporma kag pagpatubo sang bones and teeth. Kung kulang naman kita sa vitamin D, mangintunaan ini sang pagdevelop sang pila ka seryoso nga mga balatian kaangay sang osteoporosis, cancer, depresyon, muscle weakness, kag manginhalinan sang kamatayon kung lala na ang balatian. Makapila ka beses kung magpangapi sa kadlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bagod may aray ini sang ini mayo nga efekto sa lawas. Apang paano bala mibuan kung masobrahan na kita sa kape? Nahibaluan nga ang 400 mg ang caffeine o kung kapin-4 katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults. Apang, dapat naman ini nga haganaganon kung makabatyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo nga nasubrahan ka na sa kape. Ini ang ginalakipan sang pagsakit sang ulo, hindi makatulog, anxiety, kag masami nga ginanerbiyos kalakip na ang paglingin sang ulo, pagka-iritable, masami nga pagpangihi, pagpalangurog sang unod, kag pagdasig sang kuba-kuba sang dughan. Gani mga kabombo, hagan-hagan lang sa kape. Pamangkot, sino sa inyo ang may tanom nga saging nga saba sa inyo balay o kun uma? Kagaangay sang halos kalabanan, paborito man bala ninyo ang saba nga saging? Nga wala labot pwede makaon kon fresh, luto o kon bisan hilaw, pinaagi sa pagtanok suni. Paborito ini naton nga snacks kun imuon nga banana Q, banana chips, crisp banana fritters o kun turon, namit man ini prituhon, plus ginahimo man ini bilang ketchup, banana ketchup. Kag ang luto nga saba, ginalunod ini sa mga potahe kaangay sang pochero. Yum yum! Well, sa mga utod naton dira nga hindi kumpleto ang ila adlaw kung hindi makakaon sang luto nga saging nga saba, good news! Bangod tuman kadamo gali ang makuha naton nga benepisyo sa pagkaon sang saba nga saging. Ang saging nga saba ang mahimo matawag Cardava banana. Gina-classify ini botanically bilang Musa acuminata ex balbisiana, isa ini ka hybrid cultivar nga native diri sa Pilipinas. Ginatawag man ang saba bilang praying hands. Bangod daw kaangay sang mga kamot nga nagapangamuyo ang kortes ni. Yari ang pila ka mga surprising health benefits nga mahatag sang saba nga saging. Number 1, manggaranon sa potassium ang saging nga saba nga kinahanglan gid sa aton lawas para sa pag-function sa mga nerve cells kag muscle cells. Kalakip na diri ang aton nga korason. Mas naminaton mabatian nga kun daw malupog ang isa ka tawo, bangod nagapalang luya ang iyang nga mga tiil kag tuhod, ginapakaon ini sang saba nga luto. Ang Cardava banana naghatag man ini sang mineral nga importante sa pag-regulate sa aton blood pressure, fluid balance kag makapaayo man sa aton nerve and muscle function. Uy, agud nga mapaiway ang pagbatsyag sang muscle cramps kada tapos exercise, magkaon sang saging nga saba to avoid cramps. Manggaranon man ang saging sang vitamin C kag B6. Kalakip na ang magnesium, potassium kag magnesium rich nga saba banana makabulig sa aton lawas to regulate healthy heart rate besides lowering blood pressure. Ang isa ka tawo nga palakaon sang saba nga saging naganubo ang risgo nga magkabalatian sa korason. Sa karon nga may pandemic, mapuslanon gid ang pagkaon sang saba nga saging bangod napamatud-an nga makapaboost ini sang immunity bangod sang ginaangkon nga high concentration sang vitamin C. Sa pagpamahaw kun aga upod ang pagkaon sang saging, makapa-kickstart ini sang aton nga immune system kag makaamlig sang aton nga lawas batok sa mga infections, dala na ang pagpabakod sang antioxidant sa aton nga lawas. Gani wala labot sang apple, mahimo man mahambal. A banana a day keeps the doctor away and does your body a bunch of good. Ano ang dengue hemorrhagic fever? Ang dengue hemorrhagic fever isa kabalatian halin sa virus nga nagalaton paagi sa kagat sang babayi nga lamok nga ginatawag Aedes aegypti kag Aedes albopictus. Ini nga lamok nagakabuhi sa sudod kagwa sa palibot sang balay, nagaistar sa matinlo kag wala nagailig nga tubig kag nagapangagat sa adlaw, humalin sa kaagahon, tubtob sa kahaponanon.
Paano makaangkon sang dinggi ang isa ka tawo? Kung ikaw ang makagat sang lamok nga nakasuyop sang dugo sang pasyente nga may dinggi. Kung ikaw ang makagat sang lamok nga halin sa pagkaitlog may dala nga virus. Ano ang mga palatandaan o kung sintomas sang dengue? Hinari nga hilanat nga nagadugay sang duha, tubtub 7 ka adlaw, bleeding o kung pagdugo sang ilong, panit o kung baba, kag pagsuka o kung paghigko nga may dugo, sakit sang ulo, pagpalangluya, pagdula sang gana sa pagkaon, sakit sa tiyan kag pagpalanakit sang tutunan, pagpalamula, rashes, shock, pagpalangyami, pagpalamugnaw, pagpalanglapsi, pagpalangitom, pagdasig apang mahina nga pulso, pagkalipong, pagsalasala o kun delirium. Sa karon nga uso naman ang dinggi kag nagasugod na ang tigululan, ginapanugyan sa tanan nga magpanglimpyo sa aton palibot kag ugsaran, pakulbon o kon pangulaon ang tanan nga mga suludlan o kon bisan ano lang dira nga may stagnan o kon nagsupot nga tubig, agud matapna ang pagbreed sang mga lamok. Pahanumdum, nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Basta Radio, Bombo! Isa sa mga makabig heritage churches diri sa probinsya sa Negros Occidental amo ang Our Lady of Peace Church o kun Nuestra Señora de la Paz nga yara makitaan sa Dalan La Paz, siyudad sang La Carlota. 1870 sang ang ini nga simbahan isa lamang sadto kakapilya nga nahuman sa Kugon kag Kawayan. 1873 sang si Father Eustaquio Casgaro amo ang nagpungko bilang pinakauna nga pari sa Banwa pa lamang sadto nga La Carlota, tubtob nga ringin parokya na gid ini sadtong 1876. Sang pagkasunod nga tuig 1877 sang nagpungko naman si Father Andres Torres bilang first Recollect Parish Priest sa amo nga simbahan. Si Father Torres amo gid ang nagsugod kag nagsupervise sang pagtukod sang dako na nga simbahan sa Romanesque architectural design nga nahuman sa red bricks gikan sa Banwa pa lamang sadto sang silay kag puti nga coral stones nga ginkuha naman sa isla sang Guimaras. Gintapik ini nga mga material pinagi sa lime nga ginmixklahan sang itlog sang pato. Apang bangod sa natabo nga Philippine Revolution sadtong 1898 wala gid lubos nga natapos ang ini nga simbahan. Apang sang Enero 23, 1936 sa pagpamuno sang nagpungko sadto nga duha ka Recollect priests nga sanday Father Abondio Frias kag Jose Cuesta ginpatigayon ang blessing sa human na nga simbahan sa idalom sang patronage sang Our Lady of Peace. A unique feature of the Our Lady of Peace Church are its massive arched windows that reveal the thick walls of the church. FIFA World Cup 2022 Trivia. Nakahibalo bala kamo kung ano ang nadula sa Iranian national team isa ka semana antes ang 2018 World Cup match? Pagkatapos nga mag-withdraw ang US sa Iran nuclear deal, kagin-restore ang mabugat nga economic sanctions sa pungsod Iran. Ang Nike nagpagwasang pahayag nga bilang sanction ini nagakahulugan bilang isa ka US company hindi na sila makaprovide sa mga sapatos sa mga humalampang sa Iran national team sa mga tion. Kung sila mag-violate sang sanction, ang Nike executives mahimo mapamatbatan sang criminal penalties tubtub sa $1 billion o kung pagkapriso sa sulod sang 20 katuig. FIFA World Cup 2022 Trivia. Mga carcinogenic foods o kuntigi nga mga pagkaon mangintunaan sang cancer. Nakahibalo bala kamo nga ang mga tigi o konsunog nga parte sang pagkaon kaangay sang barbecue kag inasal makabig nga carcinogenic o kon mangintunaan sang pagtubo sang cancer sa aton lawas. Kung naghambal kita carcinogen o kung carcinogenic, amoy ni ang substance, radionuclide o kung radiation nga nagapapromote sang carcinogenesis o kung pagporma sang cancer.
madamo ang mga carcinogenic foods nga nangin paborito naton. Kaangay sa mga processed meat, overcooked foods, kag mga fried foods like french fries. Abaw! Ang paborito ta nga pork barbecue kag chicken inasal. Nga gina-request tagid nga well done ang pagluto o kung ginapatigi-tigi tagid. Makabig nga carcinogenic, processed meat, overcooked foods, and fried foods may increase risk of some types of cancer. Ang mga chemical nga ginausal sa processed kag cured meat, kaangay sang nitrates nga isa ka food preservatives para sa bacon, subong man sausages kag ham, mahimo makaproduce man sang carcinogens. Wala labot sa mga carcinogenic foods, mayara man nga ginatawag non-radioactive carcinogens nga mangintunaan man sang cancer. Kaangay sang paghaklo naton sang asbestos kag aso sang sigarilyo. Gani, likawan gid ang pagkaon sang batok o kung sunog nga pagkaon. Isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Sari-Sari Street, Barangay Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ini nga simbahan tuman katahom bangod sa pagsampot pagid lamang sa fasad sini, yara ang pinasahi nga portiko o kon porch, kag sa pagtangla sa tubang sang simbahan makitaan ang clean lines, ang twin towers nga may magagmay nga domes sa ibabaw sini. Sa pagsulod sa simbahan, mapawaw ka sa disenyo. Tastefully designed and preserved, the church's interiors have avoided the catastrophic fate of misguided renovations. Sa pagpadulong amat-amat pakadto sa altar, magatampad naman sa imo ang mahogany colored altar nga gindekorahan sang gilt curvings nga amo ang ginabutangan sa tunga sang santo patron sang simbahan nga amo si San Nicolas de Tolentino, isa ka Italian saint kag mystic. Sa wala kag tuo, yara ang imahe ni San Ezekiel Moreno kag San Rafael, kag sa ibabaw yara si Hesu Kristo. Samtang makitaan ang kapinasahi sang pattern sang salog sang San Nicolas de Tolentino sa Talisay, bangod sa design nga checkerboard nga itom kag puti nga kunlantawon may pleasing contrast sa dingding sang simbahan. Makitaan man ang rows of iron chandeliers nga madamo nga nagalinyada sa atop sang simbahan nga nagahatag sang kasanag sa palibot, ilabi na gid sa tupong sini nga aisles sa salog, separated by a row of Corinthian pilasters at stylized flat arches. Ang pundasyon sang karon nga San Nicolas de Tolentino Church una nga gindihon sadto sang isa ka pari sang Order of Augustinian Recollects nga si Father Fernando Cuenca nga nagabot diri sa Negros sadtong 1848. Samtang ang karon nga structure gintuko dinhi sa sulod sang 3 ka tuig humalin sang 1933 tubtob 1936. The Church of San Nicolas de Tolentino reminds us not only of the work of Father Cuenca but stands as a testament to the unity and faith of the people of Talisay. Matapos nga nagbalatian ang bugos sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, sunod sa World Health Organization o kon WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga Radio Bacolod Philippine Standard Time, 25 minutos sa kaligid sa takna alas 5 sa hapon. Nalalagay sa ato sa Liga Makoto at same time sa ato sa Liga Makabombo. Check na to nanay ang patrol, si Bombo Carla B. Defensor. Latest nga update sa saring alleged nga abduction kag rape case no sa isa ka sales agent sa telecommunications company sa Barangay Bata diri sa Surat Yasang Bacolod. Ang latest investigation sa makaprisan sa station number 3. Check ta ang ining update. Bombo Carla sa report please come in. Bombo Points.
Go ahead. Yes, Bomba Pons, sa subong padayon ng investigasyon sang kapulisan sang Police Station 3 regarding sa ginaaligar. Abduction sa isa ka 23 anyos, Bomba Pons nga taga Silaria City, kag ginaaligar man nga rape ini siya, Bomba Pons. So sa panaysayon sa biktima, sa kay Police Captain Armelin Vargas, sa ila sini nga pagpangusisa sa biktima, Bomba Pons, ini nga biktima nagikan ini siya sa area sang Lupes East, dito ini siya nagsakay sa salakyan nga Pepsi, ang salakyan NGC ang nga padulong man sa terminal diri sa North, Bomba Pons. Yeah, ayagli bangga Pepsi NGC. Oo, yes, Bomba Pons. Si ini nga salakyan nga ni o kung ini nga PUJ ang iya siniya nga biyahe, Bomba Pons, sa halin sa may Lopez East, diri na siya maagi sa may circumferential road, lapos diri sa may Barangay Bata, padulong na inaiya sa may North Terminal, Bomba Pons. So, Bomba Pons, sa may panaysayon sa biktima, ini siya nagsakay sa salakyan, kag duwa lang ini sila ang pasahero, Bomba Pons, kagahapon ni nagaluntad mga pasado alas 5 sang hapon. So, duwa lang ini sila nga nagasakay sa salakyan, tapos nagulam ini siya sa kasakay niya nga babayi sang cellphone, kag naglag-in sang iya sini nga messenger, kaya sa impormasyon na gin-contact ng iya sini nga utod para pasugat, Bomba Pons. So naglag-in ini siya kay tungod nga lubat ng iya sini nga cellphone, Bomba Pons. So after niya nga nakalag-in na ini siya, Bomba Pons, ang messenger sa kasakay niya nga babayi, ini siya, Bomba Pons, ari na diri sa may area sang Barangay Bata, sang ang babayi nga kasakay niya nanaog sa may 7-Eleven diri sa may Barangay Bata, Bomba Pons. Pero sa panaysayo niya sang biktima, sa tubang sang market sang Bata. Oo, yes, sa tubang mismo sang market sang Barangay Bata, Bomba Pons. Kag sa mapanaysayon niya sang biktima, ini siya, Bomba Pons, ginsaka sang duwa ka wala makilalaan nga mga suspetsado, gimbutong ang iya sini nga buhok sa hardware. Bomba Pons, sa may hardware kuno ayon diri sa may Barangay Bata siya gipapanaog sang duwa ka mga suspetsado, gimbutong pang iya sini nga buhok, kag ginpasakay ini siya sa motorsiklo, kag ginpiringan ang iya sini nga nawong, Bomba Pons, sang tuwalya, o kung gamay balang makatabon sa iya towel nga makatabon sa iya sini nga nawong, Bomba Pons. Kag after that wala na ini siya nakabalo kung diin na ini siya padulong, pero sang ini siya, Bomba Pons, sunod sa iya painom ini siya sang wala mahibaluan kung ano nga bulong, para abuto nga gintunaan nga nadulaan ini siya sang animo, Bomba Pons, no? So sa inali na lang nga nakabugtaw ini siya alas 2, Bomba Pons, bangod nga nakita niya sa iya sini nga cellphones nga na tungtungan sang isa sa mga suspetsado, nagsiga ini kag nakita niya nga alas 2 sang kaagahon, Bomba Pons. So nagdali-dali ini siya kay titulog, kag wala siguro Bomba Pons nakainom ini ang mga suspetsado, kag ginaligar niya, gintandog ini siya. So dali-dali ini siya naghimos, Bomba Pons, kag nag-agi sa bintana nga guba sang ginahambal niya nga balay, kay tungod nga naka-mention ini siya nga gindala ini siya kuno sa isa ka balay nga dako, Bomba Pons. So amo na to, nakagwa na ini siya sa may bintana, kag sang pagwa na ini siya, Bomba Pons, may nakakita ini sa iya, kag pasakay ini siya padulong Barangay Ginhalaran, kinakita sa ID niya nga taga Silay ini siya, Bomba Pons. So sa sining adlaw nakapuli na ini siya, kag anticipate na, Bomba Pons, sa nakapuli na ini siya, nagpadulong ang iya sining nga amay diri sa Police Station 3 alas 9 kagabi, kag nag-report, Bomba Pons, nga mo na no, wala pa nakapuling iya sining nga bata, kag may nag-message nga sa iya sini nga tiya dito sa Iloilo, Bomba Pons, nga nagapangayo sang 10,000 pesos nga iga ransom bala, Bomba Pons, no? 10,000 pesos. So ti Bomba Pons, sa iya sini nga tiya yan nag-contact man sa pamilya, pero ang ginpakita nga message sang iya sini nga tatay na balang, Bomba Pons, ang messenger, pero wala siya sang ang Facebook, wala sang hitsura, wala sang profile, kag gin-check ang profile, Bomba Pons, wala man sang mga friend. So ti ini, Bomba Pons, gina-check yar sa aton sining kapulisan kay base kung scam bala, Bomba Pons. Pero ginpasalig man sa aton sining kapulisan ang pamilya nga magbulig kag mag-update sa pamilya, Bomba Pons, kung ano man gid ang natabo sa ila sini nga bata. Ti subong, Bomba Pons, amo na agin paidalom sa laboratory test ang biktima, kag
gipadalom siya sa laboratory test kag para mahibaluan nga kung matuod nga ginlugos ini siya. So ini paidalumon siya Medical. sa toxicology test bombo pons iga medical siya. So siguro di siya sa may Bacolod tarag yung paidalom siya sa medical bombo pons. So padayon no ang ila sini nga investigasyon kag suno man gani sa impormasyon sa aton sini nga kapulisan nga ako nag-message na ang mga suspetsado bombo pons gamit iya sini nga number. So gin-check sa iya sini nga tiya ang IP address. Ang nagwa sa IP address bombo pons ang isa ara kuno sa ang message nagikan sa isa ka hotel sa nasakupan sang Police Station 2 bombo pons. So amo pa nang ila sini nga gina-check yarged gin pagtuan na sa investigation ng area sang Police Station 2 bombo pons. So madamo sa area kag madamo man sa sila nga pag-checkeron nga mga CCTV footage kung ano gid ka matuod ini nga nagluntad nga abduction ginaligar nga abduction kag ginaligar nga pagpanglugos bombo pons. So Bombo Carla, sino ang makakuan kasi makaparayon sa investigation kay ti ko sa abduction ti iyan sang pulis kung may kaso nga rape, no, posible cater sang WCPD? Bombo pons ti amo pa naton sini nga ibalaon gid bombo pons no kay ti sa area sang Police Station 3 gid ang statement sang biktima bombo pons. Yes. So bombo pons pamatian dala nato ng pahayagi kan kay Police Captain Armelin Vargas. May natabugit man nga rape pa-undergo man siya sa toxicology para ma-check ta kay allegedly hambal niya may ginpainom sa iya nga bulong amo nagtuga nga nagpangluya siya sa kagabi. So i-check kung ano ang mga bulong nga nagsulod sa iya lawas kag kung may mga iban pa nga elements ba basi kung nag-inom siya alcohol para i-rule out lang ang mga allegations kag ma-prove taman ang krimen, kung may krimen gid man nga natabo. Allegedly hambal niya halin siya from work, nagsakay siya sa jeep nga Pepsi NGC hasta sa North Terminal amo na siya nga ruta. Bata Highway. Bata Highway. Siya nagsakay sa may Lopez East. Aligasyon niya, duwa lang sila nakasakay sa jeep kag asa nga nakalabot sila sa bata. Allegedly sa front sang isa ka hardware dira sa may barangay Bata man dira siya ginkuha may tatlo ka lalaki on board sa duwa ka tricycle, duwa ka motor. So bali sa isa ka motor may isa nga nagasakay, sa isa ka motor may duwa nga nagaangkasanay. Ginbutong ang iya buhok, ginakwat siya, ginbutang sa motor, kagin patungan sang duwa ka lalaki, kagin piringan sang face towel according sa iya. Natabo ini sang kagapon more or less mga 5 PM sang hapon. Accordingly sa interview naton sa iya, sang mga alas 2 nakabugtaw siya nabalaan na gid nga alas 2 kaya ang iya nga cellphone may nagsulod kuno nga message na masiga nakita niya kuno nga alas 2 galing kay wala nakuha ang iya nga cellphone kinapit-alan kuno sang lalaki amo na nga wala iya nakuha nag-ilis siya hinay-hinay nagwa siya sa bintana nga buka. After sa to, di ba, piringan ng iya nga mata, so wala na siya kabalo kung diin siya nga direksyon gindala. Pag-abot ko no, dako ko no na siya nga balay, pero ang mahiligdaan nga daw papag. Mula na ang nakitnatag niya. Dito siya gindala. Tapos ano ginimo siya? According sa iya, rape siya. Nagin may tablitas nga ginbutang sa baso, sang tubig, ginpainom sa iya, amo to nagtuga nga doon nagpangluya siya, kagin rape siya sang 3 ka tawo. According sa iya, samtang lakat sila halin sa Lopez East pakadto sa bata, ang iya nga cellphone lowbat. May nagaisahan nun siya nga upod nga babayi, nagasakay man didto, nagpakitluoy siya kuno nga mahulam kay malagin siya sa messenger kagdason i-message niyang iya nga magulang kay mapasugat siya sa may bata. Isa na siya sa amon nga ginapadalman no kay considering nga ang bata is thickly populated kag ang location is market so damo ginatawo so
posible nga gin-abduct gin man siya ang kun lang tawon nyo bala ang senaryo ginbutong ang buhok niya, ginhakwat siya, ginbutang sa motor, ginpiringan. Kung amo na nga insidente, kung normal lang yang nga tawo ya matingala gid na. Kag mabutang maka-come up gina sa panguna-una niya nga may hinala gid bala sila. So most probably manugi gid di sa station kay ina nga area may mga force multiplier kita dira kag may mga close man sa mga tropa. So may mga text gina kon may insidente nga natabo. So ini tanan ang ginarelay ko sa inyo based lang ni sa allegations sang aton nga biktima kag ang pulis subong nagapadalom pa as to the sa chronological order bala sang event kag sa findings na kay nagpakuha kita subong sang CCTV sa dikto sa tubangan sang hardware kag sa isa pagit ka nakuluwaan ta kay ang iya nga cellphone kay nagatry pa ni communicate sa iya sa kagabi sa iya mga tiya mo ato bilang nagwa sa media man kay nga nagapangayo sila sang 10,000 in exchange for her freedom. So ang may isa siya ka relative nga na-check ang IP address nga ang location is ara dira sa may isa ka hotel sa area man sa station 2. So at subong ang aton nga investigador ato digto i-try ta i-check ang CCTV. So with the intervention sa mga scientific gid nga evidences kag sang medical ta nga medical legal ta nga resulta plus pa makuha kita sa mga sang aton maimbestigar mga tayo dito sa may NGC kay dira na ang terminal ginasakyan sa mga northbound bala nga mga jeep sa pag-intindi ko do ina siya nga mga jeep wala strikers so nagasakay na sila punuan kay 5 o'clock is busy hour na siya nagpuli gid sang mga tawo so i-check ta ang veracity or ang truthfulness sang iya nga mga ginahatag man nga information. Nang aton i-check pa subong. Pero tikikitaya pro victim kita. So kung ano whatever ang allegations niya i-refute talang ano talang nagaling sugataon taman sang aton man nga ebidensya sa subong aton nga biktima do hindi pa siya nang ara sa do na may nga sitwasyon kati according sa iya kapoy siya tuyo siya. So kumalan to lang. Okay, no? Bobo Carla, dugangan tala ni karon? Yes, sabang points no kay Pinipalo. No, blanco pag sa masuspetsado, no? Yes, Blanco. Pag sa subong kag may mga panugyan man dira si Police Captain Merlin Vargas abong bopon sa pabatita lang naliwat karon na bombopon. Bombopon, kamoy nag-report gikan sa patrol ni si Bombo Carla may defensor para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent protocol number 1 sa Bacolod, basta radyo. Bombo. Salamat sa kay Bombo Carla may defensor ang latest nga update no sang siring alleged abduction kapag pahimulo sa isa ka sales agent no sang isa ka telecommunications company kaina no natabo sa okuapo natabo kagabi amin no sa Barangay Bata. Dugang ma-update karon no sa pila ka news and public affairs program sang Bombo Radio Bacolod. Oras sa Bombo Radio Philippine Standard Time 40 minutos na ang nakaigal sa tak ng alas 5 sa hapon. Mayong hapon mga kabombo Negros Occidental bilog nga Pilipinas kabilog nga kalibutan. Nagapalag na Bombo News and Views afternoon edition karon nga adlaw sang Biyernes Agosto 19, 2022 sa karon later kita sa ato seri nga mga headlines. Sugar industry leaders sa Negros Occidental nagpasalamat sa pag-raid kahapon sa motoridad sa mabodega sang Kalamay sa Pampanga kag Bulacan. Grupo sang sugarcane planters nagalaom nga check karon man ang tanan nga bodega sang Kalamay kag Sentral sa Bacolod kag Negros Occidental. DSWD magapanagtag sang cash assistance sa indigent nga mga estudyante sa Bacolod Buwas. School supplies kay panghatag sa public elementary students sa Bacolod ginatinguhaan nga ma-distribute antes ang full-blown nga face-to-face classes sa bulan sang Nobyembre. Full blast nga pagkayo sa Bacolod Central Market sugura na sa Lunes. Sales agent sa Bacolod ginaaligar nga ginabdak sa Barangay Bata kahapon, nakapauli na apang nagtuad nga iniyang ginimuslan sa mga suspetsado. Kagkaroon dito na kita sa Maritalya sa ato ng mga balita kaupod sa inyo mga tag-balita. Bombo Glory Faith El Shario. Kagakuraman si Bombo Ponce Espino, gin pasalamatan sang sugar industry leader sa Negros Occidental ang pag-raid kahapon sa motoridad sa mga bodega sa Pampanga kag Bulacan nga mahimo ginataguan sang ginahod nga Kalamay. Sa interview sang Bombo Radio Bacolod kay Manuel Amata, presidente sa United Sugar Producers Federation,
Ang raid kahapon ang nagapakita nga dapat i-surveyed sang Sugar Regulatory Administration ang mabudiga nga ginabutangan sang kalamay. Nagapasalamat ini nga ginmando ni Executive Secretary Victor Rodriguez kag President Bongbong Marcos ang pagbalikan sa inspeksyon sa mabudiga kag diri nakita nga mera sang supply. Suno kay lamata madamo nga pasang mabudiga nga dapat i-inspeksyon sa mga ahensya sang gobyerno. Dapat man nga inspeksyonon suno sa iya ang duha ka mga sugar mill sa Bukidnon bagod mas madamo pagid ang kalamay ang na-stock sa ila. Suno sa Unified President jutay pa lang ini kon tip of the iceberg pa lang ang ginraid sa Pampanga kag Bulacan kahapon. Sunod diri madamo ang dalagko nga mabudiga sa Bulacan, Caloocan kag Batangas. May nakonfiskan naman nga smuggled sugar nga gindiskarga sa isa ka barko sa Subic. Suno kay lamata kon hindi matap ng illegal nga bulaton, biyerdigid ang lokal nga sugar industry. Magluwas sa Subic, may yaraman sa reported nga smuggling sa Mindanao kay ban nga bahin sang pungsod. Kinanglan man nga ipaatag sang industrial users ang ila pahayag nga wala na sila sang magamit nga kalamay kag kadamo pa sang mga imported refined sugar sa mga bodega. Suno kay lamata isa ka tuig ang shelf life sang refined sugar samtang 6-7 ka bulan naman ang shelf life sang raw sugar. Nagapakita na no nga ang aton gin pangambar o ang aton gina-request sa sari magpa-inventory why gid sapak ni Mr. Sarapika, ari na resulta. Mapasalamat kita. Grabe. Amogid, terrible. Once mapasuktan mo nito, why na, goodbye ganyan ang industry ta. Sa Subic na, nakita mong mga picture sa Subic na alin. Si Unified President Manuel Lamata. Samtang nagalaw ang United Sugar Producers Federation o kon Unifed nga checkyaron sa mga ahensya ang tanan nga bodega nga ginataguan sang kalamay nationwide. So kay Unified President Manuel Lamata, dapat nga wala sang pinilian ng mga ahensya sang gobyerno bangod nagaagunto ang mga konsumidor sa tuman kataas na presyo sang kalamay. So kay Lamata, dapat nga unahon ng mga sentral bangod na mahimo nga sila ang nagatago man sang kalamay. Hindi manipod so sa iya nga trader man ang nagapanag-iya sang sentral, gani hindi madula ang posibilidad nga mayara sang kalamay sa mills. Kung may bilin nga kalamay sa mga sentral, suno kay Lamata, sarang ini makompiskar sang gobyerno kag makasuhan ang sang hoarding ang kag economic sabotage. So Lamata, nagpasa sila sang impormasyon angot sa ginataguan sa kalamay kag ang Sugar Anti-Smuggling Organization mismo ang nagpasa sini sa Bureau of Customs. Sang weekend, nagsapol ang bago nga commissioner sang BOC kag nagpangayo sang bulig agod nga matap na ang sugar smugglers. Oh yes, definitely. Tanan nga sugar mills dapat abrihan. Why sing sacred cow diri? National emergency na ni ano man. So, sobra-sobra naman yung ilagi na imo sa aton, ginapa-uriod nilang aton tanan nga mga consumers, hindi naman na-ustok. Baklon sa aton mga planter, 45 pesos, biligyan na 110. Mga animal sila nga mga trader na, sobra na naya kamahal, hindi na naya kabagay-bagay. Ang dugang nga pahayag ni Unified President Manuel Lamata. Magapanagtagbuha sa Department of Social Welfare and Development sa ayuda sa indigent students sa dalom sa assistance sa individuals in crisis situation, educational assistance sang ahensya. Ang distribution ang patigunon kada Sabado kag Santo sa announcement sang DSWD ini ang patigunon tubtob sa Setyembre 24. Suno kay Pasetatero, ang pinuno sa Department of Social Services and Development. Badayon ang tagtangaray buwas sa Ayala Capital Central sugod alas 9 buwas ang aga. Sunod diri liwag ni Secretary Irwin Tulfo nga padiguna ang payout sa satellite office. Panggamay ang space sa opisina diri sa Bacolod. Gani nagpangita sila sa mas maligwa. Sa idalom sa programa 1,000 ka pesos sa mabaton sa indigent nga estudyante. Sa elementary 2,000 pesos naman sa high school sa students kag 3,000 pesos sa senior high school students kag 4,000 pesos naman sa college students o kon sa mga vocational courses. Suno kay Tero, wala sang limit sa numero sang magabaton sa ayuda kundi makabaton ang kutob sang sino nga magkanto. Sa assessment table pagalang tawon ang ila dalang requirements nga certificate of registration o kon enrollment kag valid ID sang parent o kon guardian kag sa estudyante. Makabaton sa ayuda mo ang breadwinner, bata sang solo parents, PWD, OFW, may HIV, working student, biktima sang pagpang-abuso o kon kalamidad, wala sang trabaho,
ang ginikanan bangod sila ang ginakabig nga student in crisis. Kaya nagpanawagan naman ini sa mga pamilya nga may ikasara nga hindi na magpila kundi ihatag na ini sa matuod nga indigent. Kung elementary, makareceive sila 1,000, high school 2,000, senior high 3,000, kag vocational or college courses 4,000 sa tatlo ka bata. Tatlo ka bata lang, tatlo. No? If you have one elementary, one high school, one college, so 1 plus 2, 3,000 plus 4,000, you will be receiving 7,000. Ang kamay sa pagpahayag ni Bacolod City DSSD Head Paseta Tiro. Ginpasiguro sang Benitez administration nga hindi na maulihi ang paghatag sa school supplies sa public elementary school students sa syudad antes ang full-blown nga face-to-face classes sa bulan sang Nobyembre. Santo sa ordinansa, manghatag ang city government sang school supplies sa tagsa ka magbukas ang school year. So kay Bacolod City Councilor Al Victor Espino, chairman sang Committee on Education sa Sangguniang Panunsod, on track ang city government sa pagbakal sa school supplies. Nagpromisa naman si Mayor Alfredo Benitez nga on time ang paghatag sa school supplies nga ginpainan sa 15 million pesos nga pondo. Sa karon ginadeterminar ang numero sang enrollees sa Bacolod kag kun pila ang backlog nga school supplies. Ang pondo para diri ang mahimo nga pagkakuhaon sa Special Education Fund kag General Fund. Aminado si Espino nga hindi pa mahatag ang school supplies sa pagbukas ng klase sa Agosto 22 kung sa diin blended ang format sang klase. Ang actual nga face-to-face classes naman ang suguran sa Nobyembre 2. So kay Espino, nagatinguha sila nga ma-deliver ang school supplies antes sa pagsugod sang face-to-face classes sa bulan sang Nobyembre. So sa Committee on Education Chairman, ginakabig nga urgent ang hindi nga bagay gani ginatinguhan nila nga on time ang distribution. We are exercising all means nga para ma-deliver naton, and this will be the first time nga ma-deliver naton ang hopefully no nga ang ma-deliver naton ang school supplies on time prior sang opening of face-to-face classes. Waay pa ko kabalo mabalaan ni siguro hopefully by next week, but with the closing of the week siguraduhon naton nga tanan are already in order. Si Bacolod City Councilor Al Victor Espino ang chairman sang Committee on Education sa Sangguniang Panlunsod. Ginaengganyo sang chairman sa Committee on Health sa Sangguniang Panlunsod sa Bacolod mga estudyante nga kwalipikado na sa booster shots batok sa COVID-19 nga mag-avail na siniya. Sa debes ang Bombo Radio kay City Councilor Calao Pentevilla nagalibot ini sa eskwelahan na agud kampanya ang pagpabakuna batok sa COVID. Ginakampanya man siniya pagpatublok sa booster shots para sa mga kabataan o para sa mga nakabato na sa duha ka dose sa bakuna agud nga may dugang nga proteksyon. May isa naman ka eskwelahan nga luyag sang principal nga i-require gihapon ang face shield. Apang ini ang magadepende na sa luyag sang ginikanan bangod bastante na ang face mask. Ginatag naman sa DepEd nga hindi required ang vaccination sa mga kabataan agud nga makabalik sa sulod sang classroom apang ginaengganyo ang pagpabakuna agud nga hindi malala ang sintomas kung matapikan sang coronavirus. Sarang nga makapabakuna sa mga vaccination centers kangay sa mall kang magdala lamang sang certificate of live birth. Upod sa City Health Office naton, Department of Health, kagapon and last week sige kita kampanya libot sa mga lain-lain nga mga areas like for example sa Ayala kagapon arat sa Alihis no, sa isa ka eskwelahan sa Alihis nga ginakampanyahan naton sa gihapon ang COVID na vaccines no, at the same time ang booster shots second dose na ginakaduso gihapon naton. Ang kamay sa pagpahig ni Councilor Calao Pentevilla ang chairman sa Committee on Health sa City Council. Ginalauman sa Department of Education Division of Negros Occidental nga magadamo pa ang mapa-enroll ng mga estudyante tubtob sa pagbukas ng klase sa Lunes, Agosto 22. Sa interview sa Bombo Radio kay Ian Arnold Arnaiz, Public Information Officer sa DepEd Division of Negros Occidental as of August 15. Ang numero sa enrollees halin sa Hulyo 25, ang 81% na sa enrollment sa nakaligad nga school year. Santo sa data, ang nakapa-enroll sa senior high school ang 101% na sa enrollment sa school year 2021-2022, samtang elementary kag high school naman ang yara sa 79 to 80% sang tinalikdan nga enrollment. So kay Arnaiz, Agosto 22 ang uli nga adlaw sa enrollment kag mayara man sang late enrollment. Kada school year ginamonitor sa division office ang pagbukas ng klase agud yung bakit ano mga nagakatabo sa eskwelahan sa nasambit nga adlaw. Kag ang health protocols bangod duha ka tuig nga wala sang madamo nga
bataan sa buluthuan. Ginanantaw man ang attendance ng mga manunudlo, wangod hindi sila pwede mag-absent o mag-leave sa first day of classes. Sa tiyon nga mag-absent suno kay Arnaiz, ang manunudlo ang may broken service sa gobyerno. As of the last data nga nakuha ko from the planning officer, we are in 81% of the last year's enrollment. Ang senior high mo na siya nakasubra ng 100%. Mga 101% na siya based sa iya nga last year's nga data. Ang all the rest ara pa sa Japan sa mga 79 to 80%. Si Ian Arnold Arnaiz, ang Public Information sa DepEd Division of Negros Occidental. Magasugod na ang full blast nga pagkayo sa Bacolod Central Market sa adlaw sang Lunes. Sa interview sa Bombo Radio kay Conrad Lo, ang technical person sa City Administrator's Office, mag-resume na sa pagkayo sa Central Market ang Silver Dragon Construction sa palabuton nga Lunes. Kapon nagparegan na ang Silver Dragon Construction sa inspeksyon sa nasambit nga merkado. Suno kay Lo, nasuguro na sadto ang pagkayo sa Central Market apang iding nauntat sang nagbago ang administrasyon. Sini nga semana nagmeeting sila sa City Engineer's Office kag dito na desisyonan nga padayon ang trabaho. Sa masunod nga semana magasugod na sila sa pagtrabaho sa mga sidewalk, ilabi na sa bahinsang Bonifacio. Isa man sa pagkatutukan sa maini ang gutter bagod problema sa merkado o pagbaha sa sulod sa bangod sang drainage. Suno sa iya original kuntani nila nga plano nga matapos ini sa masunod nga tuig apang sa karon target nila nga matapos ang konstruksyon sa katapusan sang Disyembre tuig 2022. Full blast si Silver Dragon sa Monday. Formworks ang sidewalk, fabrication sa mga trusses, then they will start do the concreting along Bonifacio. So there is nagsugod na siya before, pero nag-stop sila due to pag-change ang administration. Si Conrad Lo, ang technical person sa City Administrator's Office. Ginapurbahan na ni Negros Occidental Governor Eugenio Sebong Lacson ang hingyo sa Provincial Infectious Disease Action and Control Council nga gamiton ng molecular laboratory sa Teresita Lopez Salandoli Provincial Hospital sa Salay City sa pagtest sa mga samples sa gobernador kung positibo ang isa ka persona sa monkeypox. Ang nasambit nga molecular laboratory ang gingamit sa Mansadto para sa pagtest ng COVID-19. Sa Provincial Administrator Attorney Ray Fernando Diaz, ang himuon sa probinsya amo ang pag-acquire sa mga test kits kag pag-train sa mga empleyado sa molecular laboratory agod nga makahibalo sa pag-handle kag pag-test. So kay Diaz kinahulat pa sa karon ang guidelines nagikan sa Department of Health kung magapatigayon na sang testing. So diri wala man sang pagbago sa mga medical technologies nga magaman sa molecular laboratory kag mag-aagi sila sa training. Ginathag naman sini nga preparasyon lamang ini kag sa karon wala pa sang kaso sa monkeypox sa probinsya. It was approved by GRO, upon a recommendation of the body, ang ato nga molecular lab should be trained already, yung staff for the conduct of RT-PCR tests para naman sa monkeypox. We have the molecular lab, we have the machines, and the PCR machines. Si Negros Occidental Provincial Administrator Attorney Ray Fernando Diaz. Sa katapusan nga balita para ang pang-imbestigasyon sa Women's and Children's Protection Desk sa WCPD sa Bacolod City Police Office sa giniligar kapag abdak kapag himulo sa isa ka sales agent sa telecommunications company sa Barangay Bata, sudad sa Bacolod kahapon. Sa tabi sa Bombo Radio Bacolod kay WCPD Head Police Lieutenant Arlene Torindon, nagaparayon pa ang investigasyon sa alegasyon sa biktima agud batumod kung paano nagsugod kag kun sa diin natabo ang giniligar sining abduction kag rape. So sa biktima nga hinago lamang kay Tintin nagasakay ini sa jeep sa ginpilit ini sa duha ka lalaki nga manaog kag ginpasakay sa motorsiklo nga ginamaneho sang indi man niya kilala nga lalaki. Santo sa madumduman sang babae, siya ang gidala sa isa ka subdivision sa Bacolod kung sa din siya ang ginmaltrato kag ginhimusnan. Kay nasang kagaw na kapalagi ang biktima samtang nagakatulog ang mga sospetsado. Sunod diri naglabay siya sa bintana sa iyang pagpalagyo kada naglakatubtob nga nakaabot ini sa downtown area kung sa din siya ang ginbuligan sang isa ka concerned citizen nga amo man nagdulong sa iya sa iya nga balaya. Sunod kito rin doon, ginpadalom sa karon sa medical examination. Biktima agud matumod ang indikasyon sang samad sa karon. Maayo naman ang sitwasyon sa biktima nga si alias Tintin. Bagod na maistorya man ini apang ginahilanat pa o kung ginahulat pa ang resulta sa medical examination agud magamit sa nagaparayon nga investigasyon. Makandak pa ang pulis sa investigation kung paano magsugod, di natabo, paano natabo. Area sa police station 3, but as far as investigation is concerned, so malawig po ni, nadamo pa sa posible
Itiga, gasabat man siya eh. No, kontrol. Amo nang hindi sa number kasi isa mo ongoing sa medical siya. Sila ta ma-establish ko na ng mga indications of injury. Nabatian ang kabayan sa pagpahayag ni WCPD Head Police Lieutenant Arlene Torindon. Mga kabombo, oras sa Bombo Radio, Bacolod, Philippine Standard Time, 54 minutos sa kaligid sa tak ng alas 5 sa hapon. Inyo nabatian ang kabugusan ng pagbalita sa Bombo News and Views Afternoon Edition. Karong adlaw sa Biyernes, Agosto 19, 2022. Kagami ang inyo mga tagbalita. Bombo Glory Faith El Shario. Kaga ko naman si Bombo Ponce Espino. Nagapasalamat sa upo na pagpamati para sa pambansang radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Bacolod. Basta Radyo. Bombo! Kag sa aton nga Bombo News Analysis sa ginbasa ni Bombo Daniel Lecciones, may tigulo, butante. Suno sa aton konstitusyon, ang gahom dapat magalin sa mga Pilipinon. Sentimiento dapat pamatian sa aton mamalida nga mga kongresman. Sentimiento sa mga butante, eleksyon dapat ipursige. Tungod overdue na sila sa ila posisyon, dapat ang eleksyon ipadayon. Apang ang ilang rason, gobyerno dako naman ang galastuhon, nga nagakadapat gid kuno nga puspunon, kay kaban wala nakita sang siputon. Kabay nga sa masunod nga tuig ini, nagid ang madayon, para maislan man ang opisyalis nga sa honorarium, sila lang ang nagabaton, nga kung imo pagatakson, wala man sang napasar ultimo nga barangay resolution. Ang ini panguna-una pananawan ang ginpadala ni Leo Seralbo sa barangay Mansilingan, Bacolod City. Sa mga tagpalamati sang Bombo Radyo Bacolod, pwede man kamo magpadala sang inyo panghuna-huna kag pananawan sa Bombo News and Views Afternoon Edition. Care of DYWB Bombo Radyo Bacolod, CBS Development Corporation Building, Lacson Street, Mandilagan, Bacolod City. O kung pinaagi man sa email address ang Bombo Radyo Bacolod, bombo_Bacolod@bomboradyo.info. Kung ang hampang basketball amo ang mas ginakakunyagan naton nga mga Pilipino, apang salos tanan nga parte sang kalibutan, ang nagapanguna o kon most popular sports in the world, amo ang football, better known as soccer sa US kag Canada. Sunod sa latest world statistics sa sining nga tuig 2022, ang football amo ang nagapanguna ilabi gid sa Europa nga nagadagat sa masubra 4 billion followers. May kantanan sa football, isa sa ginahulat sa mga football or soccer enthusiasts worldwide, amo ang FIFA World Cup. Sa ika-22 tuig sining paghiwat bilang quadrennial international men's football. Ang pungsod Qatar sa Western Asia amo ang venue, the first World Cup ever to be held in the Arab world. Ang magpainit-init sa silaksang adlaw sa aga ang makadulot sa kaayuhan sang aton ikaayong lawas. Sunod sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide, kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ila na pamatudan nga ang sun o kung si Haring Adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called the sunshine vitamin. Ang pamangkot, paano ang proseso sang pag-angkon sang aton lawas sang vitamin D? Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight. Dili na kag mahimo ang vitamin D gikan sa cholesterol sa aton lawas. Ang ultraviolet o kon UVB rays nga yara sa silak sang adlaw magaigo ini sa cholesterol sa aton skin cells, providing the energy for vitamin D synthesis to occur. Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sarang mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sarang nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini.
Nakaibalo-bala kamo nga ang bantugon nga simbahan sa Banwa sa Valladolid diri sa probinsya sa Negros Occidental nga ang Our Lady of Guadalupe ukon ang Nuestra Señora de Guadalupe ang mas magulang pa diin ang edad sini kung ikomparar sa amo nga banwa. Tuig 1852 sa gintukod ang kumbento kag simbahan sa Nuestra Señora de Guadalupe, walo ka tuig antes pa man natukod nga mangin isa na kabanwa ang inubayan ang ngalan ukon pagtawag sadto sang Valladolid sang tuig 1860 sa sur nga bahin sang probinsya. Ang simbahan ang gintukod sa mga Recollect missionaries tubtub nga ginpatahong pagid ini kag ginpadako sa tong 1877 nga may baroque style nga fasad kag basic nave ukon central part sang simbahan sa pagpamuno ni Recollect priest nga si Father Carlos Ubida. Ang matahom na nga kumbento kag simbahan ang natapos antes pa man nagsugod ang pag-ibwal sang Philippine Revolution sa tong tuig 1897. Sa paglipas sang malawig nga tinuig, madamo naman nga mga renovations ang ginpadigayon sa sining nga simbahan tubtob nga natapos antes pa man mag-abot ang 20th century. Sadto ang isa sa nagapatahom sa Our Lady of Guadalupe Church, amo ang tuman katupong sang tanan nga parte sang simbahan kag isa na diri ang original nga Doric columns kalkip na ang may design nga salog padulong sa matahom nga elevated nga altar. Ang dingding sang baroque style nga fasad sini nga simbahan human sa coral stones. Throughout all this, the Lady of Guadalupe Church has remained to be one of the most beautiful among all Negros churches. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kag isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala kamo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pagtransport sang oxygen sa cell sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Sir, ang Agosto 19, 2022 sa ulo ng ating mga balita. Ang presyo ng produktong petrolyo asahan ng pagtaas sa susunod na linggo matapos ang 7 linggo na serye ng rollback. Samantala naman, good news dahil sa mga kilalang supermarket sa bansa abay nagbagsak presyo ng kanilang asukal sa 70 pesos kada kilo. Pagsuyod sa mga bodega ng asukal, itutuloy pa rin. Kauna-unahang biyahe ng Pangulong Marcos naman sa Indonesia at Singapore kinumpirma ngayon ng Malacanang. Samantala, ang Pilipinas nakapagtala na rin ng 3 kaso na ng tinagurang monkeypox ayon naman sa Department of Health. Ang Department of Education tiniyak na sapat ang kanilang facilities para sa mga learners sa pagbubukas ng klase sa Lunes. Mga guro naman makakatanggap ng 5,000 pesos na allowance sa pagbabalik eskwela sa Lunes ayon yan sa Department of Education. Sa police report naman, anak ng mayor sa Negros Occidental abay arestado sa drug bypass operation. At sa ating international news, Chinese President Xi Jinping at Russian President Vladimir Putin sabay na dadalo sa Group of 20 Summit sa buwan ng Nobyembre. Sa sports balita naman, NBA star Jordan Clarkson inasang darating ngayong gabi sa bansa para maging bahagi ng Gilas Pilipinas sa FIBA World Cup qualifiers. Mamaya abangan din ang ating special report sa nakakamanghang Presidential Car Museum sa ika-4 nitong anibersaryo kasabayan ng ika-144 kaarawan ni dating Pangulong Manuel L. Quezon. Bago sa detalye, kami pang inyong mga tagapagbalita. Ako si Bombo Jane Buna. Ako naman si Bombel Maracol at ngayon sa detalye ng ating mga balita. Pagkatapos ng 7 sunod-sunod na linggo ng pag-rollback ng presyo, dapat paghandaan ng mga motorista ang pagtaas na naman ng presyo ng produktong langis sa darating na linggo. Tataas ng 2 pesos hanggang 2 pesos and 20 centavos ang presyo ng kada litro ng diesel. Nasa 10 centavos naman hanggang 30 centavos ang tataas na presyo ng gasolina kada litro. Ang inasahang pagbabago sa presyo ay maaring magbago depende sa resulta ng kalakalan ayon yan sa source ng oil industry. Nauna nang kinumpirma ng Department of Energy Oil Industry Management Bureau na si Assistant Director Rodela Romero na ang diesel at kerosene ay maring tumaas ng mahigit 2 pesos kada litro.
habang ang gasolina naman ay maaaring bahagyang tumaas ng higit o mas mababa sa 25 centavos kada litro. Karaniwang nag-anunsyo ng price adjustment ang mga kumpanya ng langis tuwing Lunes ng hapon na ipapatupad naman sa sunod-sunod na araw ng Martes. Samantala sa iba nating balita, nakapagtala ngayon ang Pilipinas ng 2 pang karagdagang kaso ng monkeypox ay naman sa pagkumpirma ng Department of Health. Dahil dito makyat na sa 3 ang kabuang bilang ng mga kaso ng monkeypox sa bansa. Ang mga bagong kaso daw ay nagmula sa edad na 34 at 29 anyos. May kamakailan lamang ay may travel history sa mga bansa may kumpirmadong kaso ng monkeypox. Nagpositibo sila sa monkeypox noong Agosto 18 at Agosto 19. Ayon pa sa pagkakabanggit ng Department of Health, sinabi ng officer in charge ng DOH na si Maria Rosario Vergere, Undersecretary yan, na isinagawa na ang contact tracing. Noon narito inanunsyo rin ng Pilipinas ang unang kaso ng monkeypox noon nga na Hulyo 29 na kinasangkutan ng isang Pinoy na traveler na bumalik mula sa isang bansa na may natalang impeksyon sa monkeypox. Mula noon ay gumaling na raw ang pasyente habang 10 malapit na kontak ay hindi rin nag-ulat ng anumang sintomas at natapos na rin ang isolation nito noong Agosto 16. Mga gunita ng World Health Organization o WHO ay nakapagtala ng mahigit 35,000 kaso ng monkeypox. Ang niulat naman sa halos 100 mga bansa. Matagal na rin naging endemic ang monkeypox sa Central at Western Africa, ngunit nagkaroon naman ng mga outbreak sa buong mundo mula noong buwan ng Mayo. Karamihan sa mga kaso sa buong mundo ay kumalat sa pamamagitan ng malapit na pagkipag-ugnayan sa pamamagitan ng sexual na aktibidad. Kasama rin dito ang direktang kontak o sa pamamagitan ng paghawak sa mga bagay o tela na ginagamit ng isang tao na nahawaan naman ng sakit. Ang unang sintomas ng monkeypox ay lagnat. Nandiyan din yung pananakit ng ulo, pananakit ng kalamnan at pananakit ng likod sa loob ng 5 araw. Kasunod dito ay lumilitaw na ang mga pantal sa mukha, sa mga palad ng kamay at talampakan na sinusundan naman ng sugat, mga batik at mga scabs. Diniklara na rin ng United Nations sa Health Agency noong nakalipas na Hulyo ang monkeypox outbreak bilang isang global health emergency. Samantala naman, good news po sa ating mga mamimili dahil sa yung ilang kilalang mga supermarket sa bansa abay nagbagsak bigla ng presyo ng asukal at yung issue na rin sa patuloy na pag-inspeksyon o pagsuyod sa ilang mga bodega ng asukal at may report din tayo sa kumpirmasyon ng Malacanang ang kauna-unahang biyahe sa labas ng bansa ng Pangulong Marcos Jr. Mga balita niyan hatid ni Bombo Dennis Hamito. Agad ngayong inatasan ng Palasyo Malacanang ang Department of Trade and Industry na agad na i-monitor yung bentahan ng asukal, lalo na yung mas murang halaga ng asukal sa mga merkado. At ito'y para matiyak, Bombo Elmar, na nasusunod yung akmang presyo at namumonitor din ng maayos yung supply na pumapasok dito sa mga bilihan ng asukal. Tinutukoy natin yung mga supermarket at ganun din yung mga malls na nagbebenta ng naturang produkto at particular dyan yung nasa 70 pesos per kilo ng asukal. Mas mababa yan kumpara dun sa nabibili ngayon. So may monitoring na isasagawa. Napagkasunduan kasi na lilimitahan muna ng participating retailer sa 1 kilo ang pupwedeng mabili ng bawat consumer at para maiwasan daw yung hoarding. Baka kasi kalaunan ay marami na naman ang bibili ng malaking volume at ihuhoard nila ito. So yan yung iniiwasan ng Palasyo Malacanang. Ang availability kasi nitong 70 pesos per kilo na asukal, tatagal lamang yan kung hanggang kailan available yung supply na nauukol dito dahil may mga commitment yung ilang supermarket na 1 milyon para doon sa consumers ng Metro Manila at ganun din, may 2 milyon naman na naka-allocate para doon sa iba pang consumers sa iba pang parte ng Pilipinas. Una nga rito ay sinabi ni Executive Secretary Vic Rodriguez na nangako na ang supermarket at mall owners na mag-unload ng 1 milyong kilo ng asukal na may halagang 70 pesos per kilo. Dito yan sa parte ng Kalakhang, Maynila. At nag-commit naman ng 2 milyon para sa refined sugar sa halagang 70 pesos per kilo habang
yung connected na mas maliliit na tindahan ay magbebenta rin ng wash sugar, 70 pesos per kilo din ang kanilang magiging presyo. Samantala, sinabi ni Secretary Rodriguez na nangako ang Victoria's Milling Company na tutulong na rin, Bombo Elmar, dito sa food manufacturing industries. Ibebenta nila ang nasa 45,000 na sako ng nasa 50 kilo kada sako. Ito yung bottle grade sugar. Para ito dun sa mga soft drinks company, Bombo Elmar. Hindi kasi magkapareho yung klase ng ginagamit na asukal dahil syempre may mga prosesong pinagdadaanan ito. Maliban nga dyan ay naglaan din ang naturang kumpanya ng nasa 500,000 na kilo ng asukal para naman sa Kadiwa stores. At yan yung mga itinataguyod ng pamahalaan na mabibilhan ng mas murang mga bilihin. Diyan naman yan nakatalaga sa parte ng Visayas. Samantala, Bombo Elmar, may dagdag ko na lamang, kumikilos na rin ang Palasyong Malacanang matapos mapaulat yung umano'y smuggling ng nasa 1 billion pesos na halaga ng produkto. Ito naman, bigas naman ito, Bombo Elmar. At dyan sa parte ng Iloilo, lalo't may ilang mataas na customs official ang iniuugnay sa illegal na aktibidad. Narito ang bahagi ng naging pahayag ni Secretary Trixie Cruz Angeles. Po ng illegal na aktibidad ay as a matter of course iimbestigahan. So upon verification, sigurado po kami na in the ordinary course of the service of their mandates or the execution of their mandates, yung mga nararapat na ahensya ay magtatrabaho ng ayon sa kanilang duties at obligations. So yes po, we are sure na iimbestigahan po ito. Po ng illegal na aktibidad ay as a matter of Bombo Elmar, yung tugon ng Malacanang. Kasi kaninang umaga pa nga natin itinatanong yan sa Office of the Press Secretary tungkol dito sa mga bigas na ito. Lalo't hindi biro yung volume na pinag-uusapan, 1 bilyon. Siyempre, may pagkakataon naman para magpaliwanag yung panig ng inaakusahan at mainam dahil ang Palasyo Malacanang na mismo ang nagpapaimbestiga para malaman. Baka daw kasi may pag-abusong nangyayari ay mabigyan linaw ito, Bombo Elmar. At may dagdag ko na lamang din sa hapong ito, nag-anunsyo ang Palasyo Malacanang hindi pala yung Estados Unidos ang magiging kauna-unahang biyahe ng Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Dahil doon nga sa abiso ng Malacanang, ilang minuto nakakaraan ay sa Indonesia at Singapore ang unang magiging biyahe ng Chief Executive at yan ay inihahanda na sa darating na yan ay pagpasok ng Setyembre mangyayari yung naturang biyahe at may mga aktibidad na nakahanay pa. At yung sa Estados Unidos, kumpirmado na pupunta siya pero wala pang eksaktong schedule ang biyahe ng Pangulo. Yes, Bombo Dennis, balikan ko muna dyan sa iso ng asukal. Nanatili bang posisyon ng Malacanang dyan? O, kasi yung lumabas na report, nagka-mix up, may sinagawa na raid daw, o ito'y ordinary lamang na tinatawag na inspeksyon ng SRA, Bombo Dennis, o mga naharang pa nga dyan sa may bahagi ng Subic. Anong version na naman ngayon ng Malacanang, Bombo Dennis? So sabi nila, tuloy pa rin. Bulacan, Pampanga. Meron sa Pampanga, San Fernando, Pampanga. Meron din sa Bulacan. Meron din sa Subic, bahagi naman ng Zambales. At masusundan pa raw ng mga kaparehong Visitation Authority implementation, sabi ni Secretary Trixie Cruz Angeles. Although initially binabanggit nila na raid, sa kanila din ang galing yon, but later on ay ginamit na lang nila yung general term na papairal ng kapangyarihan ng Bureau of Customs na bisitahin at inspeksyonin itong mga bodega na ito. Kasi marami pa silang pupuntahan, pati yung walang lumulutang na aligasyon ng smuggling or hoarding ay kanila ding titingnan. Kaya sabi nila, mas mainam, ito na yung terminong gagamitin, yung pag-impose ng Visitation Authority ng ating mga tauhan o ng mga opisyal ng Bureau of Customs, Sugar Regulatory Administration at yung iba pang mga ahensya dahil coordinated din ito sa local police officials doon sa area kung saan ikakandak ang naturang mga aktibidad.
Okay, dito naman sa unang biyahe ng Pangulong Marcos, na balita ba dyan sa Malacanang kung anong klase ng biyahe ito? Kasi merong tinatawag na working visit. Meron ding state visit kung saan ang receiving country ang gagasto sa pagbisita ng isang head of state, Bombo Dennis. Meron na bang ganyan? Initially, ito siyempre, ito yung official visit. But as to details kung ito ay gagastusan ng gobyerno na kanyang pupuntahan ay nakadepende pa yun doon sa ilalabas. Mag-aabiso pa ng panibagong anunsyo dito ang Palasyo Malacanang. Lalo't initial pa lang ito, Bombo Elmar, mainit-init pa nga nitong hapon lamang yan na kumpirma ni Secretary Trixie Cruz Angeles. In fact, yung detalye ay sabi niya, isisiwalat na lang sa mga susunod na araw. Ang importante ay may anunsyo na yun nga, kumpirmado na ang paglalakbay ng Pangulo ay uunahin muna yung Asian countries bago dun sa parte ng Estados Unidos kung saan ay may ugnayan na sila ng mga opisyal sa Estados Unidos para sa kanyang biyahe. Wala pa nga lang eksaktong petsa at iba pang detalye hinggil dyan. Alright, maraming salamat sa mga updates na yan, Bombo Dennis. Para sa Bombo Network News, Bombo Dennis Hamito nag-uulat. Para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! Kaugnay pa rin sa issue ng asukal, tinawag ni United Sugar Producers Federation President na si Manuel Lamata na tip of the iceberg pa lamang yung nadiskubre ng Bureau of Customs at mga tauhan ng Sugar Regulatory Administration na naka-stack pa rin na libo-libong mga sako ng asukal sa may bahagi ng Bulacan at Pampanga. Ayon kay Lamata, dapat din umanong magsagawa ng surprise inspection ang mga otoridad sa dalawang malalaki umanong sugar mills sa Bukidnon. Dahil dito nanawagan si Lamata sa gobyerno na dapat magsagawa na rin ang gobyerno ng inventory sa lahat ng mga sugar mills sa bansa dahil sa pangamba na nagsasagawa mga ito ng hoarding ng malalaking volume ng asukal. Marami anyang mga sugar traders ang nagtatago ngayon ng supply ng asukal na nagdudulot daw ng pagmahal, lalo ng presyo ng asukal na umaabot sa 100 pesos o higit pa, kung saan ngayong hapon lamang ay nag-anunsya ang ilang mga big companies na ibababa pa ito ng 70 pesos ang kada kilo. Sinabi naman ni Lamata na bilang siya ang presidente ng pinakamalaking Sugar Federation, matagal na raw niyang inireklamo sa kanyang best friend ang nag-resign na si SRA Administrator na si Hermenegildo Serafica na magsagawa na sana ng mga inventory upang mabulgar yung hoarding ng mga sukal na ginagawa ng mga traders. Sa iba pang balita, inihayag ng Department of Education na 19% lamang ng mga mag-aaralang fully vaccinated laban si COVID-19. 3 araw yan bago magsimula ang school year 2022-2023. Ayon pa kay DepEd spokesperson Michael Powa, ang nasabing bilang ay mula ito sa data ng Department of Health. Idinagdag pa nito na ang mababang bilang ay dahil sa pagiging hindi mandatory ng programa ang pagbabakuna ng gobyerno laban si COVID-19. Sa kabilang banda, ang rate ng pagbabakuna ng mga teaching and non-teaching personnel ay nasa 92%. Nauna nang sinabi ng DepEd na magsasagawa ito ng mobile vaccination sa mga paaralan para tumaas naman ang vaccination rate sa mga bata. Gayunpaman, sinabi ni Powa na nasabing pagsisikap ay kaakibat pa rin ng pagpapayo para hikayatin ang mga bata na magpabakuna laban si COVID-19. Sinabi rin nito na ang Department of Education ay maglalabas ng Department Order sa COVID-19 Infection Containment Strategy kaugnay ng pagpapatuloy ng face-to-face classes. Kung maalala, hindi bababa sa 27 milyong mag-aaralang nag-enroll para yan sa school year 2022 hanggang 2023. Sinimula ng gobyerno ng Pilipinas ang kailang COVID-19 vaccination program para sa mga batang may edad 5 hanggang 11 anyos noong Nobyembre yan noong nakaraang taon. Samantala naman, sa ibang balita, iniulat po ng Independent Monitoring Group na Octa Research na bumaba sa 15.3% ang weekly COVID-19 positivity rate. Inihayag ni Dr. Guido David ng Octa na bumaba ng positivity rate ng riyon sa 15.3% noong Agosto 17 mula sa 17.2% noong Agosto 10. Ang tinatawag na positivity rate ay tumutukoy po doon sa porsyento ng mga taong napag-alamang positibo para sa COVID-19 sa kabuang bilang ng mga individual na nasuri. Ayon pa dito kay Professor David, ang one-week growth rate ay nasa negative 8% na. Samantala, nasa 1.01 naman ang reproduction number o ang bilang ng mga taong nahahawa ng isang kaso. Ang reproduction number naman na mas mababa sa isa o kaya naman number 1 ay nagpapahiwatig ng transmission ng virus ay bumabagal. Sa kabila nito, ang healthcare utilization rate sa NCR
ay tumaas daw ng 40% mula sa dating 36% habang yung ICU occupancy rate ay tumaas din sa 36% mula naman sa dating 33%. Nitong nakalipas na araw, sinabi pa ni Dr. David, bumababa ang bilang ng mga impeksyon sa COVID-19 dito sa National Capital Region. Sinabi niya ng Metro Manila na natili namang nasa moderate risk para naman sa COVID-19. Ang naturang health news din po sa inyo ng Immunomax, the one and only immunomodulator made with pure CM glucan. At sa dagdag pang balita, ang Department of Education tiniyak na sapat ang kanilang mga facilities para sa mga learners sa pagbubukas yan ng klase. At ang mga guro makatatanggap ng 5,000 pesos na allowance sa pagbabalik eskwela. Alamin ang detalye sa report ni Bombo Annalise Soberano. Tiniyak ng Department of Education na sapat ang mga facilities na gagamitin ng mga learners sa pagbubukas ng klase sa Lunes, August 22. Ayon kay DepEd spokesperson Attorney Michael Wesley Powa, nagsagawa na rin ng mapping ang mga regional directors ng DepEd kaya kumpiyansa sila na kasya ang mga learners sa kanilang mga facilities. Sinabi pa ni Powa, may mga contingency measure na silang inaahanda lalo na doon kung kulang ang mga classroom at mga silya. Anya, may mga strategiya din maaring gawin ang DepEd. Ito ay hatiin sa 2 shift ang mga mag-aaral, may pang-umaga at isa sa hapon. Maaari din naman silang magpatupad ng blended learning. Inihayag pa ni Powa, ang mga textbook ay gagamitin din sa in-person classes. Kaya panawagan ni Powa sa mga DepEd regional directors na kung may mga paaralan na kulang sa mga teaching materials o modules, agad itong ipagbigay alam sa ngayon para nga ma-replenish ka agad. Kinumpirma din ni Powa na nirelease na ng DepEd ang budget na 3.7 billion para nga sa mga pondo sa eskwelahan sa buong bansa. Ito ay para matiyak na may sapat na equipment lalo na doon sa pagtupad sa minimum health safety protocols. Magkakaloob din ang Department of Education ng 5,000 pesos allowance sa mga guro sa pagbubukas ng klase. Ito ay magsilbing dagdag tulong sa kakailanganin ng mga guro sa pagbabalik eskwela. Ang Schools Division Office umano ang mga ngasiwa sa pamamahagi ng cash allowance na agad sisimulan pagkababa ng pondo. Inaayos pa naman ng DepEd sa ngayon ang department order kaugnay din sa paggamit ng leave ng mga guro. Ito ay sa gitna ng agam-agam ng mga guro na sakaling magkaroon sila ng sintomas ng COVID-19 at masailalim sa quarantine ay hindi sila mababayaran. Una nang sinabi ng DepEd na maaaring gumamit ng leave ang mga guro at sila ay babayaran. Pakinggan natin si DepEd spokesperson Attorney Michael Powa. Let's go po tayo for Monday. May mga teachers na rin po na na-interview ninyo na nagsabi that they are ready for the opening of classes. So dun po sa mga talagang gaps natin in terms of infrastructure, that is something that we are looking at the long term. In fact, in our budget for next year, we have already allotted yung ating mga para po sa pagpapatayo ng mga classrooms, pagpapagawa ng mga classrooms. But for now, we really have to implement yung mga strategies. So aside from shifting, pwede din po tayo mag-blended learning. So ang goal po kasi natin dito is, since sinasabi naman ng regional directors natin na handa ang ating mga paaralan, what we want to do is to bring our children back to school. Kasi nga po, meron na nga po tayong learning gap because of the 2 years. So sa ngayon naman po, nagagawa naman po ng strategies ng ating mga regional offices yan para po ma-accommodate lahat ng learning. Samantala, nakatutok din ngayon ang DepEd hinggil sa pagsasara ng Colegio de San Lorenzo sa Quezon City. Ayon kay Powa, sinisiguro ng DepEd na maayos na malipat sa ibang eskwelahan ang mga mag-aaral. Sa ngayon, hindi pa natatalakay ang posibleng liabilities ng nasabing eskwelahan. Muli si Attorney Michael Powa. Mailipat po sa ibang eskwela, and they will be doing that this week until next week or half of next week para po mailipat lahat. Ang sabi po ng Colegio de San Lorenzo sa ating regional director is that nearby schools have already gotten in touch with them or are already volunteering to absorb the learners and also absorb the teachers. But again, sabi po ito ng Colegio de San Lorenzo. So I'm just basing this off what was discussed yesterday. So we are asking them to comply with certain things. So ito po yung actions to be undertaken by Colegio de San Lorenzo.
as far as DepEd is concerned. Number one, the school shall furnish DepEd NCR Regional Office a data on the numbers of learners that were assisted to transfer to other schools. Kasi gusto po nating ma-monitor na na-transfer talaga yung mga learners to other schools and that were refunded or paid yung tuition fees or school fees. Yan si DepEd spokesperson, Attorney Michael Wesley Powa. Bombo Anali Montaño Soberano nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radio, Bombo! Samantala, sa ibang balita naman, pinaburan ng mga local retailers ang panukala ng ilang mga senador na gawing legal na ang commercial importation ng mga second-hand na mga garments ukay-ukay. Kung mangyari ito, mapipilitan daw ang mga seller na magbayad ng buwis sa gobyerno. Ayon sa Philippine Retailers Association President na si Rosemary Ong, may tuturing na welcome development o nila naman sa magiging pareho na sila ng mga legal retailers na magbabayad din ng buwis. Hindi rin naman daw sila nababahala kung maging mahigpit na ang kompetisyon sa mga ukay-ukay sellers sakali maging legal na ang kanilang operasyon. Ilang mga negosyante naman ng RTW nagsabi na tama lamang na patawan din ng buwis ang ukay-ukay para maging pantay ang lahat at makatulong sa ekonomiya. Naniwala kasi sila na dahil sa pagkalat ng mga used clothing ay laganap din ang mga peking mga produkto. Samantala, ikinatuwa naman ng Department of Tourism ang kahilingan ng Thailand Ministry of Tourism and Sports na punan ang kanilang kakulangan sa mga manggagawa. Si Tourism Secretary Cristina Garcia Frasco ay nakipagpulong kay MOTS Thai Minister Fifat Ratchakit Prakarn sa sideline ng 11th Asia Pacific Economic Cooperation Tourism Ministerial Meeting doon sa Bangkok, Thailand at nakipagkasundo para palakasin ang bilateral tourism initiative sa pagitan ng dalawang bansa. Sinabi ni Frasco na sumang-ayon ng Thai Minister na i-renew ang implementing program ng nasabing cooperation sa pagitan niya ng Pilipinas at Thailand sa pakikipagtulungan sa mga larangan ng travel facilitation, research and development, education and training, tourism initiative, human development, employment at pagpapalitan ng mga pinakamahusay na kasanayan sa pag-angkla sa turismo ng bansa, sa kultura at pamana bukod sa iba pa. Sa pagpupulong, sinaliksik din ni Frasco ang posibilidad na makipagtulungan sa Thailand sa mga larangan ng meetings, incentives, conventions and exhibition, tourism, education at particular na ang English bilang pangalawang wika at food and gastronomy tourism. Tumugon din ang DOT sa kahilingan ng Thailand Minister para sa tulong sa pagtugon sa kakulangan ng mga manggagawa sa Thailand sa industriya ng akomodasyon na binanggit ang kalidad ng mga manggagawang Pilipino. Inimbitahan din ni Frasco ang Thailand na lumahok sa tourism job gears na magkakatuwang na pangasiwaan niya ng DOT at ang Department of Labor and Employment. Abangan pa ang ating special report abay mga kwento na nakamamanghang Presidential Car Museum sa ika-patitong anibersaryo ngayong araw at karawan din ng dati at himao namang dating Pangulong Manuel Quezon sa edad na 144. Pero bago ang balitang yan, paalala muna. DD SB, give the SB combo quiz a try. Large coffee and classic donut. 99. Still premium donut and large coffee. Hot or right? Oh, large coffee and Bonwich. 140. Just Dunkin' yan, had a rice choco. 120. Show Ken. Premium and classic munchkins for 120. The SB combo quiz a try. See posters and print ads for details. Promo runs from August 19, 2022 to December 31, 2022. The DTI Fair Trade Permit number FTEB 147309 series of 2022. At ngayon, sa pagpapatuloy ng iba pang pangunahing mga balita. Ilang senador naman may panawagan sa Department of Education na maging creative sa information campaign kaugnay pa rin sa vaccination drive. May mga detalye, iba pang balita si Bombo Raymond Tinasa. Yes, Bombo Elmar, Bombo Jane, dahil nga sa araw ng Lunes, August 22, ay magbubukas na ang klase sa mga pampublikong paaralan at pangunahan ito ng Department of Education at sa magitan na ito ng face-to-face classes. Ito, mayroong mga panawagan kaugnay sa mga dapat gagawin ng kawani kaugnay sa nangyari o gagawin na pagbubukas ng klase para sa mga batang mag-aral in particular. At kaugnay nga niyan ay hinimok ni Senador Pia Cayetano ang DepEd na pag-ibayuhin ang kanilang public relations and information campaign efforts
para labanan ang mga mali-maling impormasyon kaugnay sa vaccination na maaaring makuha ng mga magulang at kanilang mga anak sa iba't ibang mga social media platforms gaya ng TikTok at Facebook. Ginawa ni Cayetano ang pahayag sa pagdinig ng Senate Committee on Basic Education ngayong araw na dinaluhan ng mga DepEd officials sa maunguna ni Vice President at DepEd Secretary Sara Duterte. Sinabi ni Cayetano, dapat maging creative ang DepEd sa kanilang paghikayat sa mga magulang at kanilang mga anak na magpabakuna para sa kanilang proteksyon sa face-to-face classes. Marami daw kasing naglipa ng mga fake news at hindi sapat na impormasyon sa social media na nagdudulot ng agam-agam sa mga magulang. Kaugnay nito, nangako naman si DepEd Undersecretary Epimaco Densing III na paigtingin pa nila ang efforts sa paghikayat sa mga magulang sa magitan ng kanilang vaccination counseling program at pagitayo ng vaccination sites sa mga participating schools sa buong bansa. Na ito ang sunurang pahayag ni Senator Pia Cayetano at DepEd Undersecretary Epimaco Densing III. Or rely on news that are on TikTok, on Facebook, and I hope DepEd is coming up with creative ways to not just balance this out, but to overcome the reliance on those kind of informations. Like, there will be an outbreak, that's for sure. But I think DepEd should be very clear. Your PR persons who are speaking to, and I'm not making any comment on your existing PR person. No, I'm just saying that be very creative in addressing parents, on what they should be concerned about, what they should not worry about, assuring them, because sadly people are picking up news on TikTok. And I'll add to this because I didn't hear this mentioned when Senator Binay was expounding on the importance of explaining to the parents. I don't think I heard, I may have missed it, the inclusion of more, I'll use the word marketing on the importance of vaccination with both the children's and the teachers and the school personnel. That is so important. We take note po your suggestion, including that of Senator Binay, na paigtingin pa natin ang komunikasyon sa ating publiko, sa ating mga magulang, at kasama na rin sa ating mga kabataan o mga mag-aaral itong mga protocols natin sa COVID-19. Dito po sa Department Order 34, mayroon po tayong provision na nilagay dyan na ang pagtatawag ng tinatawag nating vaccination counseling ay papagpatuloy po natin. In fact, nakikipag-ugnayan na kami sa Department of Health. Ang kausap ko po dito diretso si Assistant Secretary Beverly Ho, at ang aming pag-uusap ay magkakaroon po ng counseling vaccination counseling sa ating mga magulang para kumbinsihin sila na magpagbakuna. Hindi lamang pa ang mga magulang, pati po ang ating mga anak, ang kanilang mga anak. At kung mayroon pong sapat na numero na mga estudyante at mga magulang magpapabakuna, magkakaroon po tayo ng vaccination sites dun sa mga eskwelahan na yon. Bombo Elmar, Bombo Jane, yung may turing na hybrid na pagdinig ng Senate Committee on Basic Education kanina umaga dahil nga nagpatupad na ng lockdown dito sa Senado, partikular sa Senate building na nasa aking likuran dahil nga sa pagdami ng mga senador na nagpopositibo sa COVID-19. Yung iba na mga senador ay sa magitan na lamang ng online or video conferencing. Bombo Elmar? Bombo Raymond, dyan pa rin sa lockdown sa Senado. Ano bang ibig sabihin sa Lunes, Bombo Raymond? Yes. May session pa ba, Bombo Raymond? Well, hanggang Monday yung lockdown, Bombo Elmar. So by Monday ay walang regular session ang Senado. So magbabalik ang sesyon sa araw na ng Martes, August 23. Dahil mayroong mahalagang dyan, Bombo Elmar, ang pangunahan ng Senate Blue Ribbon Committee, yung pagdinig kaugnay sa Sugar Order number 4 o yung naunsyami na pag-order ng Sugar Regulatory Administration ng panibagong 300,000 metric tons ng asukal, Bombo Elmar, dahil nga sa kabila ng sa kabila ng binabanggit nga mismo si Senate President Mig Zubiri nagsabi na artificial shortage ang pinapalabas ng SRA at wala daw kakulangan ng asukal. Galing yan mismo
kay Senator Mig Zubiri, Bombo Elmar. Kilala rin yan sila, Bombo Raymond, na siyang kilalang doon sa kanilang sa bukid doon, ng mga plantasyon ng sugarcane, Bombo Raymond. So nahulugan, Bombo Raymond, dyan sa issue ng lockdown, bukas, weekend, Lunes, magsasagawa ng malawakang disinfection ba yan, Bombo Raymond, sa Senado? Well, actually, kaninang umaga pa, Bombo Elmar, lahat na ng tanggapan, maliban doon sa... Kasi Bombo rin, nakakabahala yan, ha? Pitong senador na ba? Yes, that's right, Bombo Elmar. 7 senador na. Ang pinakabago na nagpositibo ay kagabi. Ang nagkumpirma si Senate Majority Leader Joel Villanueva. Sinundan niyan ni kaninang umaga yung nag-confirm si JB Ejercito at si Senator Nancy Binay naman yung nag-confirma. So sila yung dumagdag sa iba pang mga senador na nauna na, Bombo. So 7 na sila. Yung iba na nauna ay nagpapagaling na at pwede na makabalik sa face-to-face hearing. Pero for now ay lockdown muna dahil kanina nga hanggang sa Lunes ay lilinisin, disinfect lahat ng tanggapan ng Senado, Bombo Elmar. Sige, maraming salamat sa mga updates na yan, Bombo Raymond. Para sa Bombo Network News, Bombo Raymond Tinasa nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radyo, Bombo! Samantala pa rin sa ibang dako ng balita, nilinaw po ng Bureau of Internal Revenue Commissioner na si Lilia Guillermo na ang mga big-time online sellers lamang ang habulin ng BIR. Ito ang kanyang tugon matapos sabihin ng isang senador sa BIR na habulin yung mga smuggler sa halip naman ng mga malilit na social media influencers at sellers. Sinabi ni Guillermo na mga susunod na linggo, muli nilang sisimulaan ang pagsubaybay sa mga nagbebenta online, partikular na sa mga shopping app o application. Didagpan niya na hahabulin lamang nila yung malalaking nagbebenta at humihingi siya ng tulong sa mga malalaking online application, bagamat hindi siya nabigyan ng mga detalye kung ano ang bumubuo sa isang malaking online selling. Sinabi niya na ang social media ay maraming data na maaari nilang kolektahin kabilang ng bilang ng mga likes and followers. Inulgar din niya na magsasagawa ng summit ng BIR kasamang mga lalaking mga online applications sa buwan ng Setyembre para pag-usapan pa rin ang posibleng partnership para matukoy yung bintahan ng mga doon naman sa pamagitan ng internet. Sinabi niya na maaari silang mag-tap sa sistema ng mga online providers. Dinagpa ng BIR chief, sisimulan nila ang digitalization efforts at sinani na nila ang ilang statistician para maging data scientist o cybersecurity expert. Inamin niya na mahirap sa ngayon na kumuha ng mga eksperto dahil sa wala pang plantilla positions kaya magsasanay sila sa loob o kukuha mismo ng mga consultant. Sa dagdag pambalita, artificial shortage ng asukal manipulated daw ng mga malalaking traders. Alamin ang detalye sa report ng Bombo Radio Cebu. Artificial shortage ng asukar manipulated ng mga malalaking traders, aniya ni Medellin Vice Mayor Lee. Sa gitna ng sunod-sunod na pag-intercept sa ilang pagkakaibang operasyon ng otoridad hinggil sa hoarding ng asukal, kinuhaan ng opinyon ng Bombo Radio Cebu ang isa sa mga board of directors ng Cebu Planters Association. Sa panayam, inihayag ni Medellin Vice Mayor Juan Alfonso Lim na malaki ang kanilang pasasalamat kay Pangulong Ferdinand Marcos Jr. dahil sa utos nitong inspeksyonin ang iba't ibang bodega ng asukal ng bansa. Ayon kay Lim, dapat lamang itong gawin upang patunayan na minamanipula ng mga traders na kakulangan ng asukal dahil sila mga producers ang sinisisi sa mga kakulangan ng supply ng asukal dahil sa mababang produksyon nito. Nilinaw ng opisyal na ang ginawang pag-raid ng mga bodega ng asukal at mga nakitang nakatago ay patunay kung bakit kulang ang supply ng asukal. Idinagdag din ito na malinaw na sangkot sa mga illegal na aktibidad ang mga opisyal ng Department of Agriculture o DE at Sugar Regulatory Administration o SRA. Ating pakinggan ang panayam kay Medellin Vice Mayor Juan Alfonso Lim. Nakita sa mga raid na 2 days pa lang yan yan na ang nakita na meron talagang hoarding, and that is what is causing the shortage, supposedly shortage of the supply of sugar in our country. But so there is manipulation by our traders, and I am sure that it is with connivance sa mga opisyalis sa Sugar Regulatory Administration and dyan sa Department of Agriculture.
ating napakinggan ang panayam ni Maryland Vice Mayor Juan Alfonso Lim, ang isa sa Board of Directors ng Cebu Planters Association. How's that, Bombo Elmar, Bombo Jean? Yes, Bombo Radyo Cebu, lalo dyan sa may bahagi ng Northern Cebu, mayroon yata dyan yung pinakamalaki at isa lamang at tanging pinakaluma dyan, na kumpanya na nag-aasukal dyan, Bombo Cherry May, di ba? Yes, Bombo Elmar, at last day nakausap din natin yung mayor ng Milian at sinabi niya na isa rin yun sa kinakatakutan nila na maaaring magsara kasi isang buwan na daw po na hindi na gumagana yung mailing ngayon dahil daw po sa pagmahal ng abono, Bombo Elmar. Okay, sige. Maraming salamat sa update na yan. Bombo Cherry May, ingat kayo dyan. Live mula dito sa lungsod ng Cebu, ito na lang si Bombo Charmy Balingen para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio. Bombo! Samantala, sa iba pa nating mga balita naman, umaabot sa 21 opisyal ng Philippine Air Force na may background sa air battle management at planong ipapadala naman ng Pilipinas sa magaganap na Premier Royal Australian Air Force Exercises Pitch Black sa siyudad ng Darwin mula August 19 hanggang Setyembre. Ayon kay Air Force spokesperson Colonel Maynard Mariano, ang Philippine Air Force participants ay maging active observers pero wala namang aircraft ng Philippine Air Force maging bahagi sa war exercises. Ang mga senior planners ng Philippine Air Force ay masusing mag-obserba upang mapalawak pa ang kalaban kung paano pagplano sa large force engagement sa magitan ng kalawakan, yun din sa real-world operations. Ang exercise Pitch Black ay sinasagawa tuwing 2 taon at tatagal ito ng 3 linggo na lalahukan din ng isang multinational large force deployment. Kabilang naman sa delegasyon ng Pilipinas, sina Air Force Commander Lieutenant General Conor Anthony Canlas Sr. at Air Defense Command Chief Major General Agustin Malinit. Inasahang nasa mahigit 2,000 personahe at 100 mga eroplano ang sasali sa war exercises na magmumula sa Australia, France, Germany, Indonesia, India, Singapore, Japan, South Korea, United Kingdom, sa Pilipinas, ang Thailand, United Arab Emirates, sa Canada, na Netherlands, Malaysia, New Zealand at ang Estados Unidos. Malaki ang pagbulusok naman ng poverty incidence nakikita ng NEDA sa kalagitnaan niya ng taong 2023. May nakuwang impormasyon si Bombo Gerald ulit. Umaasa ngayon ang National Economic and Development Authority o NEDA na magtutuloy-tuloy na ang recovery ng bansa matapos malugmok dahil pa rin sa pandemyang dulot ng coronavirus disease 2019 o COVID-19. Ayon kay NEDA Undersecretary Rosemary Edilion, ito ay para ma-achieve daw nila itong kanilang target na pagbaba ng poverty rate na 9% sa taong 2028. Noong nakaraang taon, nasa 18.1% daw ang poverty rate dito sa Pilipinas. Sa loob ng 7 taon ay nais nilang maiahon sa kahirapan ang 8 hanggang sa 9 milyong Pinoy. Sa ngayon, nakikita naman daw ng NEDA ang malakihang pagbulusok ng poverty incident sa bansa sa kalagitnaan ng taong 2023 o sa susunod na taon. So as reported noong Monday, 18.1% po ng ating mga kababayan ang mahihirap, and ang target po, and this was in 2021, ang target po ay maipababa ito to 9% by 2028. So ibig sabihin po, we will have 7 years na maiahon roughly mga 8 to 9 million po ito ng mga kababayan natin maiahon sa kahirapan. Noong pong 2015 hanggang 2018, so that's 3 years, 6 million po ng mga kababayan natin nang naitawid from poverty, and we want to be able to do the same. Pero ang kailangan nating unahin kaagad is makapagsimula na rin talaga ng high growth ang ating ekonomiya. Dahil dito, kailangan daw nating suportahan ang ating pamahalaan sa pagnanais ng maitong buksan ang ekonomiya. Mahalaga pa rin dito ang pagsunod sa mga health protocols at ang pagbabakuna, lalo na't babalik na sa in-person classes
ang mga estudyante sa araw ng Lunes. Una sa lahat, kailangan i-fully reopen na natin ang ating economy. So, nandiyan na rin talaga yung programa natin sa bakuna, sa boosters. Mataas po yung ating vaccination rate, no? Pero yung take-up ng boosters natin mababa pa, nasa mga 22% lamang po. Pagkatapos, kailangan din na i-ensure natin yung ating health system capacity. Tapos yun nga, as a matter of policy, patuloy dapat sa pagbubukas. Kaya we thank the DepEd, especially si VP and Education Secretary, na talaga pong ibalik na natin yung face-to-face classes. Sa pangalawa po na intervention natin is dagdagan pa yung investments on human capital, no? Una, para magkaroon ng capabilities nga para maging productive ang bawat isa at maging agile po. Sa ngayon, umaasa ang NEDA na bago matapos ang kasalukuyang administrasyon ay maaabot nila ang kanilang target. Para sa Bombo Network News, Bombo Gerald B. Ulet para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! Ang nakakamanghang kwento naman sa dating mga presidential card na dating mga naging presidente ng Pilipinas. Sa kwento yan, special report ni Bombo Marlene Padiernos. Samantala muna, abangan po natin iba pang mga balita na yan. Kaugnay pa rin sa ating special report, kasabayan ng ika-144 na kaarawan ni dating Pangulong Manuel L. Quezon. Makintab, magara, elegante. Ngunit simbolo rin ng dignidad at responsibilidad ng isang Pangulo ng Pilipinas na nagsilbi rin bilang kayamanan ng ating kasaysayan. Ito ay ang mga sasakyang ginamit ng ating mga Pangulo o ang tinatawag na presidential car. Andito tayo ngayon sa Museo ng Pampangulong Sasakyan sa Quezon Memorial Circle kung saan nakalagak ang magagarang sasakyan na ginamit ng mga naging Pangulo ng bansa mula kay President Emilio Aguinaldo hanggang kay Pangulong Gloria Macapagal Arroyo. Dito ay nilibot tayo ni Mr. Ryan Tan, ang shrine curator ng museong ito, kasabay ng pagkapaliwanag sa mga kwentong nasa likod ng bawat sasakyang nandito. Alam nyo ba, kasabay pala ng ika-144 na kaarawan ni Pangulong Manuel Quezon, ngayong araw din ang ika-4 na taon na anibersaryo ng museong ito. Dito sa loob ng Presidential Car Museum matatagpuan ang mga ginamit na sasakyan ng mga Pangulo ng Pilipinas, yung mga nagdaang Pangulo ng Pilipinas, mula kay General Emilio Aguinaldo hanggang kay President Gloria Macapagal Arroyo. Meron din tayong 4 na makasaysayang sasakyan din na nakalagay din dito sa ating museo. Ito naman ay pagmamayari ni dating First Lady Imelda Marcos, General Douglas MacArthur, sasakyang jeep ni President Ramon Magsaysay at ang kalesa ng Apasilde ng Taal. Sinimulan ang museo na ito bilang isang pangarap lamang ng National Historical Commission of the Philippines sa pangunguna ng nooy aming chairperson na si Dr. Maria Serena Chocno na pagsamasamahin ang mga sasakyang pampangulo na at ilagay ito sa isang museo na kung saan nakalaga ngayon ang ating presidential cars dito sa Quezon Memorial Circle. Ito ang 1937 Chrysler Airflow Custom CW, ang ikalawang presidential car ni Pangulong Quezon. At ito ay nag-iisang model lamang sa buong Pilipinas, dahilan kung bakit itinuturing itong one of the rare collections dito sa Presidential Car Museum. Ito pong 1937 Chrysler na to ay nag-iisa lamang po sa buong Pilipinas o dito sa Pilipinas nag-iisa lamang po siya. Kitang-kita naman po ang kanyang kagandahan sa kotseng ito, ang kanyang gulong na napakalaki po, ay talaga nga namang sumisimbolo kung ano ang meron tayong during that time. Dahil ang Pilipinas, nung panahon ng Amerikano, ay under pa lamang po ng development or nade-develop pa lang po tayo yan. Kaya rough road po ang mga daanan po natin at kaya kinakailangan ng mga ganito kalalaking gulong po na ito. Ang Chrysler Airflow po na ito ay isa sa pinaka magandang unit ng Airflow during that time din po. At meron lamang pong 35,000 unit na manufacture sa 4 na taong pagmamanufactura ng Chrysler Airflow po. Ito naman ang 1924 Packard Single 6 Touring ni Pangulong Emilio Aguinaldo. Pero take note, hindi ito presidential car dahil binili niya lamang ito ilang taon pagkatapos ng kanyang panunungkulan bilang presidente ng bansa.
Ngunit gayunpaman ay itinuturing pa rin ito bilang mahalagang artifact dahil sasakyan pa rin ito ng naging Pangulo ng Pilipinas. Ito naman ang 1942 Packard Custom Super 8 180 limousine, ang presidential car na bukod tanging ginamit ng dalawang Pangulo. Ito kasi ang sasakyan ni President Jose P. Laurel na ginamit din ni President Sergio Osmeña sa kanyang termino para makatipid noong mga panahong unti-unti pa lamang bumabangon ang ating bansa mula sa pagkakalugmok na dulot ng World War II. Ito naman ang naging sasakyan ni President Manuel Rojas, ang 1947 Cadillac Fleetwood Series 75 limousine na kauna-unahang Philippine presidential car na mayroong air-conditioned system sa loob. 1953 Chrysler Crown Imperial Limousine ni Pangulong Elpidio Quirino, 1955 Cadillac Series 75-23 ni President Ramon Magsaysay, 1959 Cadillac Sedan DeVille na ginamit naman ni Pangulong Diosdado Macapagal. At ito naman ang 1980 Lincoln Continental Mark VI Signature Series ni President Ferdinand E. Marcos Sr. Ang sasakyan naman ni President Corazon Aquino na 1986 Mercedes-Benz 500 SEL, ang unang Philippine presidential car na bulletproof na nasa 2 inches ang kapal ng bintana. 1986 Mercedes-Benz 500 SEL Guard ni President Fidel V. Ramos. Bukod sa pagiging bulletproof, bomb-proof din ang presidential car ni President Joseph Estrada na 1993 Mercedes-Benz S600. Mayroon ding naka-install na television at telepono sa loob nito. Kung sa tingin ninyo ay protektado na ang sasakyan ni President Cory dahil sa bulletproof ito, o mas protektado ang sasakyan ni President Erap dahil bulletproof at bomb-proof ito? Aba, wala yang sinabi sa 1993 Mercedes-Benz S600 Limousine V140 na presidential car ni President Gloria Macapagal Arroyo. Bakit? Dahil bukod sa bullet at bomb-proof, ay merong run-flat tires din ito. Ibig sabihin, maging ang mga gulong nito ay hindi madaling tablan ng bala at sakaling ma-flat man ito ay wala itong magiging malaking epekto at magpapatuloy pa rin ang takbo nito. Siyempre, andito rin ang ilang magagarang sasakyan ng ilang kilalang personalidad sa bansa tulad na lamang ng 1960 Rolls-Royce Phantom 5 ni dating First Lady Imelda Marcos, 1943 Willys Jeep ni President Ramon Magsaysay noong siya ay kalihim pa lamang ng Department of National Defense ng Quirino Administration, kalesa ni Leon Apacible, at 1934 Cadillac V16 Transformable Town Car ni General Douglas MacArthur. Sa sumatotal, narito sa museyong ito ang 12 presidential car ng 13 pangulo ng ating bansa at 4 namang sasakyan naman ng ilang kilalang personalidad na may historical value. O teka lang, baka nagtataka kayo kung bakit nandito sa Quezon Memorial Circle at wala sa National Museum ang mga makasaysayang sasakyan na ito. Meron kasi tayong tinatawag na cultural agencies at napapabilang sa cultural agencies na yon ang NCCA, ang National Museum at ang National Historical Commission of the Philippines. Isa sa mandate ng National Historical Commission of the Philippines ay pangalagaan yung mga makasaysayang bagay na meron tayo dito sa Pilipinas. So, Historical Commission. Yung National Museum of the Philippines naman, kanilang pinapangalagaan ay mga gawa ng mga national artists, ang mga archaeological findings naman. Dito sa Historical Commissions, tayo naman yung may mga historic values, kagaya ng presidential car, dahil tayo nangangalaga sa memorya ng nakaraan. Kapansin-pansin na lahat ng presidential cars ay kulay itim. Paliwanag naman dyan ni Mr. Tan. Bukod daw kasi sa pag-adapt ng ating bansa sa American Presidential Protocol, ay naging batayan din ang color psychology na nagsasabing ang kulay itim ay sumisimbolo sa elegance, dignity at kapangyarihan na nababagay lamang para sa mga pangulo ng Pilipinas dahil sila nga ang mayroong pinakamataas sa posisyon sa ating bansa. Pero laging tatandaan, anumang brand yan, bago man o second hand, hindi nakabatay sa presidential car ang kapalaran ng ating bayan, kundi nasa mga kamay mismo ng nakaupong Pangulo na siyang may hawak ng manubela at nagpapatakbo sa ating bansa. Para sa Bombo Network News, ako po si Bombo Marlene Padiernos, nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio,
Bombo! That news was brought to you by Dunkin', pasalubong ng bayan. Sa dagdag pang balita, anak naman ng alkalde sa Negros Occidental, Labay na huli sa drug buy-bust operation. May detalyang Bombo Radio Bacolod. Kasama ang anak ng alkalde ng Calatrava sa alleged drug personalities na nahuli ng mga pulis na gumagamit ng illegal na droga kasabay ng buy-bust operation na isinagawa sa Luzuriaga Street, Barangay 6, San Carlos City, Negros Occidental. Ayon kay Police Lieutenant Roby Aurita, Deputy Chief ng San Carlos City Police Station, ang subject ng operasyon ay si Chito Atienza na dating nang may kaso sa illegal drugs ngunit nakalaya. Nung nakalabas ito sa kulungan, patuloy ang pag-monitor sa kanya ng kapulisan at nadiskubrehang bumalik ito sa illegal drug trade. Miyerkules ng gabi nagsagawa ng buy-bust operation ang kapulisan laban kay Atienza at nahuli sa bahay nitong gumagamit ng illegal na droga sina Nestor Era Jr., anak ni Mayor Marilyn Era ng Calatrava at Rosalia ni Menzo Labandera ni Atienza. Ayon kay Aurita, nagulat ang mga operatiba na nasa bahay ni Atienza si Era at gumagamit ng illegal na droga dahil wala ito sa drugs watch list. Aniya sa nakuha nilang impormasyon, drug user talaga si Era sa bayan ng Calatrava. Ayon naman kay Calatrava City Mayor Marilyn Era, hindi niya kinukonsente ang ginagawa ng kanyang anak at hindi rin ito nagkulang sa pagpapangaral. Ayon sa alkalde, kung lumabag sa batas si Nestor, dapat nitong harapin ang konsekwensya. Si Atienza ni Menzo at Era ang nahaharap sa ngayon sa kasong paglabag sa RA 9165 Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Sa information namin, sir, at monitoring, hindi lumabas yung pangalan ng anak ni Mayor. Kaya nagulat din yung mga operatiba natin kagabi pag halugog na doon sa bahay ng subject natin, inandoon itong anak niya. Wala sa drug watch list natin, sir, or wala din siyang record sa atin. Para sa Bombo Network News, ito si Bombo Jairi de los Reyes para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod. Basta Radyo, Bombo! Sa Iloilo City naman, abay, merong lumitaw na tinatawag na sinkhole. Ano kaya ito? May detalye ang Bombo Radio Iloilo. Patuloy ngayon ang ginagawang investigasyon ng mga otoridad hinggil sa paglitaw umano ng isang sinkhole sa Muliluni, Iloilo City proper. Ang sinkhole ay isang malalim na uka sa ilalim ng lupa na kadalasang lumilitaw pagkatapos ng matagal o malakas na ulan o lindol. Sa panayam ng Bombo Radio Iloilo kay Mr. Jack Kunlo, pinuno ng Public Safety and Transportation Management Office, sinabi nito na kinordona ng mga otoridad ang kalsada upang maiwas sa disgrasya ang mga motorista at residenteng panay ang silip sa umano'y sinkhole. Anya, ipagpapatuloy naman ng Department of Public Works and Highways o DPWH ang inspeksyon sa kalsada gamit ang mga mas makabagong teknolohiya. Dahil rin dito sa sinkhole na ito na may lalim na 1 metro at may sukat na 2 metro, hindi madaanan na mga motorista ang isang bahagi ng kalsada sa nasabing lugar. Mananatili naman niya itong sarado hanggat maideklarang ligtas na itong madaanan uli ng mga motorista. Yung suspected sinkhole o malaking uka doon sa road sa Muliloni area, ngayong araw pinuntahan ng DPWH para matingnan yung gaano kalaki yung uka doon sa ilalim ng kalsada. At inaayos na ngayon nila dahil yan ay katatabi ng Iloilo River. So ngayong umaga inaayos na ng kagawaran ng DPWH. Hopefully within the day magawa nila ng paraan para maiayos yung kalsada. Si Mr. Jack Kunlo para sa Bombo Network News. Ito si Bombo Cristiana Hetchanova Losada para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Iloilo. Basta Radyo, Bombo! Bombo Sports News. May statement naman ang Filipino Olympian at pole vaulter na si Ejo Biena na isinama ng kanyang pangalan muli ibinalik dito po naman sa national team. May detalyeng sa FM Bacolod. Nagpasalamat si World number 3 pole vaulter Ernest John Obiena sa Philippine Athletics Track and Field Association or PATAFA at sa Philippine Sports Commission or PSC sa pagkakabalik niya sa national team. Sa ngayon ay focus ni Obiena ang pagtarget na makapaglaro muli sa Olympics na gaganapin naman sa Paris. The biggest goal would still be Paris, I guess. You know, that's something that I feel like I kind of fell short in 2020. My eyes are set there. Ang tinig ni Pinoy pole vaulter EJ Obiena. Sa kanyang social media post naman kahapon ay
ay sinabi ng Asian at Southeast Asian Games record holder na kakalimutan na niya ang masamang nangyari sa kanya sa nakaraang liderato ng PATAFA. Ang tinutukoy ng 26 anyos na Paul Volter ay ang naging sigalot nila ni dating PATAFA Chief Philip L. Awico kaugnay sa liquidation. Dahil sa nasabing issue ay inalis ng PATAFA board si Obiena sa national team. Sa kabila nito ay tuloy-tuloy ang pagbibigay ng karangalan ni Obiena para sa Pilipinas. Tampok ang paglundag sa bronze medal sa nakaraang 2022 World Athletics Championships sa Eugene, Oregon, USA na siyang unang medalya ng bansa sa nasabing World Meet. At yan ang balita mula dito sa 95.9 Star FM Bacolod para sa Bombo Network News. Star DJ Asher, nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radyo, Bombo! Bombo Foreign Exchange Update. Iniulat ngayon ng Bangko Sentral ng Pilipinas na nakabawi ngayon, medyo lumakas muli ang halaga ng piso kontra dolyar sa pagsasara ngayong gabi sa trading at ang isang dolyar ay katumbas sa Pilipinas 55 pesos and 85 centavos habang yung Hong Kong dollar naman ay 7 pesos and 12 centavos, Singaporean dollar ay 40 pesos and 30 centavos, Saudi Riyal katumbas yan sa Pilipinas ng 14 pesos and 87 centavos, ang euro ay 56 pesos and 35 centavos. The Bombo Foreign Exchange Rate Update is brought to you by Queen City Development Bank. Sa mga oras na ito, samahan niyo po kaming manalangin. Narito ang Oratio Impirata. Merciful and compassionate Father, we confess our sins and we humbly come to you to find forgiveness and life. We come to you in our need to seek your protection against the COVID-19 virus that has disturbed and claimed many lives. We ask you now to look upon us with love and by your healing hand, dispel the fear of sickness and death, restore our hope, and strengthen our faith. We pray that you guide the people tasked to find cures for this disease and to stem its transmission. Bless the efforts to use the medicines developed to end the pandemic in our country. We pray for our health workers that they may minister to the sick with competence and compassion. Grant them health in mind and body, strength in their commitment, protection from the disease. We pray for those afflicted. May they be restored to health. Protect those who care for them. Grant eternal rest to those who have died. Give us the grace in these trying times to work for the good of all and to help those in need. May our concern and compassion for each other see us through this crisis and lead us to conversion and holiness. Grant all these through our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, God, forever and ever. Amen. We fly to your protection, O Holy Mother of God. Do not despise our petition in our necessities, but deliver us always from all dangers. O glorious and blessed Virgin. Amen. Our Lady, health of the sick, pray for us. Saint Joseph, pray for us. Saint Raphael the Archangel, pray for us. San Roque, pray for us. San Lorenzo Ruiz, pray for us. San Pedro Calungsod, pray for us. Yan ang kabuuan ng ating Bombo Network News Evening Edition ngayong araw po ng Biyernes, Agosto 19, 2022 at live via satellite mula sa Bombo News Center Makati. Kami po ang inyong mga tagapaghatid ng mga balita. Ako si Bombo Jane Buna. Ako naman si Bombil Maracol para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radyo, Bombo! Para mogit nga salamat sa Bombo News Center, oras sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time, 2 minutos sa nakaligid sa tak ng alas 7 sa gabi. May gabi sa Radsang Bacolod, Negros Occidental, Western Visayas, Bilog nga kalibutan, nagapalag ng paratuntunan zona libre. Karon nga daw sa Biyernes, petsa 19, kita sabayin sa bulan sa Agosto 2022. Sa ato sa ring pagpalagat paglob na ita, karon nga gabi may kopod na ang inyong sining alagad si Bombo Ponce Espino. Kung magitalas sa 9 ang tak na sa ring gabi sa pagdulong sa iyo kapag patpat sa pila ka madragkuan nga mga balita. Balita lokal, balita national, balita sa lasang pungsod, pila ka madragkuan nga mga balita sa patag sinampang kag sa artista. Sa pagkita pag-aopdan man sang bugos nga puwersa sa DYWB Bombo Radio Pato Reporters ato sa ring nga mga Bombo Correspondents, Bombo Volunteers sa mga tagman sa pila ka madragkuan nga mga balita.
Pinakulig ma-report ka na kananabo assign sila sa tagsa cameras of responsibility. Pero antes ang tanan pagtamiyotanay, no? Sa ato sila mga kota mataga palmati naton diri sa sudad sa Bacolod, sa probinsya sa Negros Occidental, sa sining maulanon nga panahon sa pila ka malugarya sa bahin sang sudad ya sa Bacolod kag sa probinsya, no? Sa Negros Occidental. Tagpalmati naton sa Facebook, no? Kag sa YouTube pagi sa aton official account ang Bombo Radio Bacolod. So follow ka mo dira kag pag-like, no, sa ato sa official fan page sa Facebook kag syempre sa YouTube. Subscribe ka mo dira sa aton nga YouTube account ang Bombo Radio Bacolod. Kay dira iya makabranti kamo makaparegayon ka mo dira sang kuan, no, sang pagbaton sa mga notifications, no, sa mga live nga palatuntunan sa Bombo Radio Bacolod from sign on to sign off, no. Kag syempre kalakip naman dira ang papabati naton sang mga dekalidad nga drama. So welcome na sa pang-Biyernes na edisyon sang Zona Libre. No, so matapos ang ining semana, ati pagkasunod nga semana, no, may mga nabilin pang minadlaw nga po sa bulan sa Agosto. Muna mga preparasyon ti mga kabanan sa bahin sa aton sa ring mga kauturan, kadasig lang sa lakat sa panahon. Sa matang adlaw naton sa ring pagpangabuhi. Importante no, nga ti hilway kita sa mga balatian, no, makakaon lang kita 3 ka beses sa isa ka daw, okay na. At the same time iya makabaranti kuan, no, may paghalong, dala na ang paghalong sa aton sining ikaayong lawas. Ang gina-intake pala naton nga mapagkaon dapat balanse na, no, hindi nga magpinagusto. Kaya tiyan mo ng siling nila, too much is dangerous. Dapat moderate lang, nabla makatilaw ka lang, kag hindi na iyabla magpangita ginawa mo. Especially nga ti subong, no, ang mga fatty foods, no, daw ay gina-recommendar gid. Kaon ka lang na pero sa talagsa, no, so mga oily and fatty foods, kag ti syempre ti kung magkaon ka man sina, no, dapat may ehersisyo ka man. No, may ara ka sang bastante nga ehersisyo, no, kag regular check-up gid sa aton siring nga mga kauturan. Sige, 5 minutos sa kaligid sa takna alas 7 sa gabi sa aton siring nga palatuntunan. Ano to labing tulapang doon pila ka madragkuan ta nga mabalita sa mga top stories of the day, madragkuan siring nga mga balita lokal. Sabat sang Seneco iya makabaran sa siring gimpergayon nga hearing, no, sa Committee on Energy sa City Council kahapon sang aga. Sa pagpamuno ni Councilor Claudio Calao Puentebella. Ara, no, senadri makabanagtambong empleyado sang aton nga Central Negros Electric Cooperative o kon sang Seneco. No, sa bulon ta karon sa bat sang Seneco with regards sa sing gin-open up naman sa hearing, no, kay ti do balik-balik man ang kuno ni. Ang ining hearing nga gipatagan nga makabanan kag ti syempre ang mas importante na tugro kahapon, no, ang ining kuan bala, ang ining frequent brownouts, no, pagluntad sa power interruptions sa ti kon sa Seneco pang pambalon, no, beyond sa ilang control. Mga ginpabalik to, no, sa mga consumers sa order man sa National Electrification Administration o kon sang NEA or ARC, I think. No, so ara gina-minus na kuno sa aton sa ring tagsa ka mga bill. Kag syempre ti balon taman iya makabanan ining increase, no, sa bahin sang per kilowatt hour, no, sa bulan naman iya sang Agosto from 14 pesos na mahimo naman ini 15 pesos na sobra. Ang increase iya makabanan sa per kilowatt sang tagsa ka mga konsumidores sang Central Negros Electric Cooperative o kon sang Seneco. Samtang pasabton taman karon atuto sa hearing kahapon, no, ang representante, no, sang Power Watts pagi sa kay Mr. Winnie Sancho. No, kay ang mga board of directors kuno waay gid yan nakatambong. Tinga kuno nga ang empleyado lang tong ipatambong, ang mga board of directors wala nagtambong iya makabanan, no, sa bahin sang sining nasabit iyang kuana, no, sa nasambit nga hearing. Kahit ti daw natingala kuno si Mr. Winnie Sancho kasi nga ti sa Agosto 13 nakabalik man ni sila sa ila sila nga palangkuan kay isa man lang to ka bulan daw nga ginsuspender sila. Why sila nagsipot sa hearing?
Mapaklaro ta na karon kung may imbitasyon ba ni sa mga board of directors sang Seneco matapos nga isa ka bulan kung nga sila na suspender sa kaso magiging file rin ni Mr. Winnie Sancho. Di base nagapamati dira si Father Ernie Larida, no, ang direktor sang Central Negros Electric Cooperative. So pa sabton taman sila karon, in fairness man sa ila, no, para nga at least maging favorable kita, no, sa aton sa mga kauturan. Sige, no, so may kapod na karon si Mr. Winnie Sancho kay ban paging nga ma-concern sang power watts sa sining Central Negros Electric Cooperative o kon sang Seneco. Kag ang loan to bala ambal ni Councilor Calao Pentevilla kagabi, ang loan to bala nga parte sa bahin sang kwan, no, sang loan sang Seneco nga ginaprobahan sa mga board of directors, no, sa bahin niya makabaran sang Seneco. Iti do karamo kuno to sa mga galastuhan to ang Central Negros Electric Cooperative. Samtang duga presidente karon nga mga balita driman sa aton sa ringa panatuntunan. Ang pinaka-latest nga update karon sa report, no, ni Bombo Carla Medefensor. Angot sa sining ginapahayag ti alleged nga abduction, gina-alleged sa ti daw hindi kita magpati makabran sa sining pahayag sa isa ka biktima. Tagreklamo nga kuno ini siyang gin-abduct alas 5 sang hapon sakay sa jeep nga nagabiyahe NGC Banga Pepsi. Dito sa may barangay Bata, kay may mga duha ka nakakalalakinan nga nag-abduct sa iya o kung nagpilit nga gipapanaog sa salakyan kay gimpasakay sa motorsiklo. Ti magamuna yang sitwasyon do na tingala man kita, no, nga ining gabiyahe bala nga salakyan sa bahin sang Banga Bata o kung Banga Pepsi NGC. Hindi niya maglakat kung hindi puno-puno, no? So ti kung bay matabo magid nga abduction na da, no, sa bahin sang siring nga salakyan, ti do you think hindi na makita sang mga pasahero nga sakay man sa siring nga salakyan? Ti hasta nga sang ulihi kuno, no, gin kuan, no, gin dala sa isa ka lugar, no, and then sang kagahon area sang police station number 2, and then sang kagahon, no, inisa ko na nakapalagyo kay bangod nga tulog ang masuspitsado. Kag nakapangayo sa bulig sa isa ka concerned citizen, no, dira sa may bahin sa area sang downtown area kag gindulong sa kuno sa balay niya. Kag subong hilway na siya sa mga suspetsado, no. So ti ginaligar, gin hold up, kag gin abduct, kag gin himuslan. Karon may latest kita makabran nga kuan, no, nga impormasyon nga kuan sa aton nga patrol sa Bombo Carla Medefensor. Kay may ara man sang kuan, no, sang sining tawag, no, nga pahayag kag press conference statement, no, ang aton sining Women's and Children's Protection Desk o kon WCPD. Kamatuod ining alegasyon niya makabran nga ti naghimo-imo istorya si Inday Tintin, isa ka 23 anyos do nga babaye nga nagar gati gin abdak kuno kag gin himuslan, no? So ti ang WCPD daw nagapati kuno nga himo-himo ang istorya. Ti siyempre no, dapat kalaruhon gid sa WCPD kay daw ano blaka dako ini nga balita nga may abduction ka may rape case. Di base kung sanggin patigayon to ang kwan, no, ang ining tawag sa gani, no, ang ining medical examination sa iya nag-negative man bala. Kag wala man to sang presensya abi sa mga spermatozoa to sang isa ka lalaki, no, sa kinatawo sang sining nasambit iyang biktima. Oy pegad-igad anay sa mga kabataan, no. So ti that's why nga nag-conclude ng WCPD nga ti way ni sang kamaturan. Dogin pasala jaman bilog nga bakulod ba? So ti base kung may problema ining 23 anyos nga si alias Tintin. Kaya mo mana mo, no, kung isa ti imo ka senaryo, no, pero ang ending gali kung imbestigahan kag tumbukon gid ang investigation, may problema gali ining isa ka persona. So ti aton alarma ang tanan kay ti mo na bala makasiling ka nga ito hindi na safe ang syudad sa Bacolod daw.
no? Hindi na safe ang syudad sa Bacolod. Nga ang amo ini ang kwan, no? Nga ang amo ni ang natabo. Di sige, no? So karon dugay-dugay check nato ng patrol, ano? O sa kay Bombo Carla may defensor diri sa aton sini nga pala tuntunan para madula lang kalarma. Sang kadam anti social media bilog kalibutan, no? Nagapiesta na sini. Gabay abduction kag may rape pa nga natabo sa isa ka kwan, ano? Isa ka agent, no? Sales agent, no? Sang isa ka telecommunications company diri sa siyudad sa Bacolod. 14 minutos sa kaligad sa tak ng alas 7 sa gabi sa aton sa nga pagpalagad. Kag siyempre, no, so karon ko makalabuot kita sa mga tiglawas sa Department of Social Welfare and Development o kon DSWD. Kay buwas, no, schedule sa pagpanagtag sa assistance to individuals, no, in crisis situation sa educational assistance sang ehensya. No, so until kwan ini September 24, ti malawig-lawig pa man, ano, sa mga indigent kinaya, ha. No, so ang tagtagaray buwas, no, diri sa Bacolod, diri na sa Ayala Capitol Central sa 4th floor, no, sang Ayala Capitol Central mga alas 9 sa aga sugod, no. So ini mismo ang ginmando man ni Secretary Erwin Tulfo, no. Mayo maning bag-o subong nga secretary kay mas labing ginatutukan, no, ang ini nga mga pigado ta nga mga kauturan. Along-along ka muna kay Tulfo, ha, kay ti anay medya may ini nga daan, no. So ang transparency kag ang direkta nga bulig, no, kag ti isa pa gid sa mga ginaduso niya da nga ti dapat, no, kung may mga problema to bangon nila yon, hindi pagpuro pabayan. Bagay man na estilo, kung mag-ayo ni ang pamalakat ti Tulfo sa sulod sang 3 ka tuig ni dako tsansas ni magsenador naman ni guro. Kaya ang utod ya ti ara man da. So may payout da sa satellite office kasi supposed to be padigonin ini sa satellite office pero gamay, no? So ginpakamayo nga sa mall, makalagaw-lagaw pa da kag bisan o kakapoy isang tindog na sa mall, okay lang kay ti bugnaw, air condition. O kapag kalagaw-lagaw pag malingaw pa kamo da sang nga magpatial kamo sa init, no? Kag way swerte pagkahapon, na bundakan pag mo sang ulan, tigtigwa tapas mo. Para ni sa mapigado ta makautora mga makasaranga ti ama 4-piece beneficiary kuan na din ang entitled. Kay may 1,000 pesos ang pamaton sa mga indigent sa mga estudyante sa elementary, 2,000 naman sa high school, 3,000 sa senior high, no, 4,000 naman sa college students o kon mga vocational courses. O ti katahom, no? Ti ekspektaron tani buwas, no? Ang paginutok o ano ang preparasyon sa aton nga mga kapulisan area sa Ayala Station 2. Paano nila ini idiriher, no, sa insakto iya makabanan so mag-deploy sa mga kapulisan dira ang aton nga persa sa PNP, no, para nga hindi magkinagula. Ang sakto nga pag observe sang health protocol naton nga dapat way na magina required ang face shield, face mask ang tao kina. No, bisan ganing physical distancing tiway na, no? Subong na notice ta sa mga fast food, sa mga balalagyaan, sa mga mall, sa mga grocery stores, wala na mga barriers nga kristal da o kon plastic. Ginpang kakas na ini subong. Only nga face mask nang gid ang gusto to isuksok, no? Amo lang gid ina, no? So para sa aton face mask ti kwan gid, budlay gid. Bugat gid, no? Mas bugat yung magpasaan tas gulingon ta nga cross ang sa magsuksok sa sang face mask, no? Natural. So amo lagi na kasimple subong, no, ngari na ta iya sa ginatawag nga new normal. So may managani kay hindi lang virus ang aton sa nga awayon kundi mga higko da, no, mga haklo nimo, mga polusyon, no. So tibisan pa paano makabulig ang face mask. Hindi man naturally nga sa isa ka 12 oras, no, ma-face mask kay ma-face mask. Kwaon mo man kung medyo propinot na. Kaysa pang matuod ka budlay magid mo, no, nga magsimhot ka sang gulingon mo blay nga ginhawa. Di ba? So magturutaw da ka magbropakante nga way ka man da tupad, pwede kay makapaidalom sang face mask mo para makaklo ka man sa oxygen. Dapat oxygen nga haklo naton, hindi carbon dioxide nga ti aton man nga ginapagwa. Ti kabay pa nga mangin maayo lang, no, ang aton nga tinagtagan boss. Anyway, ni kamo na magdali kay tanan mahatagan gid sini, no, until September 24 pa sobra isak bulan ni. No,
No, kapag panagtag ti ang mga Pinoy gani basta first day din naguso ti sunod adlaw pwede mo kamo Lunes o pwede kami Sabado pagka office hours man ni guro mo, no? Our working hours so Lunes hasta Biyernes o ti di ba o hasta Sabado o ti kag ari no sa mga kuan ba para way na reklamo, no? Ari kung makasarang man ang kamo magbayad sa assistance financial sa inyong mga kabataan, di na kumong pila da, hindi na kumong mangunyadi. No? Kaya kung isipon tala mas damo yung pigado kumpara sa manggaranon. Diba? Mas damo yung pigado ikumparar sa manggaranon. Oh, that's why ati ay banda may mga class B na da, hindi na sa class C D ilang ta, no? Bisan di ilang gani na doon natak rapal da sang bululiganda. No, nga mapigado. Oh, pila kitang C kay medyo propigado pa na. No, ang class A B ti okay pa na. No, ang C do kabaga des katamtaman pro kinang lanon ginang buligs na da. Class C, D, E. Oh, kaya mo na di ang masa, Mike. No? Masa, ginaya kag pigado, ginaya. No? So, sa mga may ara-ara da, no? Di na ko mo magkanto, no? Kay, hindi makamo Japon ma-entertainer da, malain lang buot nyo. No? May mga breadwinner or bata sang solo parents. Ari, pwede ni, no? Kung single mom ka, single father ka, pareho kay Bumbo Mike. Hindi kay single father, Mike, no? Huwag pagali, no? O, sige. No? So, single lang si Mike. O, to. Solo parents, pwede na. PWD, OFW, may HIV, dala pa gani, working student, o, biktima sang pagpang-abuso o kon kalamidad. Wala sang trabaho, ang girikanan bangod sila ang ginakabig nga student in crisis. Namo na. Para klaro ta. Di damo kay pinamangkot sinada, no? Sang sining nasambit yang mga proseso. Tiara, no? So ti kabay pa nga ti makuan nyo na, no? Masundan ninyo, no? Para nga hindi na kamutoy magkadto. Kay hindi kita magdinegoso kay siling ta, hindi ni maubos ang salat. Kay until September 24 dugay-dugay pa. No, kay kung may ara-ara ka magkadto kay screen ka, balaan ka nga ti may obra magling imong ginikanan, hindi kaya pwede di. Oh, nibla? Oh, hindi kaya pwede. Oh, dayon ti naglain lang ang imong buot. Kaya mo na, no, klaro naman na, no, para sa aton sa ring mga kauturan, no, diri sa aton sa ring pagpangalaga. Sige kag syempre ti karon ko may tsimpo kita, no, diretsuhan ta man issue sa sugar. No, gati sa gihapon kita nagaparindugan no to importation. Kay ti sugod nang galing, no, pila man lang na aro kon tahon ta lang anay kay ti bisan pa paano maka niya, kag siyempre ang no, ang barato sang presyo sini, no, nga mabalik sa normal tag 55, tag 50 kada kilo. So nato no kay ti ang ining aton nga gobyerno, ang gobyerno ni President BBM do nagaplano na, no, nga ti dapat may mga baligya ang kalamay sa Makadiwa Center ang ginaparigyan sa gobyerno sa barato nga presyo. Daw muning mayo nga development subong, no, nga may mga Kadiwa Center nga ipang put up sa pila ka lugar sa bilog nga pungsod Pilipinas para sa sining nasambit iya makabanan nga pagbutang sang pagbaligya sang kalamay. Sa bahin sang mga Kadiwa Centers, no? Bisan pa paano makabulig sa mga kauturan naton nga makabakal sa mas barato nga presyo. Kay kung subong ting magbakal ka sa tiendahan labot gid sa lapit sa gagatos, no, ka pesos, no, ang ining nasabit iya makabanan nga presyo sang kalamay diri sa aton sa Bacolod City kag probinsya sang Negros Occidental. 22 minutos sa kaligid sa Tacna City sa gabi sa aton sa ringa palatuntunan, inyon batayan aton sa ringa mga headlines. Sige, hatag ta na pila ka mapanumdum ta, no? Standby pagbalik ta, report ni Bombo Carla may defensor. Kuano aton yung makabanan di sa aton sa ringa pagpalagad, latest nga update, no? Sa sining himo sa istorya sa isa ka 23 anyos. Agin abdak sa kuno kagin himuslan. Interview sa kay Police Lieutenant Arlene Torindon aton WCPD head sa Bacolod City Police Office. Standby!
Kung ang ampang basketball amo ang mas ginakakunyagan naton nga mga Pilipino, apang salos tanan nga parte sa kalibutan, ang nagapanguna o kon most popular sports in the world, amo ang football, better known as soccer sa US kag Canada. Sunod sa latest world statistics sa sili nga tuig 2022, ang football amo ang nagapanguna ilabi na gid sa Europa nga nagadagat sa masubra 4 billion followers. May kantanan sa football, isa sa ginahulat sa mga football or soccer enthusiasts worldwide amo ang FIFA World Cup. Sa ika-22 ka tuig sini nga paghiwat bilang quadrennial international men's football. Ang pungsod Qatar sa Western Asia amo ang venue, the first World Cup ever to be held in the Arab world. Ang magpainit-init sa silaksang adlaw sa aga ang makadulot sa kayuhan sang aton ikaayong lawas. Sunod sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide, kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ila na pamatudan nga ang sun o kung si Haring Adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called the sunshine vitamin. Ang pamangkot, paano ang proseso sa pag-angkon sang aton lawas sang vitamin D? Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight dili na kag mahimo ang vitamin D gikan sa cholesterol sa aton lawas. Ang ultraviolet o kon UVB rays nga yara sa silak sang adlaw magaigo ini sa cholesterol sa aton skin cells, providing the energy for vitamin D synthesis to occur. Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sarang mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sarang nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Nakaibalo-bala kamo nga ang Bantugon nga simbahan sa Banwa sa Valladolid diri sa probinsya sa Negros Occidental nga ang Our Lady of Guadalupe ukon ang Nuestra Señora de Guadalupe ang mas magulang pa diin ang edad sini kung ikumparar sa amo nga banwa. Tuig 1852 sa gintukod ang kumbento kag simbahan sa Nuestra Señora de Guadalupe, walo ka tuig antes pa man natukod nga mangin isa na kabanwa ang inubayan ang ngalan ukon pagtawag sadto sang Valladolid sang tuig 1860 sa sur nga bahin sang probinsya. Ang simbahan ang gintukod sa mga Recollect missionaries tubtub nga ginpatahong pagid ini kag ginpadako sa tong 1877 nga may baroque style nga fasad kag basic nave o kon central part sang simbahan sa pagpamuno ni Recollect priest nga si Father Carlos Ubida. Ang matahom na nga kumbento kag simbahan ang natapos antes pa man nagsugod ang pag-ibwal sang Philippine Revolution sa tong tuig 1897. Sa paglipas sang malawig nga tinuig, madamo naman nga mga renovations ang ginpadigayon sa sining nga simbahan tubtob nga natapos antes pa man mag-abot ang 20th century. Sadto ang isa sa nagapatahom sa Our Lady of Guadalupe Church amo ang tuman katupong sang tanan nga parte sang simbahan kag isa na diri ang original nga Doric columns kalkip na ang may design nga salog padulong sa matahom nga elevated nga altar. Ang dingding sang baroque style nga fasad sini nga simbahan human sa coral stones. Throughout all this, the Lady of Guadalupe Church has remained to be one of the most beautiful among all Negros churches.
Madamos ang sahi sa pagpamasahe kag isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala ka mo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pag-transport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod gina-stimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. Nakahibalo-bala kamo nga ang makitaan nga dako nga konkreto nga simbahan sa sudad sang Sinay, probinsya sang Negros Occidental nga San Diego Pro Cathedral ang nahuman pagid lamang sadto sa Kawayan, Nipa, Kugon kag Amakan. Mga 246 na katuig ang nakaligan. Tuig 1736 sang gintukod ang parish sang Banwa pa lamang sadto nga Silay kag nagpatukod ini sang pinakauna man nga simbahan nga nahuman lamang sa light materials. Sa pagbulig sang administrasyon sa Pungko Santo nga Gobernador Silio nga si Alejo Severino kag sang pinakauna nga pari sa lugar nga si Padre Alijo Ignacio Di Molinas nga taga Pungsod, Espanya. Ginhingaddan ang simbahan nga San Diego Parish Church sunod sa ngalan santo sa patron sini nga si San Diego de Alcala nga isa ka Franciscan saint. Tuig 1841 sangang isa naman ka parish priest nga si Father Eusebio Locsin ang nag-initiate nga bagatukod sang mas permanente nga simbahan nga nahuman sa bato kag kahoy. Ginsuguran ini sa pagpasanyog sang atop ang galvanized iron kag iban pa nga parte sang simbahan. Apang sang nag-ibwal ang revolusyon sa tong Nobyembre 5, 1898, wala ini natapos kag naunta. Tuig 1925 na sang ang mangaranon nga sila noon kag sugar baron nga si Don Jose R. Ledesma ang nagdonar sang dako nga kwarta sa pagtukod sang dako kag bag-o nga simbahan. Ang Italian architect nga si Lucio Bernasconi amo ang nagdisenyo sang bag-o nga simbahan kag sang ulihi ginhimo pa niya ini nga modelo sang pagbalik na niya sa Italia. 1927 sang nakompleto tukod ang simbahan nga may twin bell towers base sa Romanista o kon Renaissance nga disenyo. Disyembre 25, 1974 sang ang Santo Obispo sang Diocese of Bacolod nga si Monsignor Camilo Gregorio ang nagdeklarar bilang Pro Cathedral, rason kung nga ginatawag na ini sa karon nga San Diego Pro Cathedral, the only Catholic church to be declared as Pro Cathedral in the Philippines. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapilabala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittle brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinloan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka bes kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Ang 2022 FIFA World Cup natala na sa Nobyembre 21 tubtob Disyembre 18, 2022. 32 tanan ka mga teams gikan sa nakalinlain nga mga kapungsuran sa bugos nga kalibutan ang magapaindis-indis agud amo ang makakuha sang FIFA World Cup trophy nga nahuman sa Bulawan kag ginakabig bilang one of the most expensive trophies in sporting history. Nga sa karon nagabalor sang 20 milyones dolyares. Sa baragta sang sini nga hinampang, ang Brazil National Football Team amo ang may pinakadamo nga kampyonato nga nagdangat na karon sa 5. Samtang ang France amo ang most recent champion sa giniwat nga 2018 FIFA World Cup nga giniwat naman sa Russia.
Ang vitamin D mayroon sang madamo nga papel sa aton lawas. Essential ini sa pag-angkon sa good health. Ang mayor nga papel sang vitamin D amo ang pagsugo sa mga cell sa aton gut o kuntyan agud mag-absorb sang calcium kag phosphorus. Ang duha ka mga minerals nga importante sa pagpabilin nga makusog kag healthy ang aton nga tulan sa kalawasan. Buot silingon, ang vitamin D nagabulig gini sa pag-absorb kag pagpabilin sang calcium kag phosphorus sa aton lawas. Our heart, muscles and nerves also need calcium to function properly. Sabahin naman sang phosphorus, ang main functions ni amo ang pagporma kag pagpatubo sang bones and teeth. Kung kulang naman kita sa vitamin D, mangintunaan ini sang pagdevelop sang pila ka seryoso nga mga balatian kaangay sang osteoporosis, cancer, depresyon, muscle weakness kag manginhalinan sang kamatayon kung lala na ang balatian. Makapila ka beses kung magpangapi sa kadlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bagod may ara ini sang ini mayo nga epekto sa lawas. Apang paano bala mibruan kung masobrahan na kita sa kape? Nahibaluan nga ang 400 mg sang caffeine o kung kapin-apat katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults. Apang, dapat naman ini nga haganaganon kung makabatyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo nga nasubrahan ka na sa kape. Ini ang ginalakipan sang pagsakit sang ulo, hindi makatulog, anxiety, kag masami nga ginanerbiyos kalakip na ang paglingin sang ulo, pagka-irritable, masami nga pagpangihi, pagpalangurog sang unod, kag pagdasig sang kuba-kuba sang dughan. Gani mga kabombo, hagan-hagan lang sa kape. Pamangkot, sino sa inyo ang may tanom nga saging nga saba sa inyo balay o kun uma? Kagkaangay sang halos kalabanan, paborito man bala ninyo ang saba nga saging? Nga wala labot pwede makaon kon fresh, luto o kon bisan hilaw, pinaagi sa pagtanok sini. Paborito ini naton nga snacks kun imuon nga banana Q, banana chips, crisp banana fritters o kun turon, namit man ini prituhon, plus ginahimo man ini bilang ketchup, banana ketchup. Kag ang luto nga saba, ginalunod ini sa mga potahe kaangay sang pochero. Yum yum! Well, sa mga utod naton dira nga hindi kumpleto ang ila adlaw kung hindi makakaon sang luto nga saging nga saba, good news! Bangod tuman kadamo gali ang makuha naton nga benepisyo sa pagkaon sang saba nga saging. Ang saging nga saba ang mahimo matawag Cardava banana. Gina-classify ini botanically bilang Musa acuminata ex balbisiana, isa ini ka hybrid cultivar nga native diri sa Pilipinas. Ginatawag man ang saba bilang praying hands. Bangod daw kaangay sang mga kamot nga nagapangamuyo ang kortes ni. Iyari ang pila ka mga surprising health benefits nga mahatag sang saba nga saging. Number 1, manggaranon sa potassium ang saging nga saba nga kinahanglan sa aton lawas para sa pag-function sa mga nerve cells kag muscle cells. Kalakip na diri ang aton nga korason. Mas naton mabatian nga kung daw malupog ang isa ka tawo, magud nagapalang luya ang iyang nga mga tiil kag tuhod, ginapakaon ini sang saba nga luto. Ang Cardava banana naghatag man ini sang mineral nga importante sa pag-regulate sa aton blood pressure, fluid balance kag makapaayo man sa aton nerve and muscle function. Uy, agud nga mapaiway ang pagbatsyag sang muscle cramps kada tapos exercise, magkaon sang saging nga saba to avoid cramps. Manggaranon man ang saging sang vitamin C kag B6. Kalakip na ang magnesium, potassium kag magnesium rich nga saba banana makabulig sa aton lawas to regulate healthy heart rate besides lowering blood pressure. Ang isa ka tawo nga palakaon sang saba nga saging naganubo ang risgo nga magkabalatian sa korason. Sa karon nga may pandemic, mapuslanon gid ang pagkaon sang saba nga saging bangod napamatud-an nga makapaboost ini sang immunity bangod sang ginaangkon nga high concentration sang vitamin C sa pagpamahaw kun aga upod ang pagkaon sang saging. Makapa-kickstart ini sa aton nga immune system kag makaamlig sa aton nga lawas batok sa mga infections, dala na ang pagpabakod sang antioxidant sa aton nga lawas. Gani wala labot sang apple, mahimo man mahambal. A banana a day keeps the doctor away and does your body a bunch of good.
Ano ang dengue hemorrhagic fever? Ang dengue hemorrhagic fever isa ka balatian halin sa virus nga nagalaton paagi sa kagat sang babayi nga lamok nga ginatawag Aedes aegypti kag Aedes albopictus. Ini nga lamok nagakabuhi sa sudod kagwa sa palibot sang balay, nagaistar sa matinlo kag wala nagailig nga tubig kag nagapangagat sa adlaw humalin sa kaagahon tubtob sa kahaponanon. Paano makaangkon sang dengue ang isa ka tawo? Kung ikaw ang makagat sang lamok nga nakasuyop sang dugo sang pasyente nga may dengue. Kung ikaw ang makagat sang lamok nga halin sa pagkaitlog may dala nga virus. Ano ang mga palatandaan o kung sintomas sang dengue? Hinali nga hilanat nga nagadugay sang duha, tubtob 7 ka adlaw, bleeding o kung pagdugo sang ilong, panit o kung baba, kag pagsuka o kung paghigko nga may dugo, sakit sang ulo, pagpalangluya, pagdula sang gana sa pagkaon, sakit sa tiyan kag pagpalanakit sang tutunan, pagpalamula, rashes, shock, pagpalangyami, pagpalamugnaw, pagpalanglapsi, pagpalangitom, pagdasig apang mahina nga pulso, pagkalipong, pagsalasala o kon delirium. Sa karon nga uso naman ang dengue kag nagasugod na ang tigululan, ginapanugyan sa tanan nga magpanglimpyo sa aton palibot kag ugsaran, pakulbon o kon pangulaon ang tanan nga mga suludlan o kon bisan ano lang dira nga may stagnan o kon nagsupot nga tubig, agud matapna ang pagbreed sang mga lamok. Pahanumdum nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Basta Radio Bombo. Isa sa mga makabig heritage churches diri sa probinsya sa Negros Occidental amo ang Our Lady of Peace Church o kun Nuestra Señora de la Paz nga yara makitaan sa Dalan La Paz, siyudad sang La Carlota. 1870 sang ang ini nga simbahan isa lamang sadto kakapilya nga nahuman sa Kugon kag Kawayan. 1873 sang si Father Eustaquio Casgaro amo ang nagpungko bilang pinakauna nga pari sa Banwa pa lamang sadto nga La Carlota, tubtob nga ringin parokya na gid ini sadtong 1876. Sang pagkasunod nga tuig 1877 sang nagpungko naman si Father Andres Torres bilang first Recollect Parish Priest sa amo nga simbahan. Si Father Torres amo gid ang nagsugod kag nagsupervise sang pagtukod sang dako na nga simbahan sa Romanesque architectural design nga nahuman sa red bricks gikan sa Banwa pa lamang sadto sang silay kag puti nga coral stones nga ginkuha naman sa isla sang Guimaras. Gintapik ini nga mga material pinagi sa lime nga ginmixklahan sang itlog sang pato. Apang bangod sa natabo nga Philippine Revolution sadtong 1898 wala gid lubos nga natapos ang ini nga simbahan. Apang sang Enero 23, 1936 sa pagpamuno sang nagpungko sadto nga duha ka Recollect priests nga sanday Father Abondio Frias kag Jose Cuesta ginpatigayon ang blessing sa human na nga simbahan sa idalom sang patronage sang Our Lady of Peace. A unique feature of the Our Lady of Peace Church are its massive arched windows that reveal the thick walls of the church. FIFA World Cup 2022 Trivia. Nakahibalo bala kamo kung ano ang nadula sa Iranian national team isa ka semana antes ang 2018 World Cup match? Pagkatapos nga mag-withdraw ang US sa Iran nuclear deal, kagin-restore ang mabugat nga economic sanctions sa pungsod Iran. Ang Nike nagpagwasang pahayag nga bilang sanction ini nagakahulugan bilang isa ka US company hindi na sila makaprovide sa mga sapatos sa mga humalampang sang Iran national team sa among tion. Kung sila mag-violate sang sanction, ang Nike executives mahimo mapamatbatan sang criminal penalties tubtob sa $1 billion ukon pagkapriso sa sulod sang 20 katuig. FIFA World Cup 2022 Trivia. Mga carcinogenic foods o kuntigi nga mga pagkaon mangintunaan sang cancer.
Nakahibalo bala kamo nga ang mga tigi o konsunog nga parte sang pagkaon kaangay sang barbecue kag inasal makabig nga carcinogenic o kon mangintunaan sang pagtubo sang cancer sa aton lawas. Kung maghambal kita carcinogen o kung carcinogenic, amoy ni ang substance, radionuclide o kung radiation nga nagapapromote sang carcinogenesis o kung pagporma sang cancer. Madamo ang mga carcinogenic foods nga nangin paborito naton. Kaangay sa mga processed meat, overcooked foods, kag mga fried foods like french fries. Abaw! Ang paborito ta nga pork barbecue kag chicken inasal. Nga gina-request tagid nga well done ang pagluto o kung ginapatigi-tigi tagid. Makabig nga carcinogenic, processed meat, overcooked foods, and fried foods may increase risk of some types of cancer. Ang mga chemical nga ginausal sa processed kag cured meat, kaangay sang nitrates nga isa ka food preservatives para sa bacon, subong man sausages kag ham, mahimo makaproduce man sang carcinogens. Wala labot sa mga carcinogenic foods, mayara man nga ginatawag non-radioactive carcinogens nga mangintunaan man sang cancer. Kaangay sang paghaklo naton sang asbestos kag aso sang sigarilyo. Gani, likawan gid ang pagkaon sang batok o kon sunog nga pagkaon. Isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Lizares Street, Barangay Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ini nga simbahan tuman katahom bangod sa pagsampot pagid lamang sa fasad sini, yara ang pinasahi nga portiko o kon porch kag sa pagtangla sa tubang sang simbahan makitaan ang clean lines, ang twin towers nga may magagmay nga domes sa ibabaw sini. Sa pagsulod sa simbahan, mapawaw ka sa disenyo. Tastefully designed and preserved, the church's interiors have avoided the catastrophic fate of misguided renovations. Sa pagpadulong amat-amat pakadto sa altar, magatampad naman sa imo ang mahogany colored altar nga gindekorahan sang gilt curvings nga amo ang ginabutangan sa tunga sang santo patron sang simbahan nga amo si San Nicolas de Tolentino, isa ka Italian saint kag mystic. Sa wala kag tuo, yara ang imahe ni San Ezekiel Moreno kag San Rafael, kag sa ibabaw yara si Jesucristo. Samtang makitaan ang kapinasahi sang pattern sang salog sang San Nicolas de Tolentino sa Talisay, bangod sa design nga checkerboard nga itom kag puti nga kunlantawon may placing contrast sa dingding sang simbahan. Makitaan man ang rows of iron chandeliers nga madamo nga nagalinyada sa atop sang simbahan nga nagahatag sang kasanag sa palibot, ilabi na gid sa tupong sini nga aisles sa salog separated by a row of Corinthian pilasters at stylized flat arches. Ang pundasyon sang karon nga San Nicolas de Tolentino Church una nga gindihon sadto sang isa ka pari sang Order of Augustinian Recollects nga si Father Fernando Cuenca nga nagabot diri sa Negros sadtong 1848. Samtang ang karon nga structure gintuko dinhi sa sulod sang 3 ka tuig humalin sang 1933 tubtob 1936. The Church of San Nicolas de Tolentino reminds us not only of the work of Father Cuenca but stands as a testament to the unity and faith of the people of Talisay. Matapos nga nagbalatian ang bugos sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, suno sa World Health Organization o kon WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox, apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na eradicate na ini sa tung 1980, apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sa
sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade ukon subtype ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis. Ukon isa ka sa isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization ukon WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit ukon malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit ukon internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba ukon tutunlan sang pasyente, respiratory droplets kag mga contaminated objects ukon materials kaangay sang beddings. Samtang, base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA, nga kun matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghilanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes, kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tubtob nga magmangin flat patches ini. Amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tubtob nga magbinitog-bitog kag mangin pus-filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5 tubtob 7 ka adlaw. The rash heals by scabbing over. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Samtang pamangkot, may bulong na bala ang monkeypox? Well, dugang pa sa fact sheets ng WHO ng vaccines nga ginusar sadto sa pag-eradicate sang smallpox sa bugos sa kalibutan amuman karon ang ginatublok sa mga tao batok sa monkeypox kag ang antiviral agent nga gin-develop para sa smallpox treatment nangin lisensyado naman para sa treatment sang monkeypox. Newer vaccines have been developed of which one has been approved for prevention of monkeypox. Balik na rin mga kabanan sa ato sa ring nga pagpalagad. Oras sa Bombo Radio Bacolod, Philippines Standard Time, 49 minutos sa kaligid sa tak ng alas 8 sa gabi. Balik ka na unahan ta report ni Bombo Carla may defensor, standby, Bomboan, Sindol Sorilla. Ang ining wala sa kamaturan nga abduction kag rape case nga reklamo sa isa ka 23 anyos, no? Diri sa bahin sang police station number 3. No, tiging klaro diri sang WCPD sa pagparigan sang thorough investigation, no, nga wala sang kamaturan o kon hindi matuod, no, nga may abduction kag pagpahimulos nga natabo, no, sa isa ka call center agent. Check nato latest nga update, no, sa Bombo Carla may defensor sa konfirmasyon ni Police Lieutenant Arlene Torindon aton nga WCPD head sang BCPO. Bombo Carl, sa update, please come in. Yes, Bombo Pons, nagwa sa investigasyon sa kapulisan sa WCPD, BCPO, Bombo Pons, nga wala sang kamatuoran ang nagluntad o kung natabo nga abduction kag rape sa isa ka 23 anyos nga babayi, Bombo Pons. Susunod kay Police Lieutenant Arlene Torendon, head ni sa WCPD, Bombo Pons, so nakaistorya ini sila sa biktima kag nagkooperar man sa ila ang biktima, Bombo Pons. So nagwa fabricated ang tanan, Bombo Pons. So ang story sa nga biktima makonsiderar nga bisan pa nga naging na biktima pero makonsiderar ini sa WCPD nga biktima ini sa gihapon, Bombo Pons. Bangod niya mayara sa nga mayari ini siya ginasuprar nga family problem, Bombo Pons. Sa iya sini nga kabuhi kag amo ini ang iya sini nga pamaagi nga maintindihan siya kag ang wish niya matuman, Bombo Pons. So with appreciation sa complainant kag napasugod ako napa-reveal ini siya, no, napahambal ini, napadisclose ini kung ano gid ang matuod-tuod nga natabo, Bombo Pons. So 40 wala na na-mention diri ni Police Lieutenant Arlene Torendon kung ano gid ang natabo pero na-disclose na gid o kung nahambal niya nga wala sang kamaturan ang nagluntad nga abduction kag pang-rape, Bombo Pons. So nagpaidalom sa laboratory kag ang nagwa
may mga Negative? indications Bomba Pons nga nakita sa medical records sang complainant o kung sini sang 23 anyos kag may mga na-establish nga hematoma Bomba Pons kag may indication for po hindi masiling siya nga sexual abuse Bomba Pons, so hindi ini mahambal amo ini ang rason nga gin-abuse ini siya Bomba Pons. So hematoma nakita nga naka-disclose siya nga self-inflict ang nakita sa iya sini nga liog Bomba Pons. Ano na ang nagba sa iya sini nga medical result ko na iya sini nga medical ko ng laboratory test gin paidalom sa iya Bomba Pons. So naintindihan hindi lang amo ini ang ginaatipan sang opisina Bomba Pons, no? So damo na ini sila na experience kag na-solve nga Di na mga sa hematoma sa liog to? yes, Bomba Pons. So Tigin examine man ang iyang private parts ang kinatawo niya? yes, Bomba Pons. So makita man may mga indications pero hindi mambal nga amo na no gina Okay. Iti once kung mag-positive na sang ginhimuslan, may mga kwanada mo, may laceration na mo Carl. May 3 o'clock, may 6 o'clock, may 9 o'clock. Doktor na nakabalo? Amo gani doktor na ina nakabalon Bomba Pons. No? Pero may mga indications pero hindi mahambal Bomba Pons kung hindi mahimo rason nga gin-abuse ini siya Bomba Pons. So naintindihan sang katapos ng WCPD, no? Madamo ini sila sang na-experience siya nga mga cases Bomba Pons kagang iban diri gani na solve na which was kidnap me, abduct me. So amo nang effort sa aton sini nga mga kapulisan sa pagkandak sang investigasyon Bomba Pons. Sila amo ni Bomba Pons, no, kay tungod nga nagwa ni nga balita nga may abduction kag rape. So ini Bomba Pons wala man sang posibilidad nga makasuhan ini sa sang perjury Bomba Pons, no. As far cases concern nga wala siya naka-execute sang affidavit kag naos niya Bomba Pons, no. Hindi ma-consider nga mayara siya sang kaso nga tubangon kag nakita nga naintindihan kag may mahimo nga interventions nga kun na ini Bomba Pons ini maginhimo ang WCPD nga malampasan yang iya sini nga problema kay makonsiderar ini nga nga biktima nga syempre do gyud siya stress gyud siya bala Bomba Pons sa iya sini nga ginabatsyag o kon nang iya sini nga mga problema nga ginapanumdom niya Bomba Pons. Operan gani Bomba Pons, no, ang biktima para sa iya sini nga temporary shelter para makapaminsar gid para paminsaran niya gid bala kung ano ang iya sini nga nahimo kung ano ang pagahimuo niya pagid Bomba Pons, no, para masulbar ya ang iya sini nga ginasuprar nga problema Bomba Pons. Pero wala ini siya magsugot nga magstay, no, o kon mag updan yang gina-offer kung wala igin baton nang gina-offer sa WCPD Bomba Pons. Kay isa pa ginpaatubang siya sa iya sini nga amay, naintindihan man siya sang iya sini nga amay Bomba Pons. So natabo sa biktima, ang natabo sa biktima siya kag di Bomba Pons hindi man siya pagpasakana sang kapulisan sang kaso Bomba Pons. Kaya tiyan mo na wala siya may na-execute nga affidavit kag naos niya na disclose niya Bomba Pons kung ano gid ang natabo sa iya Bomba Pons. So why na iya papel during WCPD to pursue sang investigation kiti why man kamo to ko ba ti imo ini, no? So tige papauli na lang ni siya nga kompleto ang parte sang lawas niya, ha? Yes, Bomba Pons, no, ini siya choice naman Bomba Pons nga pauli naman lang kay gin-offeran man siya sa WCPD wala man gin-accept Bomba Pons sa gyapon ara man sa gyapon magbulig man sa iya sa gyapon ang WCPD sa syudad sa Bacolod, pero at least nga kung gusto niya gid nga mabuligan ang iya sini nga kaugalingon ara gyapon sa gyapon ang kapulisan nga magbulig man sa iya Bomba Pons. So Bomba Pons pamatian bala nato napahayagi kan kay Police Lieutenant Arlene Torrendon. So far, no, ang office ng Women in Children Protection Desk, no, sa Bacolod City Police Office, nagkanta kita sa further investigation, sang kag-follow-up investigation regarding sa alleged reported case for the abduction with rape, no. As far as investigation is concerned, so far, no, naka-establish kita sa aton biktima kag very cooperative siya. May salig sa opisina kag na-disclose na to nga ang ining kaso so far are all fabricated. Yes, no, ang story sang aton nga biktima, no,
which is na-consider natin siya nga despite nga hindi siya nanging biktima for this reported incident, makonsider sa office natin nga nanging biktima siya since nga may mga family problem nagkatabo sa ila kabuhi, which is hindi ko man pwede ma-disclose anong tanan. And this is the only way sa pag-express ng feeling niya nga maintindihan siya, ang wish niya matuman, and with the appreciation from our complainant, which is our victim, na pasugid na siya, nag-disclose siya, nag-reveal siya ano ang matutuod nga tanan nga natabo. So sa investigator in case na to, nag-conduct ang aton nga investigador with the leadership ni Ma'am Armelin Vargas, no, nag-conduct sang physical examination and digital examination sa aton nga Bacolod City Health Office ang aton nga complainant, and may mga indications nga nakita sa medical records kag may mga na-establish nga mga hematoma kag may ara pag indications for hindi makita nga sexual abuse, but may indications which is hindi naman makonsider nga amo na siya ang rason nga ginabi. But as to the hematoma, no, nakita naton nga pag-disclose siya nga self-inflict ang nakita niya sa iyang liog nga hematoma. No, naintindihan naton ay it is not only nga subong lani nga problema ang natipan sa opisina naton, damo kita sa mga na-eksperyensyahan, damo kita sa na-solve nga kaso, which was tawag naton nga kidnap me, abduct me, no? So amo na ang effort kag amo na ang beauty sa pagkandak sa investigation nga wala kami dayon naga-disclose despite nga nakita namon nga biktima siya, pero mahimog kami sang way nga ma-establish namon ano ang kamatuoran. So as far as the case is concerned, no, ang office nato may mga considerations. The fact nga wala siya naka-execute sa affidavit kag na-oath niya, hindi naman ma-consider nga may ara siya nga kaso nga tubangon, no. So ang nakita naton diri is only naintindihan ta siya, may mahimo kita nga interventions para makop niya ang iyang problema, kay we consider her as victim. So may intervention sa kinubang aton opisina. The fact nga nag-offer kita sang temporary custody and shelter for her nga makarelax, makapamindar sang dalom, or I know nga may mga bagay pa siya nga dapat paminsaron kag kinahinulsulan niya, pero gin-offer naton wala man siya pasugot nga ma-stay di siya na atubang daw sa iyang nga amay, which isa man ang cause sina, no, kag na-insidihan mo sa iyang nga amay nga kun nga natabo. So in other way makasiling kita nga everything kuno happens for a reason. So natabo ni biktima siya, hindi na kami magbiktima pa sa iya nga despite nga ang kapulisan nga budlay, kag na-consider na mo ni siya always ang isa ka investigasyon is a challenge for us nga para mabalaan naton anong kamatuoran. So amo na ang obra sa kapulisan, way kita ga-disclose dayon nga pag-report sa opisina ano kasahi nga mga kaso ang katabo, still ara kita sa side sa atong biktima, but still our office gihimo sa isa ka butang nga para nila mapatalang nga yes-git, no. Kita, no, gasiling kita nga sometimes nga katulog kita sa person sang tawo, strong siya. But may mga bata gali, no, nga just like sa katabo nga freedom nila to express, but wala kita kabalo nga makapatay og nagali sang aton nga pumuluyo. Only that, no, sa mga ginikanan nga hibaluon ta anong mga problema sa atong mga kabataan. I-consider taman sometimes pamatian taman sila kay wala ta kabalo, emotionally, psychologically affected na sila. At the same time, no, ang parental guidance iuputo ta. Ay grabe ang influence ng technology. Ang tanan na lang gid, no, mga bagay. So tanan ang disiplina, ang pag-guide ara sa panimalay makasugod. Yes, against the law gid. Kay kon puro wala kita sang basihan sa nasiling ko na nga mag-file kita sang kaso kay wala siya naka-execute sang affidavit, wala siya naka-oath, so hindi naton mambal nga may perjury case siya. But just like a reminder sa gyapon, ang paghimuhimo sang isa ka bagay nga wala sang kamatuoran, no, gina-consider na mo na nga isa ka pakamalaot kay gahimo kita sang bagay na makatublag sang peace and order. Bacolod City is
Bacolod City Police Office, peaceful gid ya ang aton syudad. Ito ma-consider nga may kakatabo man gid nga mga insidente, but wala kita sang kaso nga abduction, rape, may kasulod kita mga kaso. Pero wala kita sang abduction, wala kita sang iba nga bagay nga dagko nga kidnapping nga case nga katabo sa syudad sa Bacolod. So far no, ma-consider na doon ini nga kaso is close. Close na. Wala kita sang kaso nga ginatuban nga abduction with rape. Okay, no? So at least madula man ng kangawa, mumukar kakulba sa mga pumuluyo dire ha, sa syudad sa Bacolod. Patrol? Ina nga ano niya balan mo bopons no, at least makatulog na sumayo aton sini nga mga kauturan kini syempre bombopons no. Damo na kasunod sini mo. Amugid da bombopons no, kung kaisa daan may ra kita sa mga posting nga bombopons nga nadula no muna bala. So makahatag gid sa nga kulba sa mga ginikanan no, kapinta kun na naglisensya ang ila sini nga kabataan nga maglagaw-lagaw lang magabihan tapos hindi nakapuli muna bala kung kaisa bombopons nga ang kulba sang ginikanan do hindi na gid matatakos gid bombopons sa gilayon ma-report ginaya sa gilayon ang kaginikanan sa mga kapulisan para at least nga mabuligan ini sila sa pangita sa ila sini nga mga kabataan na bombopons. Pero at least sini bombopons no, nakaklaruhan na kita nga wala sang abduction kag rape nga natabo o kon kaso bombopons. Okay, sige no. Anyway, balikan ta ko ng report mo mukha komentahin pa kita sa preparasyon mo sa makapulisan sa station 2 sa tinatagay sang ayuda buwas sa DSWD. Bombopons mo pa na aton sini nga pagkwaon pagida bombopons no, kay sa subong nga bombopons wala pa ang kapulisan sang station 2 sang information nga magabak up sila nag-coordinate dati magdinaguso bing mga tawo da buwas. Amo ni nga aton sini nga piga follow up bombopons no, kay wala pa sang coordination. Sa aton nga direktor bombopons amo na aton sini nga pagkwaon pa bombopons. Sige. Mabapon sa mo ng report gikan sa patrol ni si Bumbo Carlamay Defensor para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent of role number 1 sa Bacolod, Basta Radyo. Bumbo. Sige, salamat sa kay Bombo Carlamay Defensor. Ako din ako gusto magdugang pa sang pagbasol no sa sining nasabit yang kuan no nga nagimo-imo sa istorya kay nga hindi ta na pagdugangan ang kuan no ang problema niya. Although why ni gin reveal but instead nga makabulig kita bla kuan sana no nang paayos sa sitwasyon basi kun magduga ka maglala pa ini no so di ta gusto nga mahalin diri sa aton wala na no akon panugyan ta lang no in general sa makauturan nato kung may mga problema kita sa ato sa panimalay or sa kaugalingon naton no feel free no to seek an advice sa best friend mo no wala pa way kagida best friend da no sa imong kadto ka sa simbahan no istorya kada no sa pari no sa Carmelite kadto ka sa Madre o kay hindi gina sila magtalikod sa inyo sa istorya no kapag hatag sa pinakamayong advice no hindi nga the way nga tagaan tayo sang pag-aalarma ang publiko no kag na musinga naman imahe sang syudad sang Bacolod sa amo lang ni nga mga istorya no to initial kay na may mga inconsistency na sa iyang inconsistent ang iyang mapanghambal no ganit niya madetalye gid sa maayo no ang iyang mga panghambal dito pala nagduda ng pulis tay iko tibal-an na karon pagtakop sa kasisidmon no subong nga gabi na confirm ang WCPD nga imo-imo istorya no kami lain sa iya nga problema wala na no so daw naglinong-linong gani ang syudad sa Bacolod bago sa pinatsanay sang una no sa bulan gid sa Hunyo nga pertigid kadamo-damo no patay dito do panghimos sa mga manok mo daw mga manok nga panghimos sa sigadalan nga naga hulurayad no so kun may abduction may rape case siyempre naman ihan nga kakulba ining matugas muluyo kung nagmatuod ini mula na nga to na mga kabanan sa ato sa mga taga-Parmati no at the same time sa mga kabombo at least bisan pa paano no before to maghimo sini kag pa-interview sa sa publiko kay po social media no minsan ron tagid kaya ginapagsugid mo may kamatuoran kag natabo 5 minutos sa kaligid sa takdang alas 8 sa gabi this time na address on report ni Bombo Ansido Sorilla ang Center Negros Electric Cooperative may sabat sa hearing kahapon nga ginparigayon no sa Sangguniang Panlunsod Committee on Energy,
headed by Councilor Claudio Calao Pentabella. Check na to, no? Si Bombo Ansido Sorilla sa saning update. Interview sa kay Ma'am Eunice Pasaylo Castillon, ang head sang MCID diri sa Bahinsang Seneco. Bomboan, sa report please come in. Bombo Pons, ati nag-explicar man ang Central Negros Electric Cooperative, no, sang ilab lang nga side kay Mayo manigani agin patawag sila suno kay Ma'am Eunice Pasaylo. Sang niyang Pandonso, Siyudad sa Bacolod, agud maka-explicar sa pipila ka mga punto abing nga gina-accuse sa ila, no, ginahambat, why untatang ila sining power interruptions. Especially, normal naman na mag-react ng mga kauturan naton bubupon, especially kung nakamandis pa rin malay mo sa opisina, kung sa diin ka man, no? Pero hambal yan ni Ma'am Eunice Pasaylo, kaangay sang gin-explicar nila sa SP o kung sa yung Panlunsod sa siyudad sa Bacolod, may mga trip-off, no? May bubupons, may mga power interruptions like hindi nila makontrol. May mga yara, bubupons nga scheduled, kag may mga unscheduled man. Kaangay ba to sang tinadikdan nga daw nga gulpi lang, tinaga patay-siga, because bubupons nga may mga connections nga di na makaya, no? Gulpi lang, dumagkalaplaag na, mga amusina bala. So, hamba nila, ati nasanagan man dito, kay nag-explain sila. Kay kung sila lang bubupon, so no, kay Ma'am Eunice Pasaylo, hamba niya, hindi man kami na gusto why untap, sinobrang gusto sang why untap nga mga power interruption. That is why ang commitment manila sa sangguniang Panlunsod, kay uhon gid nila ang ila sining serbisyo, no? Kay speaking bla bubupon sang power interruptions sa buwas nga adlaw, may kapagid sang scheduled man, no? Basta makibot naman ang mga kauturan tabla. Buwas nga adlaw, kundi buwas nga adlaw bumbupons is Saturday, no? So scheduled ni siya nga power interruption nga patigayunon naman, no? Saturday nga mga kauturan kag Saturday nga mga kabombo sang Seneco o kon sang Central Negros Electric Cooperative. So suno kay Ma'am Eunice, no, bumbupons gina abisuhan nga daan nila, no, ang mga pumuruyo nga sa sining sang schedule nga ni, no, nga patigayunon iya nga power interruption sang Seneco kon sang Central Negros Electric Cooperative. Ang maapektuhan sa bumupons dito sa Morsha nga area. So hambal ni Ma'am Eunice Pasaylo, no, Castillon, Ma'am Eunice Pasaylo Castillon ang ining pag-schedule, no, sang power interruption. Malati ka ba pamaintindihan ni sa mga sa mga member consumers bala bumbupons, no, kay atong sa aton iya nga mga kauturan kag sa aton iya nga mga kabombo, ang subong bumbupons is August 19, no? Kaina may offline man gani 12:48 PM, no? Sa mga apektado nga lugar like dito sa may barangay Mailom sa Bago bla, auto trip due to activation sa mga protective nga equipment, no? So amo na may mga announced sila kag may mga unannounced sila, no? Pero gindiksas naman gani bumbupons ni Ma'am Eunice bala nga susubong ba si makibot ang aton mga kauturan ang August bala nga ni bumbupons nga bill naton nagpasaka dira power rate si Seneco or may pagsaka dira no si Seneco o kon si Central Negros Electric Cooperative. So hambal niya nag-aabiso dire kay ang power supply abi bumbupons ginabakal man ni siya, no, do kumbaga nagpatigayon ni siya si Seneco para sa mga ma-distribute sa ato ng ining power supply. By the way, before that, ang August 21 nga scheduled nga power interruption sa mga kauturan naton. Guni buwas August 20, August 21 bumbupons by the way Sunday. Na from 6 AM to 2 PM na siya, no, sa aton iya nga mga kabombo.
So ang mga areas affected dire sa gidya Bumbupon 69 kV ni siya. Subot Balon, mga Charito Heights, Granada area apektado base kung makibot ka mo dira Bumbupon dito sa inyong area sa Purok Araw sa hasta sa Arceo Executive Carmela di Bacolod dira dira nga mga area, no? So that may power interruption na siya, no? So Burgos Feeder 3, no? Again 6 a.m. to 2 p.m. ang reasons relocation sang i-replace bala nga 69 kV nga poles kag para nga hindi ka mudra sa gisang power interruption suno dira kay Mama Eunice, no? Amo na ginabiso niya naman iya sa mga pumuluyo naton diri iya sa may syudad sang Bacolod, no? Ini iya nga power interruption nga patigayunon naman sang Seneco. Again kaina Bumbupons magduwas to bala sa sige-sige nga pag brownout ginexplikar man nila to sa SP ang ining desisyon bala sa ERC sa over kag under recovery sang power interruption sa mga consumers, no? So ngayon nga public hearing ginpatawag to bala sang ni Councilor Calao Puentevella Bumbupons, no? So gin-explikar nila diri iya sang Seneco, no? Ang ilaman iya nga punto diri, no? So kun di may ara na sang ginatawag man nga refund sang 149 million Bumbupons ang refund nga 238 million pesos kag 149 million pesos, no? Ang refund nga 238 million kag 149 million paano ni siya implementar sang Seneco kag ang ERC ang desisyon, so gin-explain man to ganin nila sa SP. So ang Seneco nakabato ni evaluan naton sang final nga desisyon nagikan sa Energy Regulatory Commission sang July 22, no? So 238 million. Ini nagpatuhoy sa direktiba nga pagasugudan na sang Seneco ang implementation sang 238 million over o kon under recoveries nga nagabalor 9.91 million sa kada bulan sa sulod sang 24 ka bulan. Sugod na ni subong Bumbupon sa August 2022 nga billing. So, paano na-implementar sang Seneco ang ERC decision naman nga 149 million? So, sa madumduman naton, again, nabaton sang Seneco ining final nga decision nagikan sa ERC sa December 16. Na? So, may angot ni siya sa gihapon sa ERC case o kon ang direktiba sa pag-implementar, no, sang mga amuning recoveries nga nahambal nato ni amount. Nagsugod naman ni siya ang 149 million sang January Bumbupons, no, sa aton iya nga mga kauturan kag sa aton iya nga mga kabombo. So ang isang 238 million sugod ni siya subong August. So meaning hindi kita magkadto kay Seneco para nga mangayo tas ang refund iya matamat na sa Bumbupons buhin sa aton iya nga bill, no? So hindi ko no makitaan. Oo, amo man gani. So actually Bumbupons RI sa computation may na ang Seneco sa aton iya nga mga kabombo pila ang total nga refund nga mabaton sang kada consumers, no? Let's say for example mayroon na explanation Bumbupons base sa computation sa ERC sa duha ni siya ka over under decision ang masunod nga mga konsumidores ang makabaton sang refund depende sa consumer class type. Kung residential consumers 0.272474 per kilowatt hour. Amo na siya Bumbupons kung residential. So yara na suno sa direktiba sa ERC Seneco obligado nga i-itemize. So sample bill sa mga kauturan naton makita na siya sa idalom sang SC subsidy ICCS adjust RPPD ara na Bumbupons no sa bill naton. Okay. Ga-reflect na siya. So mo ning gin-mention ko
FC galing kay kagamay man lang abi kay pila naman ang refund naton Bumbo Pons no. Pero amo ni siya amo na pamangkot makita ko bala ini nga adjustment sa akong bill no. So yara gid na siya Bumbo Pons no iya kay Seneco no ginabutang gid na nila dira no ang ina iya nga adjustment no. So amo na pero ang refund again ha sa bill ina siya sa aton iya nga mga kabombo. Ang interruption naman sa August 20, Bumbo Pons, Saturday, may power interruption 9 a.m. to 5 p.m. Ano maapektado nga area? Amo na sa Santa Cruz, Murcia. And then 6 a.m. to 2 p.m. apektado sa AGF1, Gonzaga Street, Mabini Street to Lacson. May gyapon Bumbo Pons, no? So, dira sa downtown, dira sa plaza. So muna siya basi makibot kita buwas. Power rate naman. Damo ni kita gin pamangkot kay balo ka basta Seneco gani Bumbo Pons. Syempre, sensitive man gid ang mga kauturan naton mo no kay ti gagamit ta bala kuryente. No, so sa power rate naton para sa August nagtaas ni siya Bumbo Pons no. Suno iya sa kay Ma'am Eunice no. 1 peso and 18 centavos nan. So amo ni siya no. And para ni siya sa ano naton August naton, the Central Negros Electric Cooperative naga-inform sa mga consumers nga ang average nga residential rate para sa billing sang August 2022 is 15.4 per kilowatt hour, an increase of more or less 1 peso and 28 centavos. So muna siya Bumbo Pons ang ila explanation na hanungod ni sabay unpat abi nga from time to time may mga power interruptions sa bahin ni siya sang dapat i-refund kita sa bahin sang power rate increase. So confirm na siya sining August may pag-increase kita sa aton iya nga kuryente. That's why makita sa bill ta do halos mangguro tanan sa aton Bumbo Pons mabag nga nagtaas siya. Correct. Yes, because may increase, no? Power rate increase. Pamatiyan ta, si Mama Eunice Pasaylo Bumbo Pons, no? Ang kabahin sa aton iyang interview sa iya, no? Sa iya man iyang bahin or explanation sang Chief Member Consumer Integrated Services Division, Ma'am Eunice Pasaylo Castillon. So, ang natabo sa hearing kahapon, college city sa Binang Panglungsod, no? Nag-clarify kita about sa mga reason sa parang interruption. Kung sabihin na si Engineer Tanyongo nag-explain na ang tatlo ka pillars ang ato na power industry, ano na bala, generation, transmission, and distribution. So, ang generation, ano muna siya ang mga power supplier, nakita, katabo, off man o kung wala ga-operate ang planta. So, ga-affect siya eventually sa supply isang kuryente. So, pag-abot naman kay transmission, kung may planta nga wala nag-work, pag-abot kay transmission, kulang naman ang supply sa linya. So, si transmission naman will communicate to the distribution, which is Seneco or the electric cooperative, no? Kulang ang power sa linya. So, eventually, amo na siyang cost ng atong load shedding o ng rotational brownout. Isa lang na sa kaklase, bumbuan, ang rotational brownout sa mga power interruptions na gina-experience natin. So, usually, lately, ang na-experience natin sa nagliligad ng mga nadlaw, bago pa kayo kita pasensyo sa aton MCO because kami mismo sa Seneco affected man. And we don't want it to happen. Madulaan kita sa kuryente. So, ang natabo to, may mga, ang aton adi, Bacolod, ang aton nga Bacolod 69 TV nga Bacolod bala from Mountain View going Talisay Silay, hinkaylo na sa naton sa isa ka connection. Kung sabihin, para gamay na lang ang area na mapektuhan kung mayara di man sang trouble para ma-avoid sang overload. Since amo to dito nakitaan sa bagong linya naton sa dito ang fault
So amo to pagka balo ni Sineco nga may amo na problema, gin-address naman to siya dayon na. Okay. So, Miss, speaking ni sang pag-brown out, may ara naman kita scheduled nga power interruption. Okay. Regarding naman sa scheduled power interruption, kan sa diin ang Sineco, kag-iban pang electric operatives, are advised o kung ginahambalan gid nga mapagwa kita ahead of time. So kung ma-check natin sa ato na official Facebook account ng Sineco, mayroon kita for August 20, that is tomorrow. Okay. So, ang affected areas sini ang Morsha Feeder 2 o kung portion lang man sa Morsha Feeder 2, amo na siyang whole area of Barangay Santa Cruz, Morsha. And at the same time, ang Update Gonzaga Feeder 1, portion man lang sini, so ang mapektuhan. So anong pag-aubrahon nila tomorrow nga adlaw bumbuan? So election of 235 kit 1 stage primary still full. Para ma-eliminate ang long span sagging. So, amo ni siya, ang atong scheduled power interruption, no, amo ni mga preventive measures ni Sineco para malikawan ang mga dagko bala nga problema sa linya nga makakos ng malawig nga interruption. So, gina-prevent na ang pagsaging kag mga relocation sang disconnecting cut out. So, gina-strategize na butang sa aton mga engineers kung kadiin na sila ipamutang para in the cost of, example, may mahulog dangas sang kahoy kag mautod gid ang aton nga linya or paglangad latko kag mautod ang aton nga linya, isolated lang ang madulaan sang suga kag hindi ang bilog nga feeder. So aside sina pag-obrahon nila ang replacement of rotten na primary poles along AGF2, so along Update Gonzaga feeders, kag isolation sang lateral affected by the maintenance. So end line clearing. So, line clearing o kung the tree trimming kita, ginapronta na, ginakat ang aton ng mga linya sang kahoy because hindi ginamaibitar nga amo na ang the cost ng aton nga unscheduled power interruption. Amo gina siya kapinta kung gainulan, kagalain ng chimpo, ginahaboy sang hangin pakadto sa linya sang Sineco, kag once magtandog na sa linya sang Sineco, ginastress yan na ang aton nga linya. Okay. Miss, ano ni gani, pero sa subong, Miss, may pagtaas kita sa aton nga power rate. Oo. So, nagpag-publish kita sa aton nga August 2022 rate, no? Nagpag-publish kita. Unfortunately, may ara kita increase. Okay. So, from 14.18 last month, kaya kita increase na 1.28 o kung isa ka piso kag 28 centavos. So sa liwat, so naka-itemize ang aton nga bill, laba ang aton nga bill bumbuan, no? Yes. Because na-itemize na dira kag order na sa ERC na i-unbundle o kung ipahat-pahat ang aton nga bill para makita ang mga charges na ginasukot sa aton member consumer owners. Now, out of the 15.47 na rate natong subong, sila ba lang kakadto kahit Sineco, kag sila lang ang ginasukot ni Sineco, kag ginarimit man sa aton ng mga power suppliers. So, out of the 15.47 natong nga rate subong, ang kakadto kay Sineco is 1.18 lang piso, 0.18. Amo ang ginagakat ko kay Sineco, mataas man kag manubo ang aton nga rate. So, ma'am, kung 1.18 lang galing kakadto sa Sineco, what happened sa 14.29? Hindi na siya kakadto. So, muli na pala mangkutanon sa tanan, okay. Di na bala kakadto ang nabilin nga amount. So, ini nga amount, kakadto nito generation, transmission, system loss charge, kag iban pa mga charges na ginapasukot sa aton sa government naton, kag VAT. Okay. Ma'am, arang nga dako gid kinanglan gid mang mautod ka mo dayon nga pasaka lang pa mo rate dayon nga mautod ka mo. Dasid ka mo dayon mautod, dasid man ang taas sa inyong kuryente or presyo. So we have to understand nga si Sineco gabakal lang kuryente or power sa mga generation naton. Kumbaga, variable bumbuan makadto sa dako department store kay may samgi ka, no? Bakal ka itong vlog ko, bakal ka ito sa dako, bayran mo man na ito. So, same Sineco, babakal lang kita power supply sa mga power suppliers naton sa kinanglan, tagid sila mabayaran
or else bakit si Sineco mautdan kay kita tanan magdulog. So, amo na ang as much as possible, we keep on reminding our member consumers na kung pwede pa lang ma-include natin makabayad kita within before the due date, or kung mag-due date, di man may 2 days pa na mo, hamasyahan kita sa disconnection, masettle lang aton balayran para hindi na magabot sa punto nga mautdan pa kung maglainay pa kita sang duot. So, honestly, Miss Anne, no, I've been with disconnection for the past 7 years, ngari ko din sa Sineco. We don't want gid namang disconnect. However, we don't have a choice but kinanglan ta gid mang disconnect para makakolect kita kag makabayad kita sa aton power supplier nga ginakuhaan kuryente, makabayad kita sa transmission nga ginaagyan sang kuryente halin sa power supply, pakadto kay Sineco, makabayad sang VAT kag iban pa nga mga ginapang-collect sang ginamando sa aton sa gobyerno nga i-collect sa aton ng consumer. Oo. Ma'am, i-clarify ko lastly, ang refund gani, na-implement na ni ang ginmando or wala? Ano gani ni? Hanatabo sini? Okay. So, regarding sa refund, may order na si ERC nga. Yes. Hindi lang sa Sineco, ha? To be clear about that, hindi lang sa Sineco, kundi sa tanan ERC cooperative. You have to file para ma-check namon kung insakto or kung accurate ang inyong ginacharge sa consumer. So, nakapagwa na kita announcement nato na bumbuan just today. Yes. Kahapon ng rate kag today, ginadaan palanggap para at least hindi ba lang mag-overload man ng information sa aton consumer, no? Kanta sila time nga one information at a time. So, ang refund na 238 million kag 149 million. So, ang 149 million na bumbuan, ang 149 niya, nagasugod na ina, gina-refund na ina sa January 2022 pa lang. Okay. Kag matapos sa December 2022, that is for 12 months na pag-refund sa ato number consumer owners. Ongoing na siya. Yes. Lately, ang nabato ni Sineco nga desisyon, nakabato na kita final decision. Nagligad order pa lang nabato naton, nagpagalugid ta kanina yun sa aton member consumer nga we will refund. Kaya ang balman to nga papadala sila sa final decision shortly. Ugaling medyo nadugayan. So, nakabato na kita sa July 22. For after dahil nagbato na to, for this reading ng August 16, din-implement ka na dayo ng refund na 238 million. So, we just want to be clear man na to clarify everyone about it na ang ining na refund covers halin sa 2004 pakadto sa 2008 na pag-submit bala sa mga competition, meron siya period per period bumbuan. Lakad ako, gigalitan ginasukot si Sineco nga sobra. Kung nang tawon ta, halin ni 2004, pakadto 2018, na period naging compute ng ERC, kag natingob lang siya pagpagwa ang desisyon. Okay. Sige. Ma'am? Ano naman yung na-implementar? Yes. Ng 238. So, magasugod na ang 238. Ay, ginag-check ko din sa Facebook naton. Kompleto na din detalye, no? So, ang 238 million o kung ang 0.096 per kilowatt na refund sa over-recovery, magasugod sa August. Nagasugod na this August 22 billing period. Okay. Sige. Okay. Sige, bumbuan. Bumupons ate Kwana. Klaro naman na ang ilang explanation para sa aton iyang mga kauturan, no? Kag sa aton iyang mga kabombo. Ang explanation dira ni Ma'am Eunice Pasaylo Castillon sang sining refund, sang power rate increase, sang power interruptions, kag ang mga scheduled pa. Buwas ha sa mga kauturan naton kag sa Sunday nga power interruptions nga himuon iya ni Sineco, no. So bumbupon sa amo ni so far ang update report naton nga madulong para sa pagpangalagad sang zona libre ini si Bombo Ansindol Sorilia para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent overall, number 1 sa Bacolod, basta radyo, Bombo. Salamat sa kabombo Ansidor Surilla.
Oras sa Bomba Radio Bacolod, Philippines Standard Time, 30 minutos sa kaligad sa tak ng alas 8. Diba sa ato sa ring nga pala tuntunan. Di sa part naman na isang Sineco, no? Kaya kagabi na-interview na tonto si Councilor Calao Pentevilla with regard sa siring hearing sa power rate increase, sa frequent brownouts, no? Kag sa siring refund sang mga consumidores, member, consumers and owners, MCOs, no? Sang Sineco. Ang sa loan ay malabutan. Sige, ipa-next naman nato na, no? Nga mga public affairs program ang sabahin sang loan. At di para mangin fair pagkikita sa tanan, no? Ang sektor man sang power watts, kwanta man sang pahayag. Kay kahapon daw natingala kuno si Mr. Winnie Sancho, ang convener sang power watts diri sa Negros Occidental, nga ti wala kuno ni isa ka board of director nga nag-attend dito. Oh, kay ti dapat ya kuno mga board of directors gid ang masabat sini. No, ti mga empleyado so sang Sineco isa na si Ma'am Eunice, no, Pasaylo Castillon, ang nag-attend dito, GMT Car and the rest, pero ni isa kuno ka mga board of directors wala sa may nag-abot. Anong rason? Sige, no, kabalik naman sila sa palanggakuan nila patapos sa isa ka bulan nga suspension. Last August 30 naglaps ang 1 month nila. Amo na yung mga observation, no, pero ti kwanta man sang pahayag si Mr. Winnie Sancho sa part siya sang power watt. Sir Winnie, may gabi mo live sa Bombo Radio Bacolod. Si Bombo Pons, upod mo sa bong. Yes, sa Bombo Pons, may gabi, no? Imo kung sa atong tagplamate, ginagatan-aw, no? Sa atong programa. Salamat gid sa oportunidad nga ginatag sang Bombo para makapahayag mantas ang atong reaksyon, no? Nabahin sa kahapon nga public hearing nga Bombo Pons. So I know nga ti isa ikaw man sa mga nangin Manila only God, no, sang nasuspend ini sa kabulan ang mga board of directors, ano, but sa part sang hearing, Sir Winnie, anong imong assessment sini kay ti ato man to may nagsabat man to nga taga Sineco sa sining mga complaints, no, sa mga member, consumer, owners, Sir Winnie? Well, in the first place, ang hearing per se, nagpasalamat kami, no, kay Councilor Calao Pentevilla, no? Okay ang iyang pag-akomodar, no, sa aton pangabay, no, kay Power Watts ang nag-request sang hearing mo. Ang hindi lang namo na namian na Bombo Pons nga ang mga membro sang board of director, no, board of directors, why sila yan nagaten nga in the first place mga policy maker ni sila, no? Ang rason nila na why kuno sila maimbitar, why sila ngalan sa invitation, bro na nga paminsaron, Sineco ang gininvitar na institusyon. Sila ya bilang members ng board, it is their moral duty, no, to attend. Unfortunately, ining mga board of directors, no, labi na gid ato laging suspender na mga board. Ako na mong bupons bla, this is a manifestation of arrogance mo nga di wala mo ginrespeto ang komite ni Councilor Calao kag ang sangguniang panunsod, no? Why man sila tani may kurtusiya man sila sa paghatag ng sulat nga hindi kami naka-attend kay nagkadto kami sa diin dito. Ang ila balaya Bombo Pons sa pagtanaw ko daw defiance, no? Kung hindi sila kauyon sa akon kay nasuspender sila sa akon kaso tani ang katuon nila tuya ang mga ang mga interes ng konsumidor, no, nga ipahayag nila nga away sila nagkadto dito nagti may explicar man nila tani ang iban nga mga issue pagid, no. Ati si manager o IC manager Tikar nagtingwa gid gani sa pagkadto man dito, no, kag ti nakasugilanon man kita sa iya kay man ti hambal ko kay Mr. Tikar away niya sir personalan, sir issue lang niya, no. So, nag-istorya man kami sa makadali, Bombo Pons. Nakita ko man ang iyang reaksyon, no? Nag-try man siya, tanong mo kaya mo lang nagurong sarangan niya. Ginaabi-abi ta, no? Ang pagkitanay namon. Pero sa mga board of directors, kinanglan sa dasong nga meeting, ara ka mo. Kaya kung hindi pagkit ka mo mag-attend sa dasong nga meeting, i-deklarar ka mo isang power watts ng mga personal ng trata. Tanawab la, kadako sining kuan sang public hearing kadamo sa nag-attend. Kamuya daw sa wala lang sa inyo nga amo ning ginatubang problema sang Sineco subong, no.
Pasensyaon nyo lang po, pero may rason man ko siguro nga magambal, no? Nga kay responsable sa inyo. That is an abdication of your duties and responsibilities as members of the board. Ano bala ka mo? Representative sang MCO. Anong MCO? Kami, Member Consumer Owners. Yes, but you don't give a damn about the member consumers owners by intentionally boycotting the public hearing yesterday, Bongbong Pons. Oh, okay. Kaya lain gid mo no kung board of directors sa masabat kay sila policy making body dra, compare mo siya sa GM kag sa mga employees. Yes, ako ya with all due respect, Bongbong Pons. Ini ba lang ginapakita sa mga siniko management people nga mga graph na kadugay ko na niya nakitaan mo ginaislan lang nila na ang mga figure siyempre kaya man gina-update nila. But ang nagwa to ya kahapon Bongbong Pons nga nadiskubrihan niya na may 135 million sila na ginloan sa bangko. Di may balayran pa sila nga 138 sa refund. May balayran pa sila nga 159 million sa Kitco Salcom sa differential billing. Kag nadiskubrihan ma dito nga may 54 million ang nga performance band ang Kitco Salcom nga gin-forfeit sang siniko. So ang pumangkot ko abi kung ang Kitco Salcom niya will not just set and wait. So sining 54 million kay ga-demand sila nga ibalik mo. Kaya pumangkot ko dabi, Bongbong Pons, kung mapirdes lang sa kaso sa Kitco Salcom, sino mo bayad? Konsumidor naman. No, so dapat kung wala ang public hearing, Bongbong Pons, kapasalamat ko mo. Kaya kung wala, why na mabali? Ining 135 million nila, kaya ginulam, kay may discount ko no, sa pagbayad sa supplier. Kaya Bongbong Pons, kung ang siniko is financially, stable, na manghulam ka pa yaman, tungod kay may discount. Do hindi naman niya siguro patihan, no? Di away mata nagabasol sining naga-explain on the part of siniko kay empleyado sila sang siniko mo. Kadlagko sang ila sweldo da. Way matagbasol ya kay matila na ubra. Ugaling kay ang guwan labrado apologist, no? No amo lang gyapon, sulit-sulit, may brown out, kay may utod sang kahoy. Di ang kuang gidaya ang crucial point na Bongbong Pons mamangkot ko na tasubong wala ka mo sang bilateral contract diapon sa wisam ka mo kakwa nga kamahal dason nga wa nyo man ginexplikar nga nagkuha ka mo sa pump conception emergency purchase wala nakaagi sa CSP, no? So amo na tani nga ragit ang board of directors kay manti sila ang pasimuno sining kontrata Bongbong Pons mo. The consumer deserves to know. So nagapangabay lang ko sa board of directors. Ato bangay ta sa dason nga hearing kay nagambal si Councilor Calao na may isa pa, no? May isa pa ka hearing ang kuan sa siniko Bongbong Pons. So sa second guro na nga committee hearing, invite nyo na gid no personally ang mga board of directors kay hindi man na sila nga showdown gi kamo da no nga kung ginano ginabuyan sa mga istorya ang imo lang iya ngati why man sang personalan trabaho man lang no kag ginadala man ang welfare no sa mga consumer. So why dapat kadlukan ang isa-isa sa aton Sir Winnie? Di correct kay kapon why man sa may natabo nga kuan nga nanuta kon man ta professional man kita no. Although ngati siyempre hindi mo na ma-avoid balaya kay ang sentimento sang consumer si payag gigit na mo. Pero sakto na nga balo Bongbong Pons, hindi man niya kay showdown, no? Hindi man niya kay kwadada. Aning ang aton daya masok matanay, once and for all, no? Once and for all, magatubangay kita, agud tumabalan ta kung sinong nagambal sang matuod, kag sinong nagambal sang hindi matuod kay may hambal ko si imo Bongbong Pons sa isa ka insidente matuod ini no kag may ma-support sini. May isa ka board of director na ginambalan niya ang kilala ko man nga former board of director na ginangkat niya nga daw na init siya bala nagpangangkat siya tiniruhay ay siling ko kabudlay niya sang ilay nga opisyo man
Imo na siling kutani kung may mag-attended man ini sila sa dason nga hearing, mga baylang kuya sa security sang sangguni ang panlunsod. Iti hindi ta masiguro walang ilang nga paminsaron, but for me it is uncalled for and unprofessional for a board of director to challenge those people who are raising issues against the board for a tawag na ning gunfight o kung tiniruhay. So dapat mangin kuan ka sir, hindi ka union skin, no? Ato bangon tani kag way man ta nagapangita sa inaway dire. Ang aton na diya how to address the problems and concerns of the consumers, Bumbupons. So sir, sa pila ka ma-serious of hearing sa mga previous pang mga chairman sa Saninga Committee ba, Committee on Energy, anong mo assessment sini kay ti daw hearing lagi ta nga hearing daw ay man katapusan ini? Amo na ginambal ko kay kuan kay Councilor Calao, no. Nagapasalamat ako kay nga may hearing ta nga matutuod. Pero pangitaon ta pa resulta sini, no. Kay ti ang ambal ni Councilor Calao nga patubangon ang board of directors kag pa-speakeron sa ila. Kung nag-amunisbong, nagsaka naman. No? Tining ila yung refund niya, humalin pa na sa una Bumbupons, over recovery, under recovery, 15 centimos ang imo nga ibalik, no? Nga refund. Pangabay ko lang sa siniko, butang nyo da, refund. Butang yung amount, nga lagi na mag-bylaws ng inyong ng billing. Hindi man kitaon, gindasok nyo lang da ang refund. It's not fair for the consumers, no? Na mabudlay gina kung i-revise nyo da ang isa ka kolom, kagbutangan nga refund, kay nga di ka parak man gani ka mo dasang kunano, idasok nyo da. Karon ang refund ya, hindi ka mo ka-akomodar, mabudlay gina, no? Ang amon pag-ibubupos nga na pangabay, mag-explicar ka mo bala, kag magbutang ka mo sa kwan, please do it kung pwede lang in layman's term. Naman ang mga consumers does not have the capacity to understand the nitty-gritty details of the figures in the power industry. Kung sa mga economics, bala, butangan mo da sang PowerPoint, tapos sa mga terminology mo da, hindi man maintindihan, no? Ang kuwan pala Bumbupons, Education Committee sang Siniko, ulag man kamo. Umalin sang una daway gukbate nga nagpaintindi kamo sa mga konsumidor bahin sa mga kinanglanon dira nga mabalaan nila. Ang batian ko lang sinyo na kung hindi kinikbayad, utdan nyo kumidayon. Muna Bumbupons. Okay. Sige, no? Anyway, I hope nga sa next nga hearing, munang last naman siguro, nga may mga solusyon na kita sa nga mga queries sa bahin sa part gidya sa mga konsumidor. Sir Winnie, thank you good sir sa nga time kag mayong gabi sa imo. Salamat kag mayong gabi man Bumbupons. Thank you again. Okay, salamat. Mr. Winnie Sancho, ang convener ng Power Watts diri sa probinsya sa Negros Occidental, no? Sa part man niya nila, mo to katingala nila wala kuno sang nagsipot nga board of directors. Wala invitation or nag-boycott kay si Mr. Winnie Sancho ara nga nagpa-suspend kuno sa ila sang isa ka bulan. Pero let's forget anything now. Let's go to work and be professional, no? Or I mean ang professionalism i-apply gid nato, no? As we consider ourselves as all professionals. Di ba? No? So, anyway, sa kaniring ana man na nagoro. I hope nga maka-attend man sila bagay basi may mga importante man, no? Gamili ko to na suway nga they are all absent, no? Sa hearing mo man ning katingala sang Power Watch. 45 minutos sa kaligid sa tak ng alas 8 sa gabi, dugangan tay banta nga mabalita diri sa aton sa ring pagpalagan. Pagkatapos kinamang sani, stand by.
Kung ang ampang basketball amo ang mas ginakakunyagan naton nga mga Pilipino, apang salos tanan nga parte sang kalibutan, ang nagapanguna o kon most popular sports in the world, amo ang football, better known as soccer sa US kag Canada. Sunod sa latest world statistics sa sini nga tuig 2022, ang football amo ang nagapanguna ilabi na gid sa Europa nga nagadagat sa masubra 4 billion followers. May kantanan sa football, isa sa ginahulat sa mga football or soccer enthusiasts worldwide, amo ang FIFA World Cup. Sa ika-22 ka tuig sini nga paghiwat bilang quadrennial international men's football. Ang pungsod Qatar sa Western Asia amo ang venue, the first World Cup ever to be held in the Arab world. Ang magpainit-init sa silaksang adlaw sa aga ang makadulot sa kayuhan sang aton ikaayong lawas. Sunod sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide, kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ila na pamatudan nga ang sun o kung si Haring Adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called the sunshine vitamin. Ang pamangkot, paano ang proseso sa pag-angkon sang aton lawas sang vitamin D? Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight dili na kag mahimo ang vitamin D gikan sa cholesterol sa aton lawas. Ang ultraviolet o kon UVB rays nga yara sa silak sang adlaw magaigo ini sa cholesterol sa aton skin cells, providing the energy for vitamin D synthesis to occur. Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sarang mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sarang nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Nakaibalo-bala kamo nga ang bantugon nga simbahan sa Banwa sa Valladolid diri sa probinsya sa Negros Occidental nga ang Our Lady of Guadalupe ukon ang Nuestra Señora de Guadalupe ang mas magulang pa diin ang edad sini kung ikumparar sa amo nga banwa. Tuig 1852 sa gintukod ang kumbento kag simbahan sa Nuestra Señora de Guadalupe, walo ka tuig antes pa man natukod nga mangin isa na kabanwa ang inubayan ang ngalan ukon pagtawag sadto sang Valladolid sang tuig 1860 sa sur nga bahin sang probinsya. Ang simbahan ang gintukod sa mga Recollect missionaries tubtub nga ginpatahong pagid ini kag ginpadako sa tong 1877 nga may baroque style nga fasad kag basic nave o kon central part sang simbahan sa pagpamuno ni Recollect priest nga si Father Carlos Ubida. Ang matahom na nga kumbento kag simbahan ang natapos antes pa man nagsugod ang pag-ibwal sang Philippine Revolution sa tong tuig 1897. Sa paglipas sang malawig nga tinuig, madamo naman nga mga renovations ang ginpadigayon sa sining nga simbahan tubtob nga natapos antes pa man mag-abot ang 20th century. Sadto ang isa sa nagapatahom sa Our Lady of Guadalupe Church amo ang tuman katupong sang tanan nga parte sang simbahan kag isa na diri ang original nga Doric columns kalkip na ang may design nga salog padulong sa matahom nga elevated nga altar. Ang dingding sang baroque style nga fasad sini nga simbahan human sa coral stones. Throughout all this, the Lady of Guadalupe Church has remained to be one of the most beautiful among all Negros churches. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kag isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo bala kamo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas?
Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pagtransport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod ginastimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. Nakahibalo-bala kamo nga ang makitaan nga dako nga konkreto nga simbahan sa syudad sang Sinay, probinsya sang Negros Occidental nga San Diego Pro Cathedral ang nahuman pagid lamang sadto sa Kawayan, Nipa, Kugon kag Amakan. Mga 246 na katuig ang nakaligan. Tuig 1736 sang gintukod ang parish sang Banwa pa lamang sadto nga Silay kag nagpatukod ini sang pinakauna man nga simbahan nga nahuman lamang sa light materials. Sa pagbulig sang administrasyon sa Pungko Santo nga Gobernador Silio nga si Alejo Severino kag sang pinakauna nga pari sa lugar nga si Padre Alijo Ignacio Di Molinas nga taga Pungsod, Espanya. Ginhingaddan ang simbahan nga San Diego Parish Church sunod sa ngalan santo sa patron sini nga si San Diego de Alcala nga isa ka Franciscan saint. Tuig 1841 sangang isa naman ka parish priest nga si Father Eusebio Locsin ang nag-initiate nga bagatukod sang mas permanente nga simbahan nga nahuman sa bato kag kahoy. Ginsuguran ini sa pagpasanyog sang atop ang galvanized iron kag iban pa nga parte sang simbahan. Apang sang nag-ibwal ang revolusyon sa tong Nobyembre 5, 1898, wala ini natapos kag naunta. Tuig 1925 na sang ang mangaranon nga silay noon kag sugar baron nga si Don Jose R. Ledesma ang nagdonar sang dako nga kwarta sa pagtukod sang dako kag bag-o nga simbahan. Ang Italian architect nga si Lucio Bernasconi amo ang nagdisenyo sang bag-o nga simbahan kag sang ulihi ginhimo pa niya ini nga modelo sang pagbalik na niya sa Italia. 1927 sang nakompleto tukod ang simbahan nga may twin bell towers base sa Romanista o kon Renaissance nga disenyo. Disyembre 25, 1974 sang ang sadto obispo sang Diocese of Bacolod nga si Monsignor Camilo Gregorio ang nagdeklarar bilang pro cathedral, rason kun nga nga ginatawag na ini sa karon nga San Diego Pro Cathedral, the only Catholic church to be declared as pro cathedral in the Philippines. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapilabala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittle brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinloan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka bes kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Ang 2022 FIFA World Cup natala na sa Nobyembre 21 tubtob Disyembre 18, 2022. 32 tanan ka mga teams gikan sa nakalinlain nga mga kapungsuran sa bugos nga kalibutan ang magapaindis-indis agud amo ang makakuha sang FIFA World Cup trophy nga nahuman sa Bulawan kag ginakabig bilang one of the most expensive trophies in sporting history. Nga sa karon nagabalor sang 20 milyones dolyares. Sa maragta sang sini nga hinampang, ang Brazil National Football Team amo ang may pinakadamo nga kampyonato nga nagdangat na karon sa 5. Samtang ang France amo ang most recent champion sa giniwat nga 2018 FIFA World Cup nga giniwat naman sa Russia. Ang vitamin D mayira sang madamo nga papel sa aton lawas. Essential ini sa pag-angkon sa good health. Ang mayor nga papel sang vitamin D amo ang pagsugo sa mga cell sa aton gut o kuntyan agud mag-absorb sang calcium kag phosphorus. Ang duha ka mga minerals nga importante sa pagpabilin nga makusog kag healthy ang aton nga tulan sa kalawasan. Buot silingon, ang vitamin D nagabuli gini sa pag-absorb kag pagpabilin sang calcium kag phosphorus sa aton lawas.
Our heart, muscles, and nerves also need calcium to function properly. Sabahin naman sang phosphorus. Ang main function sini among pagporma kag pagpatubo sang bones and teeth. Kung kulang naman kita sa vitamin D, mangintunaan ini sang pagdevelop sang pila ka seryoso nga mga balatian kaangay sang osteoporosis, cancer, depresyon, muscle weakness, kag manginhalinan sang kamatayon kung lala na ang balatian. Makapila ka beses kung magpangapisa sa kadlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bangod may ara ini sang ini mayo nga epekto sa lawas. Apang paano bala mibruan kung masobrahan na kita sa kape? Nahibaluan nga ang 400 mg sang caffeine o kung kapin-apat katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults. Apang, dapat naman ini nga haganaganon kung makabatyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo nga nasubrahan ka na sa kape. Ini ang ginalakipan sang pagsakit sang ulo, hindi makatulog, anxiety, kag masami nga ginanerbiyos kalakip na ang paglingin sang ulo, pagka-iritable, masami nga pagpangihi, pagpalangurog sang unod, kag pagdasig sang kuba-kuba sang dughan. Gani mga kabombo, hagan-hagan lang sa kape. Pamangkot, sino sa inyo ang may tanom nga saging nga saba sa inyo balay o kun uma? Kagaangay sang halos kalabanan, paborito man bala ninyo ang saba nga saging? Nga wala labot pwede makaon kon fresh, luto o kon bisan hilaw, pinaagi sa pagtanok sini. Paborito ini naton nga snacks kun imuon nga banana Q, banana chips, crisp banana fritters o kun turon, namit man ini prituhon, plus ginahimo man ini bilang ketchup, banana ketchup. Kag ang luto nga saba, ginalunod ini sa mga potahe kaangay sang pochero. Yum yum. Well, sa mga utod naton dira nga hindi kumpleto ang ila adlaw kung hindi makakaon sang luto nga saging nga saba, good news! Bangod tuman kadamo gali ang makuha naton nga benepisyo sa pagkaon sang saba nga saging. Ang saging nga saba ang mahimo matawag Cardava banana. Gina-classify ini botanically bilang Musa acuminata ex balbisiana, isa ini ka hybrid cultivar nga native diri sa Pilipinas. Ginatawag man ang saba bilang praying hands. Bangod daw kaangay sang mga kamot nga nagapangamuyo ang kortes ni. Iyari ang pila ka mga surprising health benefits nga mahatag sang saba nga saging. Number 1, manggaranon sa potassium ang saging nga saba nga kinahanglan sa aton lawas para sa pag-function sa mga nerve cells kag muscle cells. Kalakip na diri ang aton nga korason. Mas sami naton mabatian nga kun daw malupog ang isa ka tawo, magud nagapalang luya ang iyang nga mga tiil kag tuhod, ginapakaon ini sang saba nga luto. Ang Cardava banana naghatag man ini sang mineral nga importante sa pag-regulate sa aton blood pressure, fluid balance kag makapaayo man sa aton nerve and muscle function. Uy, agud nga mapaiway ang pagbatsyag sang muscle cramps kada tapos exercise, magkaon sang saging nga saba to avoid cramps. Manggaranon man ang saging sang vitamin C kag B6. Kalakip na ang magnesium, potassium kag magnesium rich nga saba banana makabulig sa aton lawas to regulate healthy heart rate besides lowering blood pressure. Ang isa ka tawo nga palakaon sang saba nga saging naganubo ang risgo nga magkabalatian sa korason. Sa karon nga may pandemic, mapuslanon gid ang pagkaon sang saba nga saging bangod napamatud-an nga makapaboost ini sang immunity bangod sang ginaangkon nga high concentration sang vitamin C. Sa pagpamahaw kun aga upod ang pagkaon sang saging, makapa-kickstart ini sa aton nga immune system kag makaamlig sa aton nga lawas batok sa mga infections, dala na ang pagpabakod sang antioxidant sa aton nga lawas. Gani wala labot sang apple, mahimo man mahambal. A banana a day keeps the doctor away and does your body a bunch of good. Ano ang dengue hemorrhagic fever? Ang dengue hemorrhagic fever isa kabalatian halin sa virus nga nagalaton paagi sa kagat sang babayi nga lamok nga ginatawag Aedes aegypti kag Aedes albopictus. Ini nga lamok nagakabuhi sa sudod kagwa sa palibot sang balay, nagaistar sa matinlo kag wala nagailig nga tubig kag nagapangagat sa adlaw, humalin sa kaagahon, tubtob sa kahaponanon.
Paano makaangkon sang dinggi ang isa ka tawo? Kung ikaw ang makagat sang lamok nga nakasuyop sang dugo sang pasyente nga may dinggi. Kung ikaw ang makagat sang lamok nga halin sa pagkaitlog may dala nga virus. Ano ang mga palatandaan o kung sintomas sang dengue? Hinali nga hilanat nga nagadugay sang duha, tubtub 7 ka adlaw, bleeding o kung pagdugo sang ilong, panit o kung baba, kag pagsuka o kung paghigko nga may dugo, sakit sang ulo, pagpalangluya, pagdula sang gana sa pagkaon, sakit sa tiyan kag pagpalanakit sang tutunan, pagpalamula, rashes, shock, pagpalangyami, pagpalamugnaw, pagpalanglapsi, pagpalangitom, pagdasig apang mahina nga pulso, pagkalipong, pagsalasala o kun delirium. Sa karon nga uso naman ang dinggi kag nagasugod na ang tigululan, ginapanugyan sa tanan nga magpanglimpyo sa aton palibot kag ugsaran, pakulbon o kon pangulaon ang tanan nga mga suludlan o kon bisan ano lang dira nga may stagnan o kon nagsupot nga tubig, agud matapna ang pagbreed sang mga lamok. Pahanumdum, nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Basta Radio, Bombo! Isa sa mga makabig heritage churches diri sa probinsya sa Negros Occidental amo ang Our Lady of Peace Church o kun Nuestra Señora de la Paz nga yara makitaan sa Dalan La Paz, siyudad sang La Carlota. 1870 sang ang ini nga simbahan isa lamang sadto kakapilya nga nahuman sa Kugon kag Kawayan. 1873 sang si Father Eustaquio Casgaro amo ang nagpungko bilang pinakauna nga pari sa Banwa pa lamang sadto nga La Carlota, tubtob nga ringin parokya na gid ini sadtong 1876. Sang pagkasunod nga tuig 1877 sang nagpungko naman si Father Andres Torres bilang first Recollect Parish Priest sa amo nga simbahan. Si Father Torres amo gid ang nagsugod kag nagsupervise sang pagtukod sang dako na nga simbahan sa Romanesque architectural design nga nahuman sa red bricks gikan sa Banwa pa lamang sadto sang silay kag puti nga coral stones nga ginkuha naman sa isla sang Guimaras. Gintapik ini nga mga material pinagi sa lime nga ginmixklahan sang itlog sang pato. Apang bangod sa natabo nga Philippine Revolution sadtong 1898 wala gid lubos nga natapos ang ini nga simbahan. Apang sang Enero 23, 1936 sa pagpamuno sang nagpungko sadto nga duha Balik na rin makabaran sa aton sa ring pagpalagan. Oras sa Bombo Radio Bacolod, Philippines Standard Time, 2 minutos sa kaligid sa tak ng alas 9 sa gabi. Nang alang naman ito sa ring atsyempuan, so standby lang kamo sa Santos ng Rosario. Biyernes subong ang presentasyon, petsa 19 sa bulan sa Agosto tuig 2022. Hoy, buwas at nawa, aton nga third palengke draw sa Bacolod Central Market. No, ara kami dubuas ang team sang Bombo Radio kang Star FM para sa aton nga enhance sorte sa palengke sang Star FM at Bombo Radio palengke draw. And sa hapon alas 3 may aton nga studio draw. O nga consolidated na lang ko 1,000 ka pesos sa mapapremyo nga aton nga igapanagtag 5,000 pesos first prize plus 1,000 pesos nga gift pack. 4,000 pesos sa second prize plus 3,000 pesos sa gift pack kag 3,000 pesos as third prize plus 1,000 pesos awards sa gift pack. Kamay announcement makita sa aton nga online activation winners. Ang pinakamanami nga product display sa mga sari-sari stores ka grocery stores sa aton nga mga tagpamlasakop. So buwas sa aga, no, alas 7, ara na kami dira sa pagsugod sa mapampang pa-premium video kay challenge. Kag syempre highlights sa promo ang paggabot sang anong kamatag daog nga makabaton 500 pesos sa cash kag 500 pesos awards ang gift pack. So invited ang tanan-tanan, no, nga magpadulong dira sa Bacolod Center Market buwas sa aga. Nanagrit siya po nato ninyo lagad Bombo Ponce Espino. Nagkapasalamat sa upo na pagpumati para sa pambansang radyo ng Pilipinas. Consistent overall, number 1 sa Bacolod. Basta Radyo Bombo! Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! All Bombo Radio Philippine stations nationwide will now pray the Holy Rosary. We enjoin all our listeners to be one with us in asking the Lord that our country be spared from any widespread devastation and death caused by the COVID-19.
This Holy Rosary is aired simultaneously in 31 Bombo Radio and Star FM stations in 24 key cities nationwide. Amon kamo karon ginadapit sa pagpadungog sa mahal nga Birhen Maria, Iloy sang Dios, sa pagampo para sa mga sala sang kalibutan, sa pagpangamuyo para sa katawhayan, sang paghidait sa sulod sang mga panimalay nga Kristohanon, kag sang bugos nga Pilipinas. Ang ining Santo Rosario buylog nga ginadulong sang Bombo Radio Philippines, Queen Bank, kag Florete Group. Magupod kita karon sa pagpangamuyo. Ang Santo Rosario. Ang Santo Rosario nagapahanumdom sa aton sa mga hitabo sa kabuhi sang aton mahal nga Birhen Maria kag sang iya anak nga si Jesucristo. Mga hitabo nga may kangtanan sa aton kaluwasan. Subong man, ang Santo Rosario isa ka epektibo nga bulig. Agud masunod naton ang Ginoong Hesus nga nagmatinumanon sa Dios nga Amay sa langit. Amo ini ang regalo sa Santo Rosario. Kung aton ginapamalandungan ang mga misteryo sang kalipay, ang mga misteryo sang kasakit, ang mga misteryo sang himaya, kag ang mga misteryo sang kapawa. Sa aton adlaw-adlaw nga pagpangamuyo sa Santo Rosario, ilabi na gid kung ginaopdan ini sang pagpamalandong sa mga inagihan sa kabuhi ni Santa Maria kag sang iya anak nga si Jesucristo. May dako gid nga bulig kag subong man pagabungahon sa aton nga pagkabuhi. Gani, aton ipasaniyog ang pagpalapnag sining matahom nga debosyon sang aton mahal nga Iloy sang Santo Rosario. Kay ginasiling naton, ang pamilya nga nagapangamuyo sa Santo Rosario sing ululupod, sila man magapabilin nga hugpong. Kag magiliu sa upod sa atong Ginoong Hesus, upod sa Amay kas Espiritu Santo sa langit, paagi sa pagtabang sang aton mahal nga Iloy, ang Birhen sang Santo Rosario. Sa ngalan sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Amen. Nagatuo ako sa Dios nga Amay, nga makagagahom sa natanan, magbubuhat sa langit kag sanduta. Nagatuo ako kay Jesucristo, iya anak kag bugtong aton Ginoo. Nagipalangkon sa gahom sa Espiritu Santo, ginanak ni Santa Maria nga Birhen, ginsakit sa sugod ni Poncio Pilato, ginlansang sa krus na matay kag ginlubong, nanaog sa mga minatay. Sa ikatlo ka adlaw nabanhaw siya nga naghalin sa mga minatay. Kumayab sa mga langit, kag nagalingkod sa tuo sang Dios nga Amay, nga makagagahom sa natanan. Gikan dito nagakalipa siya liwan sa paghukom sa mga buhi kas sa mga minatay. Nagatuo ako sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa gingkaupdan sa mga santos, sa pagkawala sa mga sala, sa pagkabanhaw sa mga lawas, kag sa pagkabuhi nga walay katapusan. Amen. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imo ngalan, umabot sa amon ang imo ginharian, matuman ang imo pagbuot diri sa duta siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanon namon sa matag adlaw. Pagpatawaron mo kami sa mga sala namon. Subong ipatawad namon ang mga nakasala sa amon. Kag dili mo kami padaog sa mga panulay. Hinunoo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay.
Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. Aton pamalandungan ang mga misteryo sang kasakit. Ang nahauna nga misteryo sa kasakit, amo ang pagpangamuyo ni Jesus sa tanuman sang Getsemani. Si Jesus, samtang nagapangamuyo siya sa tanuman sa Getsemani. Amay, kun buot mo, kuhaas sa akon ining kalis, apang hindi ang akon kabubuton, kundi ang imo kabubuton, amo ang matuman. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imo ngalan, umabot sa amon ang imo ginharian, matuman ang imo pagbuot diri sa duta siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanunamon sa matag adlaw. Pagpatawaron mo kami sa mga sala namon, subong inapatawad namon ang mga nakasala sa amon. Kag dili mo kami padaog sa mga panulay. Hinunoo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos,
Igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw manambunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga among mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, kagdala ang tanan nga mga kalag sa langit, labi na gidyadtong may dakong kinahanglan sa imong kaluoy. Ang ikaduha nga misteryo sa kasakit, amo ang pagbunal kay Jesus nga nagaid sa haligi nga bato. Sa mando ni Poncio Pilato, si Jesus ginhigot sa haligi, kaginhanot sa mga soldado. Si Pilato nga luyag magpaayon sa mga tao, naghilway kay Barabas. Dayon ginpabunal niya si Jesus, kagintugyan siya sa mga soldado, agud nga ilansang sa krus. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagayawan ang imong ngalan, umabot sa amon ang imong ginharian, matuman ang imong pagbuot diri sa duta siling sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanunamon sa matag adlaw, kag patawaron mo kami sa mga sala namon. Subo nga ginapatawad namon ang mga nakasala sa amon, kag dili mo kami ipadaog sa mga panulay. Hinunuo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo.
Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sang ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga among mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, kagdala ang tanan nga mga kalag sa langit, labi na gidyadtong may dakong kinahanglan sa imong kaluoy. Ang ikatlo nga misteryo sa kasakit, amo ang pagpurong-purong sang tunok kay Jesus. Tapos sa pagbunal kay Jesus, ang mga soldado naghimo sang isa ka kuruna nga tunokon kaginbutang sa ulo ni Jesus. Nagwa si Jesus nga may kuruna nga tunokon kag kapa nga granate. Si Pilato nagsiling sa ila, Tanawan ninyo, yari na ang tao. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imo ngalan, umabot sa amon ang imo ginharian, matuman ang imo pagbuot diri sa duta siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanon namon sa matag adlaw, kag patawaron mo kami sa mga sala namon, subong ginapatawad namon ang mga nakasala sa amon, kag dili mo kami padaog sa mga panulay. Hinunoo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo.
Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw manambunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw manambunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga among mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, kag dalang tanan nga mga kalag sa langit, labi na gidyadtong manakong kinahanglan sa imong kaluoy. Ang ikaapat nga misteryo sa kasakit, amo ang pagpasaan ni Jesus sang krus, pakadto sa bukid sang Kalbaryo. Ginpasan ni Jesus ang iya krus, pakadto sa Kalbaryo. Gintugyan ni Pilato sa ila si Jesus, nga ilansang sa krus. Nagwa siya nga nagapasan sang iya krus, pakadto sa duog sang bagol, nga sa Hebreo, ginatawag Golgota. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagayawon ang imong ngalan, umabot sa amon ang imong ginharian, matuman ang imong pagbuot diri sa duta siling sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanon namon sa matag adlaw, kag patawaron mo kami sa mga sala namon. Subo nga ginapatawad namon ang mga nakasala sa amon, kag dili mo kami ipadaog sa mga panulay. Hinunuo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala,
niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sang ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga among mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, kag dala ang tanan nga mga kalag sa langit, labi na gidyadtong may dakong kinahanglan sa imong kaluoy. Ang ikalima nga misteryo sa kasakit, amo ang paglansang kag pagkamatay ni Jesus sa krus. Sa tapos siya ginlansang sa krus, si Jesus naghimugto sa sunod sang 3 ka oras, kagintugyan niya ang iya kalag sa mga kamot sang iya amay. Dayon si Jesus nagsinggit sa mabaskog nga tingog. Amay, sa imo mga kamot, kinatugyan ko ang akon espiritu. Sang makasiling siya sini, napatay siya. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imo ngalan, umabot sa amon ang imo ginharian, matuman ang imo pagbuot diri sa duta siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanunamon sa matag adlaw, kag patawaron mo kami sa mga sala namon. Subong inapatawad namon ang mga nakasala sa amon. Kag dili mo kami padaog sa mga panulay. Hinunoo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria,
na puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kaginadayaw manambunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, na puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kaginadayaw manambunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, na puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kaginadayaw manambunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga among mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, kag dala ang tanan nga mga kalag sa langit, nabinagidya tong may nakong kinahanglan sa imong kaluoy. Maghimaya ka Hari, Iloy sa kaluoy, kinabuhi kinatamis, ginalauman namon. Maghimaya ka, nagapangalaba kami sa imo, nga pinanubol nga mga anak ni Eva. Nagapangakol kami, nagabako kag nagapanangis kami, siningdutang nagaan. Para igalampo namon, ilingig mo sa amon, ang imo mga mata nga maluluyon. Kag sa ubos nga matapos, ang pagsugod mo sa amon. Ipakita mo sa amon si Jesus, bunga nga santos ang tiyan mo. O maluluyon, o mahiluklogon, o matamis, ulay nga Maria. Igampo mo kami, Iloy nga santos sang Diyos. Agod mangintapos kami sa mga pinanakda ni Kristo. Pangamuyo. O Diyos, kay ginuwas man kami sa imo bugto nga anak, pinaagi sa iya kinabuhi, kamatayon kag pagkabanhaw. Nagaampo kag nagapangamuyo kami sa imo, nga nagapamalandong sa mga misteryo sang Santos nga Rosaryo. Sa balaan ng Birhen Maria, makasunod unta kami sa mga ginitudlo, sa mga santos nga misteryo, kag madangat unta namon ang mga ginsaad sa amon, tungod kay Jesucristo nga amon Ginoo. Amen. Sa ngalan sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Amen. Madamo nga salamat sa inyong pag-upod sa sining Santos nga Rosaryo. Kabayng ang paghidait sang Ginoo yara gihapon sa inyo. Maayong gabi sa inyo tanan. Ang Santo Rosario buylog ang ginadulong sang Bombo Radio Philippines, Queen Bank, kag Florete Group. We just prayed the Holy Rosary with the intention that our country be spared from any widespread devastation and death caused by COVID-19. Join us again tomorrow, same time and same station. Thank you from Bombo Radio and Star FM. We have come to the day's end. Let us rest from the day's work, that we may awake refreshed and renewed. God, in your mercy, we have this time to rest. We pray for your unfailing help and protection each day. Forgive us for our failures, for our selfishness towards one another. Open our hearts to forgiveness and reconciliation. Ease the burdens of the troubled and bring joy to those in sorrow. We pray for the safety of the province and those guarding the well-being of our nation, and for all those with great responsibility. Continue to shower us with your blessings for our families and preserve the unity of our society.
Ladies and gentlemen, you've been listening to radio station DYWB, a commercial radio station owned and operated by the People's Broadcasting Service Incorporated, as authorized by the National Telecommunications Commission. DYWB operates daily from 4 o'clock in the morning to 11 o'clock in the evening on 630 kilohertz with a power of 10,000 watts. DYWB is broadcasting from Bacolod City, Republic of the Philippines. DYWB is maintained and operated by the following personnel, duly licensed by the National Telecommunications Commission. First-class radio telephone operators, Joselito Pagayon, Chief Technician with license number 94-1PVI-12314. Ladies and gentlemen, the Philippine National Anthem and the Bombo Radio Philippines Corporate Song. The reason why this network is on, we're standing together so loud and so clear, and on your radio we aim not just fun, we're here for you with our great big helping hand. The reason why this network is on, we're standing together so loud and so clear, and on your radio we air not just fun, we're here for you with our great big helping hand. We have the power to tell the truth without fear, with favor to no one, we stand as one. Turn on your radio and stay where you are. Listen to the Bombo and we'll take you near or far. We are here to speak the truth and let you know we are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace, justice for all, make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. Listen to the voiceless with no acts of arrogance, with candor and politeness. We are pledged to everyone. We dedicate ourselves, our fortunes, our lives, no matter what it takes, no matter what is sacrificed. We are here to speak the truth and let you know we are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace, and justice for all, make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. Bombo Radio is here for you, to let you know what's new. And because we care, we listen, we hear all the cries and whispers. We shall be free and fair. We are here to speak the truth and let you know we are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace, and justice for all, to make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. We are the CBS, the NBN, the PBS,